Ang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong agaw, Western Visayas, Siyudad sa Bacolod, Probinsya, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, karasig lang sa mga inadlaw naton, Martes kita
sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 16 kita sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtoble sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka panguna, mga mainit o mga balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pila ka maragap pangunang mga balita ato riya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato riya nga diskusyonan. Pilaya ka mga ragap pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong sining sa aton iya nga mga kabombo Martes naman edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita sa mga ragapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga aton iya nga diskusyonan, no. Una ang Basura Citizen Watch, no, amo naman ang ginlunsyar sa syudad sang Bacolod. Agod mahibaluan sa rin nga mga lugar, no, ang ginaugtasan gid ang koleksyon sang basura. Samtang ang illegal gambling, no, amo naman ang ginatutukan subong sang National Bureau of Investigation, mga illegal operation. Kag subong man sa aton yung mga kabombo, drug by bust operation subong lang gid yang aga ho, mag-iloy arestado subong lang gid yung kagaho na sa drug by bust operation. Perte no, mag-iloy ha. Chikeron tani karon ng detalye sa ni upod iya sa patrol. Kag subong man dugang pa nga mga balita, oil price rollback Martes kita. So daw makayum-yuhom namin kita maski gulog gagmay lang ni pero to at least garol back no, sige-sigihon lang at least hindi lang yung pagbawion sang oil price hike niya. Dako-dako pero in fairness no, sige-sige ng oil price rollback. Sige ato rin karon nga tutukan kag subong man chikeron naton pinaka latest update sa siring pronouncement sang tinalikdan nga daw sang presidente nahanungod sa sugar importation kag isa pagid ka regulatory board member nag-resign kasunod ni sang na intercept nga importation sang 300 metric tons sang kalamay. Balita nagikan sa luwas sang pungsod. Iyo kag iban pa nga pungsod ginapa-withdraw ang Russia sang nga nanungod sa nuclear power plant iya sa Ukraine. Sige. So initanan sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga. Trigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kag sa mga tagpalamati naton sa subong iyang aga, kamustahon naton sa mga kauturan ta ang aton iyang sitwasyon no, sa palibot sa syudad sa Bacolod. Aga pang banwa may drug by bust operation naman sang tinalikdan nga adlaw another drug by bust operation 4.3 million to sa Pahanukoy this time sa Barangay 6 naman ang lokasyon tapos mag-iloy naman. No, sige, aton ining chikeron sa aton iyang mga kabombo sa patrol pero syempre sa mga kauturan naton baw kahapon karami gid sang yuhom-yuhom sa mga kauturan tang nagdinaog sa promo naton diri sa Bombo Radio kay kada Sabado ang aton iyang draw no sa palengke kag at the same time sa mga studio winners naton sus perting yuhom-yuhom sa mga kauturan ta no tiyamakon mo nga libo-libo no sa mga tagpalamati naton nga cash prizes ang nadagan sa subong iyang sitwasyon naton amo ning ginahambal nga sa kamahal sang tanan sa mga nagapanguna nga mga balaklon no sa tanan gidya baw kahapon nag-check si Bombo Gray sa presyo sa mga sa mga basic nga mga
lamas blang ginapamakalta sustanan halos nagtalaas tanan gidya nagtalaas by 20 pesos, 40 pesos ang kilo halin sa Bombay, ahos, kamatis. Ang kamatis nga sa nagligad nga bulan nga do ginapanghaboy lang ka nagakaladunot na nga tag 30, 25 pesos ang kilo, subong 80 pesos ang kilo na. So, hindi gidya maagwanta. Join na lang kamo sa promo sang Bombo Radyo, no? While dugay-dugay, Bombo dito, chikero nato ng patrol sining drug by bust operation. Pero sa mga kauturan naton, kay sa aton iya nga mga kabombo, intra na bala kamo, no? Amo ning ginambal naton susubong sa ikatatlo na ni nga semana butang nyo dira, no? Kung mag-join kamo sa aton nga enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radyo at Star FM. Linibo nga cash siyahan ang nagahulat sa weekly prices kag mas dalalagko nga cash prices ang inyo madagan sa grand draw. So, gani mag-join na, wala ka pa ka-entra, no? Sa mga kauturan naton abi entra na. Pareho ni tatlo ni nga daan ka pa maagi agud mag-entra ka. Uobdanay kita sa sa palengke draw naton every Saturday, pwede gid na. Or sa mga send-in entries, meaning padala ka entries diri sa Bombo Radyo, or ikatatlo mo sa pabagi sa pagdaog, ang aton nga online activation kasiyahan. Cash siyahan. So, dalalagko nga mga papremyo. All you have to do again, sa mga kauturan naton, ibutang sa sulod sa puting nga sobre ang inyo nga nabakal nga proof of purchase, isulat sa gwa sang sobre ang inyo nga ngalan, pangalan, edad, address, contact number, perma. Don't forget week number, so week number 3 kita nga intrahan, kag ang pangalan sa proof of purchase nga ginlakip. Okay? So, ibutang man ang promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo, kag i-address sa Bombo Radyo kon Star FM. Ihulog ang inyong mga entries sa estasyon sa Bombo Radyo kag Star FM ukon sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo iya nga lugar. Magbakal na kamo o kung mag-usar o kung maggamit sa mga produkto agud nga makatipon, no, sa maramo nga mga proofs of purchase. Chekero naton una nga hugnat sa patrol sa subong iyang aga, diskusyonan naton ni kay sa subong sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo ining drug by bust operation. Aga pa subong gid ginapatigayon. Tingamakon mo mag-iloy bala, no? Dakpan sa drug by bust operation amo ni blang ginambal naton sa kapigado man kag kapuraot sang tiyempo ta subong kay especially Agosto of milling season, no? Although iba nagasugod na gani galing, may mga pagsugod na pero ti Agosto ti puraot gid tuod. Maski hindi lang kita yabla mag-intra sa illegal kay kabudlay gid. No, ti join na lang kamo blast promo sang Bombo ho. Iniya legal kayo, no? Kung pisan ka lang niya kati ang iniya mga especially mga proofs of purchase nato niya ti ginagamit yung niya everyday. Ginabakal niyo ni. So, everyday kinahanglanon bala. So, hindi ka na yagidya budlayan, di ba? So, hindi ka pa, way ka pa chance nga mapriso kay manti. Pero sa mga kauturan naton, kung sulod kita sa illegal, pareho ni subong. Imagine na, mag-iloy. Nano man niya nga? Ginaligar may engagement sa illegal nga droga. Tiara ho, gina-operate kaagahon. Imbes siya nga mahamuok pa ni subong katulugon o nag-aasikaso iya sa panimalay, no? Ti nag-intra sa illegal nga droga, hindi mga kauturan tao, ari ganiyo, iba niya ti. Mga vendors,
O damo na mga utod taga monitor sa aton, mga market vendors naton, mga dalalagko iya nga mga merkado driya sa may syudad sa Bacolod, Libertad, Burgos, Central, sa barangay Bataho, bawo kadamo man na mga vendors monitor na aga pa. Munibla, parikasog taya sa aton iya nga pagpangabuhi. Amo ning pinaka-importante tanan. Hindi nga magsagi kita engage sa illegal. Diba? Mano ka din kung madakpan ka. Paluoy-luoy naman. Makaluluoy ka naman. No? Kay kabalo ka ang mga illegal yang mga hilikuton kay ining mga illegal yang mga buluhaton. Why gid niya sang kaayuhan sa aton? Una, diba, silipay-lipay ka mo dira pero sa ulihiya, dakpan man ka mo sa gihapon. Luwas sina nga magkaladakpan, magkalapreso. Ang mga kabataan, wow, ahay. Guba pa ang puturo sa mga kabataan. That is why nga kinanglan niya bla sa pangabuhi naton diri iya sa kalibutan. Ano gidya? Kinanglan we have to be fair sa anuman nga bagay. Pangabuhi lang taya patas, manikasog ta, pero yun subong ba, tiniga bilib man kita sa mga utod naton yung mga vendors, nibla mga utod nga mga remedyo general, or mga nagaluto, may mga kulo karinderya, kaya gapaninguha, blas pangabuhi, no? Iningin tsakto yung nga pagpanimuha, hindi nga may engage ka dira sa illegal nga droga, no? Berigya ka, tidason, ano dayon matabo, okay lang na iyakon, hindi ka pa madakpan, kung mabadakpan ka gani, kaluoy ka lang di bla? Way gidya sang kaayuhan nga madangtan. Although iban, claim na nila, kay ano muna kay naplantidan kami, may mga amo pagids na iya, no? Pero kuntan awon mo, kalabanan diri ang mga ginaaligar ni, no? Sa ulihim, humatudaan nga, indeed may engagement, man gid gali, sa illegal nga droga. That is why nga, madakpan ka gid siya. No? Why untat, no? In fairness, sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan, why untat ning pagpatigayon do halos everyday sa mga lain-lain nga mga police stations. Tiyan mo niya, no? Importante. Amo ning pinaka... Oo. No, amo ni ang manami kay syempre ga-perform bla ang aton nga mga katapos ang kapulisan, no? In fairness ni sa ila. Mga otoridad naton sa pihak nga linya, chikero naton. Una, nga hugnat sa balita sang patrol si Bombo Gracelyn Lubaton sa barangay 6 niya ining drug by bust operation nga involved ang Mag-Iloy. Sa dugang nga detalye, Bombo Grace, good morning! Yes, banguan live ka sa Corpilip 2, Barangay 6, Ciudad ng Bacolod. So, di may ginapatigay ng drug bypass operation no, sa sining Mag-Iloy. No? Mag-Iloy Bomboan ang dakop sining kaagahon sa Bacolod City Police Station 2. So, subong nagapatigayon ang inventory pamuan. So, masubo-subo ini sa aton sa mga tagpalamati kay isa ka minor de edad pa diing bata pamuan. No, kag so ari man diri ang aton sa nga mga barangay official ang aton nga nakatapo sa mga kapulisan no asamtang nagpatagay sa inventory kag pamuan ang suspect rin no aton lang para nang Iloy lang no Iloy lang pamuan. Bali, ang iya sa nga bata, ang edad 17 anyos. So, ang pangalan sa Iloy Pamuan, si Jonelyn, no? Jonelyn Aligata. So, subong pamuan na tapos na ang pag-inventory, mapirma nakita pamuan sa inventory, no? Arin na sa camera tap. So, mayara sang pitotanan ka heat sealed, transparent plastic sachets, dala-dala ang bypass item, yung nga nasasatatsahan nga siya bumamuan. So, tabi sa tayo lang pahayag ang isa ka Iloy Bambuan, si Ma'am Jonelyn. Ma'am, good morning. Ano ang mga bata, lakpan ta subong mo? Okay lang.
Nga okay lang. Kay Ako, ya? ang bata ko kay tramanggi damo na mo. Gusto ko man nga magbago siya. Okay man nga temprano pa siya na ano para nga pagkagwa ya taway na siya. Kay nakita ko man bala siya mga giyo kisado, hindi man siya gusto nga wala man siya nalipay nga gamo na siya wala mamo. Kaya tungod nga ginagasto ya ginapakaw niya siya utod. Tapos permi siya gambal nga wala ni pulos nga obra nga mo ni. Tiyambal ko untat igijay nga hindi ka malipay mas sa kwarta nga drabla na galin balaw. Pumas do okay naman ko nga ginbayba siya nga okay man siya, wala man siya rastro, wala man siya gintandog, kag okay man ang nag-ano siya. Ginalay ko na nila, depende sila eh. Wala ka kami name. Pero siya, ya? Ga-engage? Ga-engage ka sa una, ma'am. Sa bombe. Gayon. Gagamit? Ga-brigya? Ang una kong aso, gagamit. Pero hindi to ako ang nanuhan mo. Kaya pang labaw ko sa piyak ako ang nanuhan. Pero dali lang ko to, ginpagwa mo ko to nila. Pero Ay, gagamit hindi siya? nadalaig naman ko niya sa iyaw. Siyempre bata ko siya mo. Hindi man siya pwede pagpabayaan. Gusto ko lang mabalang kung ano lang yung kasuda. Kung ano. Wala to ka tuig na nakaligag sa pagkatapos. Mga 3 years naman. 3 years naman. So pila pa lang ni siya ang edad niya sa pagkatapos mo. Kaya ba lang yun? 14? 14. Mm. Kasi bang mag-ano si Shete, ang bata. So, Tinga gagamit ang bata, how? Nakita iya sa Iloy? Kaya wala ko din mo tido na dalat sa ibang lang mga barkada yung gamuha mo na. Pero siya gitsa gamba lang wala ko niya nalipay mo ning obra ya. Diba sa barkada? So, baba, mapirma ko danay. Oo. Pero, ang Iloy Bombo Grace, ang balya nadalahig lang siya, why siya involvement, why siya gabaligya, why siya gagamit? Yes, so, ano mo nang hambal sa Iloy, no? Sa isa pa rin siya, ikagi mo ni Dapok Kali. So, nabayaan, wala ang Pinaedad sa Iloy? 41. 41 ka naman, no? 41? Dalahig, ipagit sa barkada ko, no? Pagin siya. Salamat siya. Sa palagay na sa natay ko. Ti paano nga nadalahig siya sa sulod sang balay? Paano? Sinong nagbaligya? Sa bayba, sinong nagbaligya? Pero ang bata, hindi na nagbaligya. Hindi. Nadalahig ka na siya. Pero wala na sa beto. Wala siya. Ay, may gagamit. Wala. Kani ginabi na siya kami guya araw ba Medyo layo, Bombo Grace. Bata siya man duha ka bilog man mo ginagatas mo. Sino may bata? Siya May bata na. gamay tapos man bata man iya nga asawa. Siya mo to ginanggawawa da ginaw. Oo. Siya gid nga hindi lang pagastiguwa ya bana. Di okay man wala man nila ginano. Okay man kayo bata man siya mo mabag-ulan na siya. Tuwa niya, bata. Oo. Ay, kung di man na siya kung ano pa na madangtan niya. Amo iban gani, ma'am, ginapamatay na lang gani. Hindi ilang bana mo? Wala ko ba na? Single parent ka. Oo. Kaling Bali siya lang kapakaon sa mo. Siya pa ka. Iyatan na no. Wala ka obra. Siya mga sang iyang auto duwa ka bilog. Ti siya ang Iloy Kung wala mag-graduate ni trabaho. grade 12 ya auto, makreman mo. Tingnan ba niya mango diya nga ban graduate ko ni bala mga criminology ko ba na kung gigor makadako pa sa imo mo. Ginamo yan yung mangod gani. Siya ka pa eskwela ka magulang niya? Oo. Ang mangod siya. Wala diya to sa miga, yambot kong kabalo na to sa Pila bata mo? 3. Tatlo. O mga puro ni sila mga buhot, ma'am kaya nga, wala ni sila kapanigarilyo, wala ni sila kabilisyo, yan ma'am niya. Kapila na siya. Kadua. Oo. Wala ka obra, wala ka palangitan. Kamang bada, ako kisa. Tapos ang inabless siya daw sa babaw, siya mo nagasagot, bago mo na ng bata. Siya gali, Oo, breadwinner niya. oo siya no. Tiyan mo na guro ka ka-precious. Dalo, ko siya, bala mas mayo na. Okay na ako na, siya di mapauwi na to siya, na mami. Hindi man may mo nga, hindi na siya kagwa. Ay magwa man ginang sakto, suli.
Ti siya ya, si mother ya, ano, may involvement man siya dere? Kadiri, ikaw, ma'am, anong stand mo? May involvement ka diri? Ang bus nila, wala ko kabalo. Wala ka kaya involvement diri sa imo? Lang. Why man si mother nagabligya? Involve kay, siyempre, gintolerar ko yung obra mo. Pero wala ka gabaligya pagkagwa. Wala na, naguntan ako. Pero nakaagi. Pero nakaagi baligya. Wala ko kay nadakpan ko yan yung use. Totoo ya, nag-use ko ba lang? Mabuan, wala ka gibaligya pero nagagasar. So meaning, Nagagamit. nag-engage ang bata kay nakitaan niya sa iloy nga amuning trabaho, amuning gagamit droga do amo na. Some ano lang daw ba some reason, no? For some reason pagid kag pumaan sa influence pagid sa barkada kag isa pa sa nahamba sang iloy siya kuno gabuhi sa iya sini nga pamilya wala naman ni bana si ma'am. Subong ang iloy way nagagamit. Subong wala ka gigamit ma'am. Wala naguntan naman. Bantad na siya kuno bambaan. Pila na katuig. Pila na katuig ma'am pagagawa mo gay. Hindi pa gagawa ko nagamit ako. Oo. Lagi na matamat ko naman lang. Mga 5 pa lang kabulan eh. 5 bulan. Ay, anuhan ko. Sige. Mabaan? Tapos Oo. natin ang inventory. Pila sir? Initial lang. Estimated. 4 grams. 4 grams. More or less 4 grams equivalent to 4 grams pamaan more or less. Mga ano ni siya pamaan? Sobra 30,000 siguro. Dira-dira. Okay. Mabuan pa atan exact no nga kabugaton kag ang valor sini mga dugay-dugay na lang mabuan. So tapos na ning drug bypass operation pagkadaloon na mabuan ang mga suspetsado isa ka mag-iloy mabuan kag ang iya sini nga bata minor de edad lalaki. So ang iloy si Jonelyn Aligata Pomboan kag 41 years old. So dali lang gid Pomboan. Samtang nagapagwa sila. Ano ni siya? Bombo Grace nang may involvement gidyang iloy, nagkuan lang to siya, naghimutig lang to siya. Papuan, may tamambal kung ang panghambal niya sa iloy, batuod, no? So, Pero, according sa iya. ano ni siya? Ang natabo ni ano ni gani pagtawag Bombo Grace nang duhagid sila ya ang ginbaybast. Yes, duwagid sila bambuan ang dakop, no? Sa nga drug by bus operation. Kag, ang mga galing Bombo Grace. Yes, bambuan. Pudlay ang area, no? Ano ni siya gali? Footwalk? Sulod na siya. Footwalk? Sulod na siya. Yes, footwalk na siya bambuan natin nga naagyan. No, medyo malayo-layo na siya bambuan sa dalan. No, kag madulom-dulom ang area ay syempre bambuan ang mga kabalayan diga tululog pa no oras ang kaagapon. Ano siya gali, no? Masulod ka, footwalk ng, ano na tawag sila? Oo, basta footwalk pa sulod. Diri gini sa sulod gali? Do eskinita. Ay, hindi man no? Oo. Diri gini sa sulod gid ni. Oo. Sulod gid bambuan. Bali, i-estimate no, ang distansya bisa dalanon mga more or less sa siguro mga 50 meters o kung sobra dira. Oo. So, kung mga pila to ka grams to? So, bambuan, Mga estimated 4 pa man grams? lang. Mga Oo. 4 grams. Mga, ano siya mo, ang isa ka gramo, 6,800 ang balor sina. So, times 4. Bambuan. Yes, times 4. Bambuan. Mga 30 mil ah. Yes, dira-dira, no? So, ang aton sining Di ano na to, duhagid sila gindala. yes, bambuan, duhagid sila, no? Duhagid sila. Mag-iloy gid. Di, ano pa ni? Sino kayo na, Bombo i-dihon. Grace, ang nakuhaan gidya sa posisyon, ang iloy ko ng bata? Mawaan kagina sa pag-drug bypass operation, ang bata ang nakuhaan sang anom ka mga sachets, no, sang suspected shabu. Ahay. may Nagalok pa siya basta sa bata ito. ya, muna ho, ginalokan niyang bata ya. Oo, bata yato, kagang isa ng ano ni, sawa yan eh. Oo. An. Mangkutabi. Ay, Ilang di, asawa ya, partner. minor pa man. Gahibi, bamawaan, siguro minor, no? Ay, nag-kiss pa siya sa iya bata. Bauti mo nang masubo. Bla Yes. ang sitwasyon, bla Bombo Grace. No?
Pero syempre, menor de edad, ay nano man. Duhagin sila mag-Iloy sila. Pero why man refusal, At least ginako sa Iloy, Bombo Grace. Oo, ginako sang Isa, Iloy. laka lang ni nga daan ang mga nag-aalako mo kay ang iba ng moto nila, ano ni gani tawag na Bombo Grace, nang bahala na, basta hindi mag-ako, pero silang duha, ay durog mo, inako, Ako sila bomboan. Kagati siguro bomboan. Makita man sa Iloy nga do ang iya sa nga paghambal bala kaginam with emotions pa sang wala pa ta ka live bala. Ano hambal ya? Ang hambal ya ti ginasawa yaman ko nung maguntat na sa pagbaligya o kung sa pag-engage sa paano man abi, gambal ka pa Bombo Grace, no? Paano man abi kay siya ang gina-breadwinner gali? Siya kay wala na siya ga sagod sa iya man nga Iloy, sa iyang mga utod. do siya bala bomboan ang nagtindog nga amay sa iya sa nga pamilya bomboan. Kay pagkagawa sang Iloy wala man ni obra, nagapanglabada lang. So kambay to kaging na nagagamit pa siya, no? Pero naguntat siya mga 5 months ago na. So, ang atong asawa to, minor pa to? Minor pa siguro bomboan. Kay do ka bataon pamanto ka profile. Gabusong to. Ay, gabusong din may bata pagid. Oo. Duwa na kabilog iya bata. Ano mo? So, bata pa. So, ang iya sa nga, nga mga disposition, depende na karon kay pasi sa, na siya matopa, STC bala, kay 17 pala. 17 anyo, so kis amo maning masubo bla. Do ginapanagang na lang ang pagka-minor. Hukis amo na ginambat si Banato yung mga kautron din, man makapanaming pangilingan. Do, kaya basta mga minor gidayon hindi man makapanabat. Pero we'll see Ang Iloy, why ito yan nag-ako, gambal niya, nag-untat na siya, no? So, tanawon, karon ng duka nga development ni Bombo Grace. Yes, amuan. Sorry nakita pamuan sa guasang dalan, no? So amo ni ang plastada pamuan diri sa barangay 6 ikit-ikit na diri ang mga kabalayan. Kaga hindi ta pag i-deny pamuan or hindi ta pagtago damo man na di ang naga-engage. Oo, why untat nga binaklanay da sang droga? Amo na gani nung mga kabataan mamuklat kablas kalibutan nga makitaan mo palibot mo amo ning engagement. Malikitaan mo, Iloy mo, gagamit man illegal nga droga. Abe, Bombo Grace, na ekspektaron mo sa mga kabataan mo mag-amos na? Yes, amo gid gani, bomboan. Basta ikaw nga ginikanan, makita sa ang imo nga bata nga nagagamit, especially kung ang edad sa nabomboan, ara sa mga critical age bala, magpaka bata, lamharon pa, dasigit, ma-influensyahan, no? Sa mga hindi maayo na mga buluhaton, bomboan. So, amo ni sa nika-leksyon man sa mga ginikanan, bala nga naga-engage pa. Amo na, kung imo nga ginahimo, padayon ka sa gahapon sa makita sang bata mo. Pagbaligya, makita ka bata mo o gagamit ka, mabuan. Posible, no? Kung madula ka na, mapriso ka, talon niya na. No? Yes. Kaya mo nang katabo. Correct. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, pamuan. Live ka dito sa Barangay 6, Siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace, din na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Aga pa! Drag by bust operation! Ginpatigayon sa aton ni makatapos ang kapulisan sa Barangay 6 diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ti anong ekspektaron abe? Tungod nga insakto na certain the end does not justify the means. Which means nga sa mga kauturan naton, maski ang bata ang punto abe ga-engage siya kay breadwinner siya, gapa-eskwela siya magulang niya, gapa-eskwela siya manghodya, may mga kabataan siya, pero hindi mo na pwede mahambal, ma-engage na lang ko illegal nga droga. No? Hindi gidya pwede. At the same time, sa Iloy pagid. No? Gambal siya, makagwa man siya karon kay anhunta na karon kay siya ningga sagod sang tanan. Bilang Iloy man bala, although ay man to tagahusga sa Iloy, pero siya man mismo nag-ako nga ga-engage siya sang una. Duway takbalok ko nagahambal siya o gasugid siya tuod subong nga wala naman gid siya engagement nga sila gid nga duwa ang gin by bust. No? So ambal niya ga-engage siya sang una,
ti tungod nga wala siya bana, ang bata ya mo ning gatindog nga breadwinner sa family, ti pero bilang isa ka Iloy, syempre, we have to be responsible nga ti anong no? Ambal niya, ti ginasaway niya man ang bata niya, pero ti ginasigi man, meaning fully aware siya nga hasta subong ga-engage ga baligya iya bata sa illegal nga droga. So hindi mo na iya pwede marason nga tungod lang nga kay ginabulig niya ni sa iya panimalay, tungod lang ginabulig niya ni sa iyang pamilya. Amo ni bala, amo ning classic example perme blang ginahambal naton nga kinanglan ang mga ginikanan mangin role model man sa mga kabataan. Kung anong gawi ta sa panimalay ta, anong ginahimo ta, ti pag abi na yes bata ati normal niya ti kita ko do kapos kwarta haw. Ma-engage ko bla sa illegal nga droga, ako mlambligya para nga masaguran ko pamilya ko, masaguran ko ang panimalay ko, no? So amo na. That's why nga ti anong ekspektaron mo kung sa community or sa palibot mo, amo ning ginahimo. Makitaan nga ti do kahapos na lang na diya ang kwarta. Oo. Hapos lang diya ang kwarta, ti ma-engage ta sa illegal nga droga. Ti amakon mo. Ti syempre hindi ka gidya magdugay, madakpan ka gidya gyapon. No, madakpan ka gidya gyapon. Amo nang hambal ni Bombo Grace bla sa sininga porok, sa sininga barangay, sa kadamo lang niya permi magkaladakpan. Which means kakatabo na sa palibot. Which means do ka ordinaryo na lang niya sa palibot siya nga. In fact, ganito do gina-protect pa na dira sila sa community. No? Ano ba ang feeling niya sa mga tao? Ay, namin na siya, kaya nagabulig na siya. Ala Robin Hood story, bala? No? So, amo na. Sa mga kabombo naton, kinanglan, punsubong pa lang niya, mga kapulisan, tangadan, porsigido, gid sa dinakpanay sa illegal nga droga. Kung kitaan ta ng engagement sa mga kabataan, hindi ta na pag-itolerate, no? Kay why man ni madangtan nga kaayuhan, nga maayo abi yang puturo sa aton. Ahay, aga pa, no? Drug by bust operation kahapon, amuman, ang operation sa mga kapulisan ta, sa kwan naman to sa Pahanukoy. This time naman niya sa Barangay 6. Driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagiliya nga tupiko. Aton nga diskusyonan. Daling kita, standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Ako si Carmen Baliro, taga Barangay Balingasag, Bagos City. Nagdaog sa Hanswerte sa Palengke Wekto, dire sa Palengke sang Bago. Gapasalamat gid ako, sandako sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa sponsor. Dako gid nga bulig sa amon, ang 500. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ginagda ko ang mga kasilingan ko nga mag-intra man kamo para nga makaagom man kamo sa mga premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid naman sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan. Kag sa ato niya nga mga kabombo. So, muna mahambal natin bala sa inyo kaina, no? Instead of engaging sa mga illegal nga mga hilikuton, no? Engaging sa mga illegal iya nga droga, especially sa mga iloyo kisa. Mahambal ka nga kapigado gid, kiga panglabada lang ko, amo ni. No, ting bata ko ga-engage na lang sa illegal nga droga. Ti mo man sa mga utod naton yang ati pareho ni subong ho aga pa nagabalataga pa nagabulugtaw kay ti nagabaligya sa mga merkado bla. Nagapanikasog sa pangabuhi kay ti iniya hindi illegal yang nga buluhaton. Iniya illegal nga hilikoton ti ari pagidote. Amo ni ginambal ko sa inyo kaina bala. Why not join sa aton yang nga promo diri sa Bombo Radyo, no? Kay linibo nga cash siyahan kada semana, no? At the same time, dalago pagid nga mga cash prizes para sa aton iya nga grand draw. So intra na kay tuba lang gid niya kapos, no, ang magpasakop, no, pareho ni again hambal ko kaina, no, magpadala kamo inyo nga mga entries kay sa Sabado, especially send in entries, no, dalago nga mga papremyo. Gamiton nyo lang ining mga proofs of purchase isulod sa puti nga sobre. Butangan dira sa inyo nga pangalan, edad, address, contact number, perma, week number. So week number 3 kita. Ano? Kag pangalan sa proof of purchase. Ibutang ang promo title, Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo. Kag i-address sa Bombo Radyo o kod Star FM. Ihulog ang inyo nga mga entries sa inyo sa sa mga drop boxes sa inyo sining lugar or diri sa studio naton. Yari kita diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandaragan, Bacolod City. So, amo ni mga proofs of purchase. So, amo ni ginabal ko bala, ginabakal nyo ni everyday, ginagamit nyo ni. So, apos na lang gidya ang pag-access naton sa mga POPs or proofs of purchase. Like Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti. Walang labis. Walang kulang na linamnam. Diba? Magamit talanggaw. Anong nagamit naton? How? Silver Swan. No? Walang kulang na linamnam. So, walang labis, walang kulang na linamnam. Ang putos sina, isa ka Silver Swan vinegar sa sand a pouch on label. Isa ka entry. No? Kag subong man gamit ta sa panimalay ta. Debla, gusto ta pag-on kay maski ano manakalampos sa imo sang labador. Kung ilampos man ni Mrs., hindi mabuka kay manti pag-on gid bla.
or mga organizers ta dira nasudlan ta mga bayo tanong ginagamit ta Orocan. Kaysa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa lang gid ka sticker o kon coupon nga may pangalan sang tanan nga Bombo promo titles. So, isa na ka-entry. Tapos din ka grocery, syempre sa lugar kung sa diin nga sa supermarket kung sa diin makahambal ka gid nga baw kabarato, makabarato man ko sa ano ni subong sa kapuraot sang tiyempo, no? Sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Sabay sandiin nga Pure Gold Supermarket. Isa na ka-entry. Ha? Kaga subong man, sa mga kauturan naton kabahin lang ni sa mga proofs of purchase nga pwede ninyo gamiton, no, sa pagpadala sa inyo sila mga entries. Kay man sa send-in entries naton, tumataginting nga kasiyahan sa weekly prizes. Kay kada Sabado, may 3 nga magadaog bilang studio winners. Duha na ka Saturdays nga baw. Kahapon sa awarding naton so sa katamis kag kalipay gidya sa mga kauturan takay sa send-in entries naton. Ang first prize naton 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? Ang ato naman nga second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag ang third prize naton 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. No? So, amo nang una nga pamaagi sa join ninyo sa promo naton diri sa Bombo Radio. No? So, which means dalalag ko gid nga papremyo ang nagahulat sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Especially sa aton pagidyo nga grand draw, no? So kahapon gambal to mga winners ta nga podo ka nami gid ma-join sa liwat kay man ti base sa grand draw ako pagidyo madaog. So gina-claim na nga daan. So claim it. Basta importante damo kaya entry sa ginahimo. Kahapon may mister to nga malya si Mrs. kuno gahimo entries pero ginabuligan niya. Ti siyang nagdaog iya pangalan na bunutan. Kay halin sang una, sobra na kami 20 anyos nga nag-join sa promo sang Bombo. Ti makon mo subong mo makapiyan-piyan gidya sa kapuraot sang tiyempo ni nga daan subong. And then sa grand draw naton, baw dalalagko pagid nga cash siyahan nga panagtag. Imaginable ang first prize naton may 20,000 pesos. Ang second prize 10,000 pesos, ang third prize 5,000 pesos, tapos may 5 ka-consolation winners ang tag 2,000 pesos sa 24 na, ha? Ka mga key cities nga may Bombo Radio kag Star FM stations, no? Sa September 24 ina. Okay? So, amo ini ang enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Over 6.5 million pesos nga cash siyahan total worth of prizes, iga pang hatag nationwide. So, kung wala ka pa nakahulog sa entry mo, tipon na dira. Kay, instead of engaging sa mga illegal nga mga buruhaton, iniya safe ka gidi, iniya why ka gidi diri sang problema. Kapisan lang gidi diri ang imo sa nga kapital, no? Sa pagtipon sang mga entries. Okay? So, good luck. Good luck gid sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Enhanced swerte sa palengke 2022. Ayos So, ari kita anay ay sa good news. May fuel price rollback effective today. Dito ka nami, man. At least maski pa paano, at least may rollback nga ginatawag na sa mga kabombo naton. Why kitablaya nga why lang gid nagtaas ang presyo sang gatong, amat-amat lang. So amo ning ginapangamuyo naton sa aton iya nga mga kauturan sa mga kabombo naton nga
hindi lang gid siya magsaka. Sa gasolina, maski 10 centavos, okay lang na. At least may roll ba. Why siya nagtaas? Sa diesel, 1 peso and 5 centavos. Sa kerosene, 45 centavos. Dako-dako sa diesel. So, chikero naton sa mga gasoline station naton subong, in fairness, ang diesel ta subong nag 72.53 kay nagsintalikdan 73 subragid ni siya. Ang silver ta subong 69 flat. Ang platinum 69.75. At least maski ginagmay mahulog man ko entry para makamani. Amugid, so yari kulog na dre entries bumboa, no? Kapian-pian giniya sa aton, no? Sige, hambal na naton, amo ni sa mga kabombo naton. In fairness, no? Maski at least nag-amat-amat lang siya rollback bala. Hindi siya nga dinalagko, pero iba rato yung mga kauturan kang balo. Basi bawion ni sa isa lang ka pagsaka sa presyo kay duway patuyang nga daan ga pahimuyong tong yokre ang rasya to ho. Kay man dikta ni sa world market kaya ang masubo dre sa aton sa Pilipinas, no, sa mga kabombo naton sa aton iyang mga kauturan. Kurano nga daan ang idikta sa world market amo man yang presyo ta. Iti why na hindi naman regulate mo. Why kita regulation dre pag abot ya sa aton sponsored Pilipinas ti kaluluoy lang gid kita ya Pero ti kabay pa nga hindi lang niya mag oil price hike ay. Kada Martes sige lang niya nubo kay boss tinalikdan imaginable lang ang tag 90 ng presyo sang gatong. Do mo man lang ginaantos tabla sa kalamay subong gabinulos-bulos lang gid sila no. Kung ang presyo sang gatong at least, maski pa paano, amat-amat siya nga naganubo, pero hindi pa gining ginahandom ta, pero sige lang, in fairness, at least sige-siging pagnubo, balikan tang patrol bombolito. Pero, ang ginagutasan ta naman karon ng kalamay, sus na no man yang tagshin. Wala yan naglabot sa punto. Nakadumdum ka mo sa mga kauturan, tahalin sa natawo, kamo diri sa kalibutan. Ako yung duwek-yak dumdum, halin sa natawo, diri sa kalibutan nga, ang kalamay naghimo 100 pesos. Subong pa lang niya. Do pariyo man ibala sang gatong? Never! Sa history naton nga ang gatong nagsubra no binta, naglapit na naman to 100 ang gatong. 80. Kung honor mo na sa eskwelahan niya, ti grades mo na, ti do mapasalamat ka. Pero kung sa balaklot, ti amo man isubong ang kalamay, husos Diyos ko. Malabot siya 100. Especially yung refined sugar. No? So, wala gidya, hindi gidya amo. At least in fairness, ang gatong, maamat-amat sa panubo, pero sa iba naman yung mga nagapanguna, tayang mga balaklon sa pagkataas. Amo ina nga, ang despite sinitanan, kadamo dan problema sa sugar industry naton, mataas nga presyo sang kalamay. Do hindi mo pa ito magka-intindihan nga mga appointment, may nagaduha na itong nagre-resign sa board of director, sa kabahin sang board sang SRA. Ang presidente una tigin balabagan tong 300 metric tons to, tapos gali kay hambal niya, pero plano by October basi nga. Although ginamba niya unahon tang need sa mga sugar industry, pero base by October, mga 150 tons. Susdo na damo naman ililibwal. Ma-import na by October, may gasugod na galing subong. Base magbaha naman na sa market. Ang panawagan, why not nga i-raid nyo to ang mga bodega di sa mga traders, kaya pang nago naman nila din kalamay na amuna. So sa mga traders, pagwa nyo na dra ang inyong mga stocks ang kalamay. Hindi na sagi hupot. Kay mag-import naman ng ganing gobyerno. Kita mangyapon tanan na makaluluoy. Hindi lang makaluluoy ang mga producer. Pati ka mo, may kompetisyon na sa market. Mabaligya na karon tamaan ka barato da. Maano ka mo. Pero ang gobyerno masituit anay nga indeed kinanglanon ta mag-import.
Kay base nang ginatago naman lang dring mga kalamay bala. So hindi ta na kinanglanon kay maapektuhan man ang industriya naton lokal. No? So amo na maning pagpanghangkat sa aton subong diri sa aton sa sugar industry. Diri sa aton sa Negros, kadamo nga daan sa mga producers, mga planters. Ahay. Palayo man ibala sa mga ngumabla. Kung ikaw nag-produce ka sang humay, tamaan ka baratong imo baligya. Pero pag abot sa market nga ka mahal-mahal, sino ang nagaginansya? Siyempre nga trade da eh. Sila yung dako ginansya nga. Why man gani sila na nagpulaw, bugtaw ka, pangbungkal sang duta para makatanom ka humay, amo nang subo. Te amo man sa mga producers ng kalamay. Pero tininggot-got nila kay imaginable, pila naman ang baligyaan na pero mag-abot sa market, subong pila. Shin ang kilo? No? So, amo ni, although, again, so somehow, good news naman ni karon ang pag fuel price rollback, chikaron tabala. Ara na effective na sa mga bulletin, no, sa presyo ni, especially may pinakauna gid ni perming gina-report tablas lagi ni una rollback kay iban karon pa alas 6, iban alas 8 pa sa aga. Sa piyak nga linya chikaron naton Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, good morning. Bomboan, good morning. Live kita subong sa isa ka gasoline station rin sa Dalan, Lacson. Especially no, sa Caltex gasoline station kay mga alas 12 punto Bomboan, no? Nagka-change na sila sa ilas ng presyo. So, sa Bomboan, may ara kita sang pag-rollback sa diesel, no? So, hindi sa galing dako Bomboan. Pero at least, nagnubo. No? Ito na pangamuyo nga dan Bombo Grace, hindi lang magtaas mo. Manubo lang, maski paamat-amat na lang gid siya, Bombo Grace. Yes, exacto, gid Bomboan. At least masang iban nagnubo, no? Nagiho kung baga wala sa dagremin lang gid sa dira nga presyo, no? Wala sa constant. Ang sa diesel ta Bomboan, 1 peso and 80 centavos to 2 pesos per liter ang iya sining pagnubo. Samtang sa gasoline, mera sang 30 centimos to 60 centimos kada litro. Sa kerosene naman, mera sang 20 centimos to 50 centimos per liter. So, mawaan, ipantaton kamera no, sa presyo sang Caltex gasoline station na babaan. No, aring natin mapalapit kita pamaan para klaro gid sa atong mga kulturan, especially mga nagapatugtong gid pero may mga nagadalasan salakyan o motorsiklo, paano pa da nga mga vehicle pamaan. So ari ang presyo diri sa Caltex gasoline station, ang diesel mabuan ara sa 72 pesos and 53 centavos, samtang sa silver mera nga sirado gid 69 pesos. 69 pesos samtang sa platinum 69 pesos and 75 centavos Bomboan. Hopefully by next week tanan na ni 6 na ning puno. No, Bombo Grace, hasta ang diesel, ang diesel sang una ginahando raw lang sa mga kauturan ta sa pagkabarato ni. Pero subong tungod sa pandemic, amo ni kay ginahambal nila daw mahal tong maintindihan nga nagmahal. Subong mahal pa siya sa gasolina, tiyang diesel, ang crudo. Amo ni nga danang ginatughong sa mga utod naton nga mga jeepney drivers, bla, Bombo Grace? Yes, Pamuan. Sa tatlo dire ka mga presyo, no, ang diesel amo ang dako-dako pa. Kaga hambay mo gani ginahando raw, no? Ginahando raw. Subong hando raw ta danay Bomboan sa naliligad to nga mga tiyempo na 40 pesos ang per liter, no? So makita ta Bomboan medyo layo-layo pa ni. Makita ta nga ang mga way back pagid Bombo Grace may 26 pesos na sa unang crudo. Ay, oo. Imagine, mga way back. Pero dugay-dugay na to, imaginable. Pero at least in fairness subong
amat-amat na siya ganubo. Kabay pa nga manubo, kag manubo. Maski mga target kini sa mga drivers na mga 50 na lang ining mga presyohan na ini ho. Oh, mostly sa mga drivers Oo. ta bisan tuod mag 50 na lang mabuan, bisan di na lang danay magbalik to 40 pesos. Oo. At least bala makahamba silang nagabawi, man. no? Nagatindog sila, no? Ano sila? Nagabalik bala nga mag normal ang ila sining kita. Kay actually sa pagkamatuod boboan hindi pa gid siya siling nagwalik, no? Correct. Normal ang ila sining pangabuhi bilang drivers kay bisan nagtaas ang plate makita mo gid sa gahapon nga may may panghakroy pagatawag kay Oo. makabati ka sa gahapon sang pila ka mga reklamo especially sa mga nagabiyahe sang jeep bamboan. Correct, no? Pero kabay pa, amat-amat lang. Mag-months ni, kabay pa nga makayum-yuhom naman ang mga drivers, ta? Sakto gid bamboan so subong August, lapit na lang gid ang bulan sang Setyembre wherein nagabalik naman no sa normal ang aton sining gina-alantaw nga mangin strength ta diri sa Bacolod City. Damo gid sang mga estudyante nga magabalik babuan kay may face-to-face classes at the same time ang pag-obra bala sa mga opisina ay na siling skeletal form siya bala. Yes, oo. No? Amo na ang Balik na gid siya. Ang klase Oo. gani, no? Sa mga estudyante. Ang kalabanan, mga estudyante, kung sa mga private, nagsugod na sila kahapon or sa nagligad pa kasi mana, ang public yati sa August 22, so madabo-damo na ning pasahero. Amo na nga lang tao nga do reinforcement man bala bomboan no gay nakabig nga vital nga way ining pagbalik sang klase para sa mga drivers kay more gid siya ang mga students kung bomboan sa total nga population bala diri sa syudad sa Bacolod mas madamo gid ang estudyante bisan may discount na sa plate at least makabulig gid siya no ang ilang number sa dugang sang aton sining mga kita labi na gid sa mga drivers ta. In fairness, no? So, subong aga, Bombo Grace, yari ka sa Dalan Lacson, okay, Yes. aton tiyempo, damo naman nga biyahe, no? Pamuan sa subong Martes nga adlaw, isa sa mga masako nga adlaw sang semana. Madamo gid sa mga nagabiyahe na sa amo nga oras kag ang tiyempo taga ugyon man bomboan wala tayong makita nga pagalom diri sa norte nga bahay sudad sa Bacolod kag dito man kaging nasa south bomboan wala ba to kaging nasang pagalom so expect nga mainit ang adlaw at the same time bomboan ang iban nga mga oton masako no hindi lang pagpainit Iban gani, nag-exercise na. Oo, madamo na diri sang mga walking area, babaan, or jogging area. Kag makita taman ang mga naga-jogging, ano man sila? May obra man sila babaan, pero take time sila. Take time sila danay sa pag-jogging kasi subong daan uso man trangkaso, uso man ang paghuluhilan at kabay pang maghalong kita sa mga turan kay base magbinotok na naman sa mga pila ka hospital sa babaan. Okay, sige. Salamat, Gid, Bombo Grace. Yes, Bamoan. Ini si Bambo Grace lang na bata nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas Consistent Overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindobaton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports first sa dugang rather nga mga balita gindulong sa aton subong yang agadri damang sa Bombo Reports sa first edition. So in fairness, no, amat-amat na gid siya. Oil price rollback kita. So at least hindi pa maning among ginahandom naton pero mamat-amat lang gid nga panubo. Bao pahilayo lang isahon ka lang ka oil price hike, pahilayo lang. No? Ambal ta na gani ti worldwide man nga daan nga kadamo man niya sa mga ginagamo sa iba niya mga kapungsuran just like abing number 1 gid ho. Amo giding halit sa nga Russia ni mo nga tamaan niyang agresyon Manila ya sa Ukraine sa subong way nila ginauntatan baw ampot na lang gid siya. Wala mga kauturan naton. Ang European Union kag pila pa 40 ka mga pungsod ho nagapanawagan na sa Russia nga
may joint statement na para nga i-withdraw ang ilang mga soldado halin sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant sa southern Ukraine. Although, no, mga utod na ton nga mga taga-Ukraine, iba nagabalik na sa Ukraine. Grabe, no? Ang mga OFWs, bala, dumduman nyo si Ma'am Joy Fernandez Sorrentino, di ba? Nagkanto siya sa iban nga pungsod, anay. Why siya nagpauli sa Pilipinas? Kasi kinanglan niya nga magtrabaho. So, after how many months, balik gid siya sa original niya nga employer, kag mabalik gid sila sa Ukraine. Tapos, ang iba niyang mga kumupdanan, na balik man to sa Ukraine, namian gid sila ya, no? I mean, because nga tinami man dito na sila nagapangamo, no? Makabulig isa sa ilas niya pamilya. So, which means kung sa sentro, kahambal niya, subong, hindi siya syadong gamot. Aton kabay pa, ang tatana na iya sang Russia. Kay manti, ang ilinaway bala, hindi lang man ni sila maapektuhan, bugos nga kalibutan, amo naman yung rason, nga taas aton nga gasolina. Subong nga daan, pagid ari pagid, ang Taiwan ni kag ang China yang mainit man eh, no? Subong ang Amerika ga bilibisita sa China. Diba, ito kinabaso naman ng Amerika. Ay, ang Amerika, doon may nagapahimuyong mo. Ay, titani mauntat kay because kung ano man nga kinagamo sa luwas sang pungsod, hindi lang to yan dulog sa ila. Kita tanan apektado, no? That's why nga ang presyo sang gatong, amo na, ti amo man nga hulag, ti plus the fact pa yang nga daan sa aton nga sus, why man kita yang nga daan protection di nga wala, hindi man kita makaregulate. Mahambal naman lang kita kung ano ang dikta sa world market. Amo na. Plus, pa yung maugtas ka pa kay abi subong sa world market, nagiho to. Do matingala ko na. Tapos magkasunod, ari no, giho na dayon how? Pakukisa, hindi mo gid marikawan nga may nagapamintahagid sa sitwasyon. No? So, amo na. That is why nga every time, every Tuesday, amo ning paghulag sang presyo ta sang gatong. It's either mataas or magnubo. So at least in fairness, halin sang nagpungko ang subong iyang administrasyon, te inubo man siya yang anubo, no? In fairness. Kabay pa nga padayon lang ang pagnubo sini kay mga utod nato yung mga drivers nga daan gapang hakroy man ti okay naman ni subong yaho kay ti at least ang COVID gani nagkanay-kanay, no? Medyo magnubo na ni ang ano ni gani nagano ang ano bla medyo atanan do nagaguluwa na dugay-dugay may klase na gagiho na, no? By November tanan ma face-to-face classes na. Grabe, no? Doon saan otong COVID nga do. Imagine pa kita saan, kita makaluwas rin COVID nga ini. May nagsunod, may monkeypox. Pero in fairness, dito sa Amerika, somehow may grabe tong kaso. Pero diriya sa ato, nasudlan kita isa ka kaso. Pero do, why magid nakapakitang gilas, gid, no? Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome, good morning! Sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 31 minutos, makaligad ang 5 sa agad. Shakironta ang linya sa aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome, kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod, kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una, sang tinalikdan to, naglunsyar ni si Bacolod City Mayor Albi Benitez sang Water Citizens Watch, no? Tapos sa padala ka, may QR code, padala ka ang concern mo, diin ka nga barangay, Samtang ginalagat-lagat diin ka nga lugar, no? So, subong na asang tinalikdan naman nga daw, naglunsyar naman siya ng basura, na Citizens Watch, no? So, basura naman, mukbalo ka daya sa amon syudad sa Bacolod, ang problema sa tubig, problema sa hakutay sang basura do amo man ang do nagapanguna man,
Di basura, may mga areas nga daan Andrea sa amon sa may syudad sa Bacolod nga kundi ano ni siya private contractor ni ang nagahakot. No, ang May mga lugar nga hindi why ginakwaan sa basura. So that is why ginlun siya na rin sa alkalde agad tipuno ni para ipadala sugilanunon sugilanon sa IPM Construction and Development Corporation. No, kaya ilan ni kontrata by December matapos naman ni. Pero kontrata nila ni with the previous administration pa. Kag subong man sa lugang namon nga balita, aga pang banwa, way untat dring drug by bust operation sa amon, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Kahapon, debla may 4.3 million. Subong naman nga kaagahon, no, mag-Iloy naman. Is ang bata, minor de edad, 17 anyos, Iloy, 41 anyos. Ginako man sang Iloy, wala durog gamo. Mga bata ko engaged ni kikbalo ka, breadwinner sa family, siya nagpa-eskwela utod ya. Siya ning nagabakal sa mga kalanuno namon, tido na dalahig na lang ko diyo Pero later on, nagambal man siya. Bala mo ako sang una na priso man ko, kay nagamit man ko sa illegal nga droga. In short, gindala sila sang na positibo, nakuhaan sa posesyon niya ning minor de edad nga 17 anyos sang mga 4 grams sa sang suspected shabu nga nagabalor tanan sang 30,000 pesos. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, effective na sa mga gasoline stations namon sa pila ka mga gasoline stations 12 midnight nag-change na sang presyo pagnubo sang presyo sa gatong. Ang diesel dere sa amon sa Bacolod may presyo nga sa mga more or less 72 pesos and 53 centavos, while ang silver 69 pesos kag ang platinum 69 pesos and 75 centavos. Amo ni so far mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, madalagkuan aton nga balita diri sa Radyo Rojas Bugos nga probinsya sa Capiz. Sa privilege speech to ni Senator Juan Miguel Zubiri kapon nga adlaw tinamensionar tong posible tong baka nagagalit na yung mga dalawang kumpanya ng soft drinks. Sa iti amon nga ginsekyar diri ang mga warehouses ng soft drinks. Sa soft drinks ay kulang gid may sang supply. Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Wala na halos ang supply diri ubusan ang supply sa amon nga soft drinks. So, sa mga warehouse boys tong amon na napakigangutan na ilang ginakwan ginarason posible kuno epekto sa kakulangan sa asukar nga ti isa sa main ingredient nga ginagamit sa pag-ubra sang ilang produkto. Sa amon man pagpaygangot sa warehouse owner nga si Konsehal Moring Gonzaga, hindi niya pa sinimatulid din makumpirmar kung related ni sa sa kakulangan sa supply sa sukar ning gamay nga supply nga nagaabot diri sa amon nga probinsya. Pila namon diri ka mga karinderya hindi na makaabot diri ang ilang delivery sa soft drinks kay dito pala sa ilang ruta on the way padto sa ginapamtangan nga karinderya iti ubos na yang stock sang soft drinks. Tugangan pasunod sa warehouse owner nagtakas or nagdamo ang demand diri sa amon nga probinsya sang sini nga soft drinks. Samtang sa tugang paginamon nga balita ang Department of Trade and Industry gali diri sa aton nga mga regional offices wala pa gid ni sang kumbaga daw puwersa gid nga maka-monitor makasangson gid sa aton nga mga stores nagabaligya sang overpriced nga school supplies kay wala pa sunod diri sila sang marching order nagikan sa national. Naging kumpirmar ni Department of Trade and Industry Provincial Director sa Capiz si Mama Ken Kunyada wala pa sang marching order pero expect ron nga base next week makapanaog na sang marching order. Tingnan may marching order na dira sila makakuha sa ilang opisina makalagaw-lagaw diri sa mga establishments, mga nagabaligya sa school supplies para sa close kag direct monitoring sining mga presohanay sang school supplies kung nagpataas ginman sila or nag-overpriced sa ginset nga SRP sang DTI. So far wala pa man sa reklamo kabaton ining amon nga DTI kay expect ron 1 week before sunod 3 nga masako ang paklanay kag may posibilidad magpinatakan ito saka ang
pila ka mga negosyante rason nga mga closely monitoring sila sa 1 week before ang August 2022. Amon to ang Capiz Rehabilitation Center gimbisitahan sa amon nga provincial government kaupod ang Department of Health kag Capiz PHO para scheduled nga booster shots mao pagpadulong sa amon nga mga medical health workers padamo sa nagainubo-ubo ay sa pag-check up TB gali tuberculosis gali ang napulo ka mga inmates amon nga mga persons deprived of liberties dito sa Capiz Rehabilitation Center. Ay, ano na lang to kung wala ito mabisitahan sa mga doktor kasi nagkawa-awa na to ang amon ng mga PDLs sa CRC. Ay, tigin-isolate na to ang napulo ka mga nag-supreher sang tuberculosis sa Barangay Lawaan, Roa City, dira sa bahin sang CRC. Ang amon nga pamunuan sang city government nagpatag di sa reklamo sa pila namon mga kauturan kinabaha kami diri. Ligad to sa Barangay 8 ngati ligad to nakabaton to sang bugas 15 kilos nga bugas dining sa food security program sa amon nga Roa City Government tanan nga mga pigado nga pumuluyo pagkabaton sang 15 kilos nga bugas sa Bombo Western Visayas at before election nakabaton sa subong nga nagpwesto na si sa after election wala na sa magkabaton kay sunod diri sa tion sa election iba ang iyang gimboto. Ginaligar to sang amon nga tagreklamo nga pamulitika iti klaro sang Roa City Government nga wala sang pamulitika only na identify lang ining pila ka mga gindula sa listahan nga nakatrabaho na sila baga may income na subong after sang pandemic. Nawadalagkuan ang balita diri sa Radyo sang Roas Capiz balik sa imo Bombo Lensi. Madamo ginga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sa Aklan. Una diri na kipag-angutan namon exclusive interview ang ining si Camsur 2nd District Representative Luis Raymond Villafuerte Jr. kung sa din iya ginpahayag na way nasang alatrasan pa ining pagdeklara Manila sa amon nga Vice Governor kay Vice Governor Reynaldo Quimpo kag tanan nga miyembro sang Aklan Sangguniang Panlalawigan bilang persona non grata dito man sa ilang nga lugar. Siling to ni Camsur 2nd District Representative Luis Raymond Villafuerte nga kung sila ang magdesisyon waay sila yan nagapa gulpi-gulpi kag waay sila batasan balang kung ugali nga nagaatras abante hindi kuno tulad sang ibante ambot kung sino ang iya sini nga ginapabati-batian siling lang to niya kung sila yan mag-declare waay sila nagaatras kay man makahuluya. Una abid dire no kung aton na balik-balikan gindeklara sila sang amon nga SP Aklan as persona non grata ang ini nga apat ka mga kongresista dito sa may bahin sang Bicol matapos nga magdihon sila sang hagna nga Bida Bill GOCC version 2 ay siling to man sang ini nga apat ka mga kongresista ang ilalang tani nga katuyuan ang paraman sa Kamalayran. Kami man dire kag partikular ang amon nga SP Aklan nagapanindugan man nga waay sila ya dapat nagapakialam sa amon nga isla sang Boracay. Siyempre tuod magdihon pa sila sang version 2 kay man ini no nagapatimaan nga taga Bicol to kuno sila nga nagapangilabot sila diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kagapon man no ginbulan namon sa reaksyon si Vice Governor Reynaldo Quimpo kung ano ang iya reaksyon kay man hindi ya mag-atras ang SP dito sa may Camsur sa ila nga pag-declare sa ila as persona non grata kay kaupod ang tanan nga mga miyembro sang amon nga SP Aklan siling man to ni Vice Gov as presiding officer dito sa amon sa SP Aklan siling niya no comment. Kay man, binahimo niya lang ang para sa pagprotekta man diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Why kuno sa sang may komento
ang importante nahimo nila ang ilang responsibilidad. Samtang sa dugang man nga balita diri sa amon grabe man to ang kalipay sa isa ka lola sa may bahin sa banwa sa Malinaw matapos gani nga pananom ni siya halin ni siya sa iyang kalanasan kag ginasugat sa sang iyang bata pag pauli niya to sa ilang panimalaya na surprise gid sa kay man may programa subong ang amon nga Malinaw PNP nga ini nga pa-birthday kay lolo at lola ti pagpuli niya to first time ko no na feel gid ni lola nga gina-surprise siya kag ginapa-birthdayhan siya kag ang mga katapo pa sa amon nga kapulisan ang nag-surprise sa iya ti may cake may tart kag daw nag-celebrate dito si lola sang iya nga debut pero 65 years old na ni siya gin-surprise na gid siya sang amon nga Malinaw PNP kabahin sang ilang programa nga ini nga pagpasalamat sa mga mayedad na mga lolo kag lola bangod sa ilang na contribute sa aton nga or sa amon sini nga komunidad. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon man nagpanawagan man ang amon nga Highway Patrol Group o kunini nga 8-speed aklan sa mga contractors kag subcontractors nga ti dapat ang ini nga mga ginakayo na mga dalanon nagapangunang karsadahon diri sa amon butangan sang nagaka dapat nga warning devices kag signages ang inibalang nga mga under construction nga mga dalanon kay man damo nga daan diri sa amon nga nagaka-aksidente kag ti may mga nagsaligad tong may daw mga pulis pa ang nagakamatay sa mga under construction gid nga dalan sa disgrasya kag ang masubo-subo pa dinulaan gid sang ilang nga hulam nga kinabuhi ti ang amon nabi diri nga mga karsada kung under construction way nga daan sa mga signages ti bala ka dira magapangaman sa sarili mo bala ka magdahan kung ikaw isa ka rider o kon driver. Amo na ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ti kahapon na nagpatigayon diri sa turnover of command sa Police Regional Office 6 bangod nga tinagbiya na sa pwesto si Police Brigadier General Flynn Dongbo as PRO 6 Director kag nagbulos naman sa pagpungko bilang direktor amoya si Police Brigadier General Leo Francisco ang bago nga direktor subong sang PRO 6 o kundiri sa aton sa may Western Visayas. Si Francisco amo ni ang former Manila Police District Chief nga tumandok gid sang Marinduque. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita nasa puwan diri nga nagautaw-utaw sa suba kag wala na sang kabuhi ang isa kakatapo sa Philippine Army sa Sitio Agutayan, Barangay Cubay, San Enrique, Iloilo. Ini nga katapo sa Philippine Army ginkilala kay Sergeant Ronald Bahade, residente sa Barangay Rumagayray, sang amoman nga banwa kag ginapahayag trainer sang Scout Ranger sa Hamindan, Capiz. Sunod diri kay Police Major Gilbert Valdeverona ang hepe man sang San Enrique Municipal Police Station nga ti Agosto 12 pa sang katapusan nga nakatawag si Bahade sa iya nga asawa ka nagpanugid nga nagpundo anay siya sa Mambusaw, Capiz bangod nga mabaskog ang ulan. Ti nakahapon sa nasapuan ng iya nga motor kag cellphone sa overflow sa Barangay Agutayan, San Enrique, Iloilo. Ginapatihan diri sa mga pulis nga ginpilit ni Bahade nga magtabok sang gabi nga manugpauli na inikuntani kag posible nga nahulog ini siya sa overflow sa Sitio Lagtang, Barangay Mapili, San Enrique, Iloilo. Sa iban pa namon diri nga mga balita ti hugot diri nga ginapanginwala sang Iloilo City Government nga hindi paghimuon nga SM Supermalls ang duha ka mga mayor nga merkado diri sa amon sa syudad nga ipaidalom sa rehabilitation paagi sa private-public partnership o POD sa SM Prime Holdings Incorporated. Tigin pahayag dariya sang Assistant City Legal Officer
kag Vice Chairman man sa Public-Private Partnership Selection Committee nga regulated sa gyapon sang syudad ang operasyon sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Sa iban pa namon, dali nga mga balita, ginkumpirma man dariyo sang San Miguel Municipal Police Station na may mga daan na yang mga criminal records ang sangguniang kabataan o kon SK Federated President sa San Miguel, Iloilo, ining naniro bala sa 30 anyos nga lalaki nga nakabais lang ni Yaya sa internet. Tungod lang ni sa liga, sa schedule sang liga, kung sa diin tinaghang katanay, ini sila ya, kaging pamangkot, kung sa diin balaning biktima, kaging kantuan sang sospek ato gintiro gid. Ni sa subong ni, ginahulat sa Department of the Interior and Local Government ang final report sa kaso nga ginakaulamiran ni Michael Khalil Tadifa matapos nga tiginluthang niya ini ang isa ka lalaki sa nasaliko na nga nakabais maniya sa social media. Tilinggo ng kabataan pasubong kasubo lang Blabong Radio Western Visayas ngati ang suspect nga ginatudlo SK Federated President pa ha nga dapat kuntani mangin role model, mangin ehemplo sa mga kabataan bomboan. Amugid ahay, tingaway gid siya ka pugong sa iya ka ugalingon, naniro siya, bombolense. Oo, may ginapunggan, naniro siya, ano lang ni gani, maayo lang kati ang ining biktima nagapabilin subong sa ospital. Kaya mo ginibalalain kung maakig bilang iban. Dagso dayon sa emosyon, tiambal gani sa barangay officials, sa ilaman nga barangay sang suspect, maayo man ni siya kuno nga tawo, active man kuno, galing kiti nagbinaisay hasta naghangkatanay, naunahan guro isang kaisog, bomborinante. Hi, amugit, ti mga muning iba lang ang mga barangay officials, barangay SK officials, krami nagit pang islan, bombolensi, di porket nga ra ka sa pwesto, at pinaisog-isog ka dira, no? Kag base man to na may mga record manigali sa barangay, kasi ulubrahon, nagit maning akon na maingit lang sa isa ka persona, ginakadtuan, nagit ka ginasampulan, populensi. Amugid, di, base gani sa record man sa kapulisan, may mga daan na nigali ang mga kaso. Di mayo, gini kumadayon ko tani ang SK elections, parang hindi maisla na ni, ang ining mga amo sinisahi sa mga SK chairman kag SK officials. Di ang problema diri Bombo Radio Western Visayas kay at large panisa na nago ti iso gani maniro dayon subong matago-tago Bombo April. Tama kagidira bombolensi no, amo na ang problema sa iban nga mga opisyales ang aton nga barangay kag ani nga SK na away gid bala nagaisip no, kag hindi lang barangay kag SK bombolensi kung isa ang ara bala nagapungko kag may power sa aton nga pag-ginobyerno nagaabusar man kag ini man dali niya kaya nga pamatudan ang iyang ginhimo, hindi niya man dali kaya nga tindugan ang responsibilidad sa iyang nahimo titani nga imbes nga malagyo sa manago sa ay magulig na lang tani isa sa ini nga biktima bombolensi. Amugid ti kung kapamati man to siya sa aton subong kung hindi mo yaluyag noy nga magbugat pagin ang kaso mo nga i-file sa imo sungka kala ng noy aso kapulisan. Sige lang, alam na ginang ako nga chef. Okay, sige. Why na kita yung mga kabira-bira po. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Wari na sa akong kamot ang 500 pesos cash. Nga halin sa Bombo Radio kag Star FM kay sa mga sponsors. Ako gali si Jima Filomeno sa taga Cruising Pulupandan. Nagapasalamat sa promo sang Bombo kag Star FM. Kag sa mga sponsor ko pasalamat man ko kag nagda ko da ang taga-amon sa Cruising Pulupandan nga mag-intra man kamo
para kamo matagaan mo sa premyo. Kag sa Dios ipasamat man ko nga gimugayan ako sa swerte. Ang 500 ipakalok mo ni sa among sulod balay. Madako na ni siya nga bulig. Kag salamat sa madamo. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM is all for you. Salamat kid. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, ika-300, 400, ika-5, 500 tumagin ting-ting niya 500 pesos. Okay. Ako si Marilo Barti, taga Purok, San Roque Hills, Barangay Hadubanan, Bacolod City. Nagapasalamat sa papromo sa Bombo Radio kag Star FM sa Enhanced Swerte sa Palengke si Kadwe Clidro. Una sa tanan kamo nga mga mga kabombo, kagkaroon, maing aga syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iya rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 16, sa bulan sang Agosto 2022.
Mga kabombo, nakita sa aton sining mga headlines. Sa balita lokal, mas sobra 1 million pesos nga shabu na konfiskar sa 21 anyos nga lalaki sa bypass operation sa may barangay Singkang Airport kagabi. Leader sang Bugalon Drug Group sa Kabangkalan nakuhaan sa malapit 90 kon 900,000 pesos nga balor sang shabu. Samtang manghod patay matapos ginbuno siya magulang sa syudad sang Bago. Negros Occidental 4th District Congresswoman Juliet Ferrer nagpangabay sa mga miyembro sang Sugar Board nga mag-resign. Mga tagdaog sa ikaduha nga studio draw kag online activation sa enhanced swerte sa palengke promo tuman ng kalipay sa pagbaton sa ila sini nga premyo. Sa Balita National, President Bongbong Marcos nakigsapol sa food manufacturers ang supply sang kalamay. Senado nagtukod sang 3 kadugang nga komitiba. Samtang Pilipinas nagaplano nga magbakal sa US helicopters matapos ang pagkanselar sa deal sa Russia. Balita International, Myanmar leader Aung San Suu Kyi ginpamatmatan nga mapriso sang 6 katuig bangod sa korupsyon. Russia mag-facilitate sang pagbisita sang International Atomic Energy Agency sa nuclear power plant sa southern Ukraine. Balita sa negosyo, presyo sa diesel nagnubo sang masobra piso. Subungaga, presyo sang gasolina nagnubo sang 10 sentimos. Sa balita sa hinampang Filipino-American NBA guard Jalen Green, nag-enjoy sa iya nga pagbiyahe sa Pilipinas. Balita naman sa entertainment, American pop star na si Britney Spears magabalik sa music scene kaupod si Elton John. Sa balita espesyal, babae sa Australia nagbayad sang full page advertisement agud nga iwaragwag ang pagluib sang iya anay nubyo. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takdang las 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa madetalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Forod Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita lokal. Kapin 1.4 milyones ka pesos ka balor sang suspected shabu ang nakonfiskal sa 21 anyos nga lalaki nga subject sang bypass operation ang ipadigayon sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City kagabi. Sa interview sang Bombo Radio kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, ang subject person ang gikilala kay Jeboy Bulaklak, residente sang Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, isa ka high-value individual. Suno kay Mugato, nakabaton sila sa informasyon nga nagabaligya sa illegal nga druga ang suspetsado kagang estilo sini amo ang pag-meet up sa mga ginabaligyan sini. Nakuha sa iya pag-inakop ang 17 ka mga sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 206 gramos kag may estimated value, market value nga 1,400,800 pesos. Sa karon nagapaligan pa sang follow-up operation ang magkapulisan kung sino ang source sini. Iyana na karon si Bulaklak sa kustodiya sa Bacolod Police Station 8. Medyo nabudlayan kita diri kay tungod nga ang iyan ni style meet up naga-silo nga ginatagaan niya kita sang mga lugar nga kung sa din do medyo makuha kita amo nga medyo ga silo man kita sang lugar para lang matigayon ining transaction kay ang sa amo nga nabaton nga information nagatrans sa baligya. Ang kabayan sa pagpahig ni CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, samtang ginapahinwala naman ni Bulaklak nga siya nagaduso sa illegal nga druga, kaya nagparigayon nga siya ang ginsugo lamang sang persona iya ginatawag to kag meg. Sunod sa iya nakaputos ka nakasil ang mga suspected shabu, gani wala inir kay balong nga illegal ang ginapadala sa iya. Sunod pa diri ginatagan lamang inisang instructions kag contact number kung sa diin sini idulong ang suspected shabu, nga natala na kung tani sini nga dalon ang nakuha sa iya sini subong o kung sang nagliga na gabi sa downtown area. Hindi na ako, ma'am. Isugo ako na, ma'am. Sugo lang ako ng idulong. Wala ko balo, ma'am. Ginatgaan mo ako nila number sa downtown, ma'am. Ginaputos na nila sa rapper, ma'am. Ay, wala ko na nabuksan, ma'am. Rapper, basta ginaputos nila mayo. Ginastil nila mayo. Wala mo kabalo. Ang kabayan sang panaysayon ni Jeboy Bulaklak, subject sang bypass operation sa Purok Kahiko o Kahirop, Barangay Singkang Airport, diri sa syudad sang Bacolod.
Samtang nagdangat sa balor 884,000 pesos ang nakumpiskar nga suspected shabu gikan sa leader sang Bugalon Drug Group kag isa pa sini kakaupod sa drug bypass operation nigin patigan sa Purok Paraiso, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang mga suspetsadong kilala kanday Jonalyn Bugalon alias Mami Jing, 49 anyos, leader sang Bugalon Drug Group. Wala sang trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Kasubong man si Juanito Artisano Jr. alias Jerome, isa ka beautician kag residente sa Purok Riverside, Barangay Suay, Himamaylan City, Negros Occidental. Ang subject sa operasyon nga leader sang Bugalon Drug Group ang ginkonsiderar naman nga high value individual. Na-recover sa paginakop sang duwa ang 13 ka sachet sang suspected shabu kag isa ka nakabugkos nga plastic nga nagaunod sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabanta nagabugat sang 130 grams. Ang mga suspetsado nakahunong na sa kustodiya sa Kabangkalan City Police Station kay natala na nga magpangatubang sa nagakaigo nga kaso. Kasunod sinigin dayaw naman ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Police Colonel Leo Pamitan ang tropa sa duga nga accomplishment sa pagpakibato sa illegal nga droga. Samtang dugang nga balita lokal, patay ang 58 anyos nga manghod matapos ginbuno sa iyang nga magulang kasunod sang pagbaysay sa Purok Kalubihan, Barangay Bakong, Syudad sang Bago, Negros Occidental. Ang suspetsadong gikilala kay Hernani Vicente, 66 anyos. Samtang biktima ginkilala nga si Arturo Vicente, 58 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Staff Sergeant Erwin Hamandre, investigador sa Bago City Police Station, sang aga pa lamang sa Domingo, nakainom na ang biktima kung sa rin may nagluntad nga pagbinaisay sa tunga nila sa iya sinimagulang, apang ini ang giliw naman nga natambagan. Apang sa karon liwat nga nagsugatanay ang mag-utod kung sa rin gipagkamay na lang ni Hernani nga maglikaw sa manghod, kamadalagan pauli sa ilabalay agon nga makalikaw sa gamo. Apang gilagas inisang manghod kag gingarit-garit ka kadungan sa pagpanghangkat sa away. Bangod sa edad nga 66 anyos, ginhapo naman si Hernane gani siya ang nalabot gid ni Arturo. Ginalantaw ni Hamandre nga bangod sa paggarit-garit sa manghod nang utos sa magulang, gani ginkuha siniyang nga binangon kag ginbuno ining si Arturo. Ang biktima nakaangkon sang buno sa nawala nga kilid nga gilalantaw ni Hamandre, mahimo nag-igo ini sa lungs ukon sa corazon. Giningagaw pa sang rescue unit nga madala sa Bago City Hospital ang nasamit nga biktima, apa ini ang gideklara nga dead on arrival. Nagpanago pa sa kasiutan ang subang, apang nagsungka man kahapon sang aga kung sa dintuman ang paghinulsol sini sa ginaligar hindi hungod nga pagbuno diri. Santo naman sa bata sang biktima, hindi na ang maining nga magpasaka sang kaso sa tiyo, bukod kilalaman nila ining nga mabuot kaysa man ang mga ini kapamilya gid. Sa pag-inunanon sa kapulisan sa utod sang duha nga si Nestor Vicente, ipag sini nga may gamay nga pagbinaisay ang magutod bangod sa gamay man nga lote nga ginatukuran sa ila balay. Ginang kasi sa inaway sana nga nalambot sa nga manghod kamo to may pagbinaisay naman nga natabo naglinalisay sila kang wala na guro ka pugong ang iya nga magulang bangod sang pagpanggarit-garit sa nga manghod mo to nagkuha sa sang ginanting niya gamay bila naman mga binangon kaga mo to nabuno iya nga manghod ego sa wala nga kilid isama lang mam kabuno bangod sa kadalabaon guro mam sang weapon gingamit nalambot ang iya nga lungs yung iya posibleng iya nga heart nalambot. Ang kamay sa pagpagli Police Staff Sergeant Erwin Hamandre, investigador sa Bago City Police Station. Samtang nagpanawagan si Negros Occidental 4th District Congresswoman Juliet Ferrer sa bilog nga miyembro sa Sugar Regulatory Administration o board o na SRA board nga mag-resign sa ilang nga mga posisyon kadungan sa ginapatigayon nga committee briefing sa Committee on Agri and Committee on Good Government tuhoy sa Sugar Order number 4 kahapon pinaagi sa Zoom. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay 5th District Congresswoman Congressman Dino Yulo, kaupod sini nga nagtambong sa briefing si Ferrer, Congressman Joseph Paduano, Congressman 30 Marañon, kag Congressman Kiko Benitez. Suno kay Yulo, technically hindi matawag nga hearing ang ilang ginhiwat kahapon kundi briefing. Suno siya ginduso ni Congressman Paduano nga himuon nga inquiry ang hearing kung sa diin dapat nga physically present ang mga resource person bangod kun kaangay ang sitwasyon kahapon nga via Zoom hindi nila mapunterya ang issue. Iniagod man nga sarang sila nga makapamang
sangkot sang asod-asod kag mangin accountable ang mga resource persons nga magasabat. Kahapon naghatag lamang sila sang detalye kag may briefing sa liwat nga patigayunon sa Webes apang sa masunod nga semana pa ang formal inquiry. Sunod sa kongresista nagpanawagan si Congresswoman Ferrer sa bilog nga SRA board nga mag-resign. Sa karon sunod siya magluwas kay Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Nag-resign naman kahapon si Attorney Roland Beltran bilang board member sang SRA. Nagpasalig naman si Yulo sa mga pumuluyo ilabi na sa mga sugar producers nga pagadalon sa mga kongresista sa Negros ang isyu sa kalamay bangod na kahibalo sila nga kinahanglan nga proteksyonan ang industriya nga nagabulig sa probinsya. Si Congresswoman Yoyet Ferrer nagpanawagan na sang resignation sang bilog no bugos nga sugar board sang SRA. Di kabalo pala kita duha pala nag-resign no si Undersecretary Leo Sebastian kaga kaina no sang hapon ang latest naton si Miller sa Representative Attorney Rolly. Ang kabayan sa pagpayag ni 5th District Congressman Dino Yulo. Samtang ginunsad naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang Citizen Basura Watch nga opisyal nga magabaton sa reklamo sa mga pumuluy na tuwi sa basura diri sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Secretary to the Mayor Attorney Joseph Chu, madamo sang nagapadala sa reklamo sa social media sang alkalde na tuwi sa mga basura nga wala makuha sa ilang lugar. Gani naglunsar si Mayor Benitez sa sistema nga amo ang Citizen Basura Watch agon nga magbaton sa mga report sa bahin sa mga pumuluyo. Sa official Facebook page ni Benitez, iyagin pakigbay ng QR code kag ang link kung sa rin sarang nga makapadala sang complaint ang mga Bacolod noon. Suno kay Chu, ang mga babaton nga reklamo sa portal ang iga-endorse sa IPM nga mo naman ang nagapangolekta sang basura diri sa syudad. Nagahinyo ini sa mga pumuluyo nga magpadala sa ilang report kag complaint sa system agon ini ang ma-address sang maayo, ma-endorse sa IPM kag mahimuan sang tikang. Ginbutangan to na sang sistema kay daw sa social media account ni Mayor Albi daw damo talaga padala reklamo parte sa basura nga wala makuha no way kapila na kasimana wala ginagyan sang dump truck para ginbutangan ni Mayor Albi sang amo na para may sistema gid nga makwantang mga reports pagid bala. Ang kabay sa pagpag sa Secretary to the Mayor Attorney Joseph Chu. Samtang temprano pa nagbutwa sa akon nagbugtaw si Elna Fredo sang Barangay Zone 11 Talisay City, Negros Occidental bangod sa excitement nga nabatyagan sa pagbaton sang cash prize kay gift pack nga nadag-an sini bilang first prize winner sa second studio draw sang inaan swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Fredo ang 5,000 pesos nga cash ang ibakal sini sang isa ka sako nga bugas kag kinahanglanon sa balay. Sunod diri natipon sini ang iyang entry bangod mayara siya sang hinablos nga nagainom sang San Miguel Beer Pale Pilsen. Naghulog naman ini liwat sang entry sa antes nagbaton sang premyo sa paglam nga liwat nga magabutan bilang tagdaog. Sabi ba lang padlapad ba? 1,000! 2,000! Ika-tatlo nga hatag! 3,000! Ika-apat nga hatag! 4,000! Ika-lima nga hatag! 5,000! Ang kabayan sa pag-award sa first prize winner nga si Elna Fredo. Samtangin kalipay naman ni Percibala Novicio sang Purok Malipayon, Barangay Mansilingan, Bacolod City matapos nga magdaog. Sang second prize sa studio draw sang week 2 sang inanswerte sa palengke promo sa ang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Novicio, ginabuligan nila nga duha sang iyang nga asawa ang paghimo sang entries. Nakatipon man ini sang entries bangod ang anak sini nga nagainom sang San Miguel Beer Pale Pilsen. Kinpasalamatan naman ni Novicio ang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth sa gift pack. Madugay naman ini nga nagapasakop sa promo sang Bombo Radio kag sang Star FM. Kag nakapatindog na sila amat-amat sang ilang balay bangod sa premyo nga ilan na baton. May inugbakal na ini sang duga nga kinahanglanon sa balay kag ang iya nga bulong. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Ika-apat nga hatag! 4,000. Kagang katapusan nga hatag ang balde sa Oro Camerod nga 1,000 pesos worth of Una nga gift pack. Anong 1,000. Madamo gid nga salamat kay ako gid ang nagdaog sang second winner 4,000 pesos. May nagbakal na ko sa mga tinaglanon namon sa balay kag akong bulong.
Ang kabans mag-award sa second prize winner nga si Percival Novicio. Samtang tuma naman ang kalipay ni Elsa Tipawan sa Barangay Talok, Bago City matapos nga napilian bilang third prize winner sa second studio draw. Suno kay Tipawan, may inugdugang na ini sa iya nga kapital sa paglibot sa pagkaon kag school supplies. Dako na nga bulig sa iya ang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth sa gift pack. Kinpasalamatan man sini ang cash kag gift pack kasubong man ang Bombo Radio, Star FM kag mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Ginagdaman sini ang iya mga kabaranggayan nga magpasakop agud nga silang may tsansa man nga makadaog pareho sa iya. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Salamat gid sa nga akong daog nga isa ka balde nga grocery kag 3,000 nga cash. Ka pamati, mag-income kamo para magdaog man kamo para sa akon. Ang kabans pag-award sa third prize winner nga si Elsa Tipawan. Sa arong napusan nga balita lokal, wala naman napaslawan si Mercy Bansag sa Vista Alegre Relocation Site, Bacolod City matapos nga magabutan nga makakuha sang 3,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos worth sa gift pack sa week 2 sabay sang online activation sa Enhanced Suerte sa Palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Sunod diri ang 3,000 pesos kaya nadagan ang yadi pa nga ibakal niya sang baligya sa Tiangge nga ginakuhaan niya sang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga! 3,000. Ikatatlo nga! Madamo, gid salamat sa Bombo Radio kag Star FM kay tungod nga first time ko nga nag-intra kag nagdaog. Ang kabahin sa pagpahayag ni Mercy Bansag, first prize winner sa online activation sa Enhanced Suerte sa Palengke sa Bombo Radio kag Star FM nga napilian gid sa aton si mga judges kapila ka mga nag-like sa iya siniiya nga entry. Samtang tuma naman ang pasalamat ni Eric Pula sa Purok Mabi-Abihon Barangay 35 Bacolod City sa 2,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos worth of gift pack nga nadagan bilang consolation prize winner sa bahin sa Enhanced Suerte sa Palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha! 2,000. Kaya yung sinin nga, para sa turo kagod, nga mga mera na papapasi, nga makalablag ka Makamot. para makalablag ka rin. Para makilala. Ang kabahin sang tingog ni Eric Pula ang consolation prize winner sa online activation. Dako naman pagpasalamat ni Francis Andy La Pedra sang Barangay Taculing, Bacolod City matapos ini ang nagabutan bilang consolation prize winner sa online activation. Nga nagbaton sang 2,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Sunod sa kay De La Pedra, nagbunga ang kakapoy sini sa pagpanami sa Tiangge agud nga magpasakop sa promo. May bakal na ini sang bugas kag dugang nga proof of purchase sa pagpasakop liwat. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha! 2,000. Mapuli na dayon. Madamo gid salamat sa Bombo Radio ka sa Star FM sa mga sponsor. Kag ginagda ko man kamo da nga maginta naman kamo sa online activation sa Bombo Radio kag Star FM sa Enhanced Suerte sa Palengke 2022 kay para masadya man madaog pa kamo ng dako nga bolik sa inyo. Ang kabahin sa tingog ni Francis Andy La Pedra, consolation prize winner sa online activation sa Enhanced Suerte sa Palengke ng Bombo Radio Star FM promo, balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Philippine Standard Time, 27 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kagamoy ato ang mga detalye sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sa bahin naman sa kaundan sa nagapaunang nga balita national, international kay iban pagid nga dalalako nga mga balita aton panumalikan pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Suerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! Ikaduha nga hatag! 100. Ikatatlo nga 300. hatag! Ika-apat nga hatag! Ika-lima nga hatag! Ako si Merfaith Delmeno, taga Purok, Malipayan, Bagay 35. Daog ako sa
500 pesos at plus 500 worth prices. Plus swerte sa palengke, dire sa Bago City, Public Market. Salamat ako sa Bumbo Radio, kag Star FM, amo dira, maging traman, para madaog pare sa akon. Basta Radio Bumbo, Star FM is all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton. Philippine Standard Time, 33 minutos na
ang nakalipas na taknalasesa nga mga kabombo. Kakaroon litong kita sa mga detalye na sa ato nga pauna nga balita national. Gimpungkuan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon kaupod sa top food manufacturers. Agud nga diskusyonan ng supply sang kalamay sa pungsod kasubong man ang presyo sa mga pagkaon. Sa Facebook post ng Office of the President, ginpatpat ni President Marcos sa mga miyembro ng Philippine Chamber of Food Manufacturers ang mga pamaagi sa pagsulbara sang kakulang sang supply sang kalamay. Dugang pa sa opisina ng presidente ang nagpromisa nga magbutang sa sistema agud nga ma-manage ang price increase ka magapadayon ang mga negosyo nga makasiguro sa bayan sang job security. Si Presidente Marcos nga karon nagapungko bilang Department of Agriculture kon DA Secretary ang una naman nga nag-reject sa order sa Sugar Regulatory Board nga mag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay nga nagresulta sa pag-resign sang pila ka mga opisyales. Sang weekend ginpaig man sini nga ang pungsod ang mahimo maka ukon nagakinanglan nga mag-import sa bulan sa Oktubre pa subong nga tuig apang indi kaangay sang balor nga nauna nga ginpayag sang Regulatory Board. Samtang ginadoptar sang Senado sa idalom sang 19th Congress ang duha ka resolusyon nga nagahatag giya sa paghuman sang 3 ka komitiba kag reconstitution sang isa ka special committee. Ang resolution number 139 ang ginadoptar sang Chamber sa pagpamuna ni Senate President Juan Miguel Zubiri, pinaagi sa sponsorship ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa ang hagna ang ginalakipan sang pagtunga sa karon sang Senate Committee on Basic Education sa isa ka panibago nga panel ang Culture and Arts, samtang Labor Committee ang magatukod naman sa panibago nga panel ang Committee on Migrant Workers, samtang ang Senate Committee on Cultural Communities ang iga-transform agud mangin Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs. Si Senator Sherwin Gatchalian ang mga magapungko bilang chairperson sa Basic Education Committee, samtang Labor Panel ang pamunuan naman ni Senator Jinggoy Estrada, samtang Cultural Communities ang pamunuan naman ni Senator Robin Hood Padilla, samtang ginadoptar naman sang Senado ang Resolution 95 nga liwat nagatukod sa Special Committee on Marawi City Rehabilitation and Victims Compensation. Si Senator Ronald Bato de la Rosa nga mo ang nagpamuno sa nasambit nga panel sa nakaligad nga Senado ang liwat nga magapamuno sa Special Committee. Samtang ginalauman sa Pilipinas ang pagbakal sang heavy lift Chinook helicopters gikan sa Estados Unidos patag sa ambassador to Washington sa Manila ngayon kasunod sa pagbasura sang pungsod sa deal sa Russia nga nagabalor sang 12.7 billion pesos agun nga manikawan ang sanctions. Sang Hunyo, inadlaw antes matapos ang 6-year term ni President Rodrigo Duterte, gimbasura sa Pilipinas ang kasugtanan nga magbakal sang 16 ka Mi-17 Russian military transport helicopters bangon sa kangawa nga makabaton sang sanksyon sa Estados Unidos may kamtan sa invasion sang Russia sa Ukraine. Tinilikdan nga semana gimpahag naman sa Department of Defense nga ginformalize na sa mga ini ang pag-terminate sang kontrata sunod sa kay Ambassador Jose Manuel Romualdez nga ang pagkanselar sang kontrata ang resulta na sa nagaluntan nga giyera sa Ukraine. Dugang pa sini bangon sa posibilidad sa pagdagdag sang sanksyon sa Estados Unidos kag Western countries sa Pilipinas bangon sa pagsuporta sa Russia. Gindula sang pungsod ang interes sa pagpadayon sa ilang handom sa among nga kontrata. Pag naman ni Romualdez nga ang Chinooks ang sarang nga mabulos sa existing hardware nga ginagamit naman sa paghulag sa mga tropa asubong man sa disaster preparedness sa Southeast Asian country. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, 16 ka mga individual kalakip na mga madre gikan sa Rural Missionaries of the Philippines ang ginkasuhan sang terrorism financing bangod sa ginalagar paghatag sang pondo sa Communist Party of the Philippines o kon CPP kag New People's Army o kon NPA. Ginpahig ni incoming Justice Spokesperson Miko Clavano nga ang 55 counts sang violasyon sa Section 8 sang Republic Act 10168 ang ginfile batok sa 16 ka mga akusado sa Regional Trial Court sang Iligan City kahapon. Ang provision na nagahatag sang silot sa bisan sino nga nagahatag sang bisan ano nga propiedad o kon funds kag financial services sa mga persona o kon grupo nga ma-identify o kon ginakilala nga mga terorista. Ang silot ang nagalawig sang 12 tubtub 14 katuig nga pagkapreso kag multa nga kapin 500,000 pesos sa tubtub 1 million pesos.
Naibaluan niya gindeklara sang Anti-Terrorism Council ang CPP-NPA bilang terrorism groups sang Disyembre tuig 2020. Samtang wala naman sang ginarekomendar nga bail sa mga suspitsado bangod ang charges ang non-bailable. Ang mga kaso ang santo sa mga testimonya sang duwa ka ginaaligar anay rebelde nga CPP-NPA. Isa sa mga ini ang nag-claim nga siyang anay finance officer sang RMP kung sa diin ginaaligar sini nga 60% sang pondo nga gikan sa foreign funders ang ginatalana para sa CPP-NPA sa pagbakal sa mga firearms kag ammunitions. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na. Sa ito nagapaw na nga balita international. Sa Myanmar, igapriso sa Myanmar Junta Court si Aung San Suu Kyi. Susunod sa anong katuig bangon sa korupsyon nga magaresulta naman sa pagpasaka sa tinuig sa pagkapriso sa napalin nga leader sa 17 katuig. Si Suu Kyi, 77 anyos na, ang ginitain humalin sa ginagaw sa mga general ang gobyerno sa gipadigan nga coup sa Pebrero 1 tinilikdan nga tuig nga nagtapos naman sa malipot kation sang democracy sa Southeast Asian country. Siya ang sunod-sunod naman nga ginpamatbatan sa narisari nga kaso kalkip na ang pagbailar sa Official Secrets Act ukon sa bahin sang pagpatpata sa iya sa bahin sang korupsyon kag electoral fraud kung siya ang makonvict sa tanan nga violasyon ang anay pinuno ang magatiner sa prisuhan sa sulod sa isa ka dekada. Si Aung San Suu Kyi ang ginsentensyahan sang anong katuig nga pagkapriso sa idalom sang 4 ka anti-corruption charges. Ang anay pinuno ang nagapabilin nga maayo ang kaimtangan apang wala ini nagpagwa sa statement may kamtanan sa nabaton nga sentensya. Nibuluan nga si Suu Kyi, una naman naging sentensyahan sang 11 katuig nga pagkapriso bangon sa korupsyon, incitement against the military, pag-bypass sa COVID-19 rules, kag pagbailar sa telecommunication law. Gindumilian naman ang mga journalista sa pagtambong sa court hearings samtang ginban ang mga abogado ni Suu Kyi sa pagatubang kang pagsabat sa media. Samtang sa ato ng katapusan nga balita sa luwas sang pungsod kadto naman kita sa Russia, pagahimuon sang Russia ang tanan agod nga mapahanugutan ang pagbisita sa mga specialist gikan sa International Atomic Energy Agency sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant sa southern Ukraine bangod sa kahangawa sa kahilwayan sang planta matapos ang nangin pag-atake diri. Naibaluan niya ang Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ang pinakadako sa Europe. Ang naagaw sang Russia sang Marso kasunod lang sang pagluntad sang invasion sa Ukraine. Sa tinikdan niya inadlaw ang planta ang ginulan sa mga pag-atake kung sa diin basulay ang Moscow kag Kiev sa nagpatigayon sang shelling nga santo sa parehas nga partido makatugas ang dako nga risgo sa nga magresulta sa nuclear accident. Pinagi sa kooperasyon sa ahensya kag sa liderato sini ginpaathag ni Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova nga pagahimuon nila ang tanan nga kinahanglanon kinahanglan buhaton agud nga mapasulod sa istasyon ang mga IAEA specialist kag makahatag sang matuod nga assessment sa destructive actions nga ginbuhat sang Ukraine. Apisar nga ang Russia ang nagapahayag nga ang Ukraine among padaso-daso nga nag-atake sa planta, ginpahayag naman sang Kiev yang nag-atake amo mismo ang Russian troops agud nga maipasa ang baso sa Ukraine agud nga mabuhinan sang dako ang puwersa sang kontra. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagnubo ang presyo sa produktong petrolyo subong nga aga kadungan sa pag-anunsyar sang oil firms ang panibagong rounds sang rollback. Sa separado nga advisory ang Chevron Philippines Incorporated o ng Caltex, Flying V Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag COL Philippines Incorporated ang nagpahayag nga magabuhin ang mga inisang 10 centavos sa kada litro sang gasolina, 1 peso and 5 centavos ang pagnubo sa diesel, samtang 45 centavos naman ang sa kerosene. Maga-implementar man sang kaang nga adjustment ang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated kag Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated sumugod alas 6 subong nga aga, kag Caltex nga nag-implementar sang adjustment alas 12:01 kaina sang kaagahon, kag alas 8:01 naman ang sa Clean Fuel. Sa karon wala pa nakapagwas ang kaang nga announcement para sa subong ang iban nga mga oil firms. Santo sa latest data sa Department of Energy o DOE, makita nga ang year-to-date o total adjustment
ang nagatindog na sa 17 pesos and 55 centavos sa kada litro sang gasolina, 30 pesos and 15 centavos sa kada litro sang diesel, kag 24 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene as of August 9, 2022. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 53 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 8 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 48 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 79 centavos. Samtang euro may baylo nga 56 pesos and 98 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded nagabalor 79 pesos and 10 centavos, tubtob 69 pesos and 60 centavos. Ang premium nagabalor 69 pesos and 85 centavos, tubtob 73 pesos and 59 centavos. Samtang diesel nagabalor 73 pesos and 58 centavos, tubtob 74 pesos and 27 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginsulit ni Filipino-American NBA guard Jalen Green ang iya nga pagbiyahe sa Pilipinas nilikdan nga semana. Ang Houston Rockets star ang naghampang upod sa mga local Adidas athletes sang Biyernes sa isa ka open run sa Kerry Sports Manila. Antes sini naglupad pa doon sa Ilocos Sur sang Sabado. Gintrace ni Green ang iya nga roots sa probinsya pinagi sa iya nga Iloy kung sa diin siyang nahatagan sa kahigayunan niya makita ang pila ka mga famous landmarks nga ginapabugal sa Ilocos Sur kalakip na ang Kalye Crisologo sa Vigan. Naibaluan niya ini ang labing una nga pagbisita ni Green sa probinsya. Ginsiguro man sang 20 anyos nga guard nga makahatag sang oras sa mga lokal nga kabataan pinagi sa pagpatigan sang basketball clinic sa Kawayan na Community Court. Kung sa diin, ang NBA star ang nagpanghatag man sang Adidas apparel kag bola. Nagbiya si Green sa Pilipinas ang Domingo. Ang JG4 Manila Tour ang nagmarka sa ikatatlo na nga pagbisita ni Green sa pungsod. Apang ini ang unang kahigayunan humalin sang siya ang nangin full-fledged NBA player. Siya ang unang nga nagpadulong sa Manila sang 2018 kay 2019 agad niya maghampang sa National Basketball Training Center o NBTC Championships kaupod sa Philam Sports. Samtang dito na kita sa aton sininga showbiz news, ginkonfirma ni American pop star Britney Spears nga siya natalana na nga magabalik sa music scene kay ini ang pinagi sa collaboration with Elton John. Sa comment, gimpasalamatan ni Spears ay sa ka-fan para sa cover art sa sini nga kanta samtang gina-look forward sini nga liwat makapakigbahin ang iya panibago nga musika sa labing madali nga panahon. Adugang pa sini nga na-appreciate niya ang tanan nga magasapota sa iya. Kagdako ang bilis ini sa pop star gani halos hindi naman ini nga makahulat nga ipabati sa mga fans sa ilang nga gintrabaho nga music. Si Britney Spears nga una naman nagwa sa igtalupangon sa publiko siyang lamharon pa sa itong 1992 ang nakarelease ang 4 ka studio albums sa idalom sang conservatorship kag ang pinakauli sini amo ang Glory agin release sang 2016. Siya ang kabahin sa mga singers na nag-perform sa wildly lucrative Las Vegas residences na nakaligad nga mga tinuig. Samtang nga apat sini katuig nga Britney Pieces of Me ang nakagana naman sang $138 million santo sa report. Apang sa Enero tuig 2019, hinani ila lamang sini nga ginkanselar ay plano nga magbalik sa Vegas kang nagpaidaw sa indefinite professional hiatus. Ang multi-award winning singer nga ang isa sa may pinakadako nga ginakita ukon most bankable stars sa Britanya kung sa diin ukon ining si Britney Spears o sa diin ang showmanship kag musicality sini ang nagbilin sang marka sa performing arts. Ang singer nga ang ginhalinan sa pila ka mga most recognizable tunes sa pop kalakip na mga kanta nga Oops, I Did It Again, Rocket Man, Your Song, kag I'm Still Standing, magabalik na sa senaryo ining si Britney Spears.
Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 16 sa bulan sang Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, Nangin Parkingan. Apisan nga ginapalapad sang gobyerno ang aton mga dalan, agud magligwa ang pagdalagan sa mga salakyan. Apang ginahimo sang aton mga kulturan nga ila parkingan nga kung ikaw maglakat nagabalabag sa imong alagyan. Dili naton makita nga kulang gid kita sa disiplina, nga wala kita nagapanumdom kung ano nga malain nga matuga, kasuguan wala naton ginatuman nga may no parking na gani nga nakabutang sa igad sang dalan. Isa ini ka kabangdanan nga wala gatinad ang aton nga panggobyerno kay katiga kaayo sang aton mga ulo. Simple nga layi wala naton ginatuman nga dapat ani ina ginasunod sang tanan-tanan. Kabay sugdan na naton ang pagdisiplina sang aton kaugalingon, aton kasuguan aton tumanon, wala na sang makabulig kundi kita nga mga Pilipinohon para nalanggid sa aton palangga nga nasyon. Ang ini po una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100, Ikaduha nga hata! 200, Ikatatlo nga hata! 300, Ikaapat nga hata! 400, Ikalima nga hata! 500. Ako si Romel Pacto nga taga Parauno, Barangay Talok, Bago City nga nagdaog sang 500 pesos dire sa Bago City Public Market. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM. Ang 500 ibakal ko ni isang bugas kag sudan kag galamiton sa balay kag mabakal sang SMB nga i-interest. Madamo kay nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes sa Petsa 16 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Updara kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga so dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Sa buong kagahon, meron sa Montero Sport ang aksidente dira sa may area sa barangay Estefania. I-check na ito na kaya Pilason ang 19 anyos ang driver sa sining salakyan. Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Mama Erlene, 19 anyos ka, lalaki. Pilason, kag arit subong sa Corazon Locsin, Montalban Memorial Regional Hospital sa pagabulong sa iya. Tungod ang iya sa nga Montero Sport nga sa laking nadala Bombo Erlene ang natumba, no? Natumba kag ginapatihan nga ini naglibot-libot pa bala Bombo Erlene kay suno sa investigation sa ato sa mga kapulisan sa Police Station 4, no? Si Isaac Red Kalakasan, no? Isaac Red Kalakasan ang 19 anyos nga naga-drive sa Montero, Bombo Erlene. Bali padulong niya siya sa east, no? From west to east the direction kaupod niya ang isa ka pasahero pagged nga ginapatihan minor de edad, Bombo Erlene. So going sila sa east kag nagluntad ang aksidente sa Burgos Extension fronting Iglesia ni Cristo, Barangay Estefania. Bali may ginasundan sila kuno nga tricycle, no? Ginikawan niya ni Bombo Erlene. So, nagdiretso sa poste. Bumbo sa poste kag natumba ining poste nga kahoy. No, dara sa video ta. No, ang kuha Puwerte sa ka impact Bombo Grace. Yes, Bombo Erlene. Ining Montero Sport naman niya, Bombo Erlene, kadako sa damage sa ni kay natumba ina siya. Kaga mayo lang ang airbag naglupok, no? Lupok. So na sila nga duwa na protektahan kaga may pilas ining si Isaac Red Kalakasan sa Tiilya. So baliging contact sa investigator ang family, no, ni Isaac Red o bali operahan ni sa Tiil, Bombo Erlene. Padulhog sila, no? Pasaka sila Bombo Erlene. From west to east direction. Kag 1:30 AM natabo, no? 1:30 AM kag wala ni lisensya ining 19-year-old nga driver. Tidiragid na lima laso. Dason minor pang upodan niya. Yes, according sa investigator nga nastorya ta kagina, bali minor ni kuno ang edad. Lalaki. Kung ikaw nagadrive sa salakyan, di kaya magsiling yung nagasaliga ka lang balang kagahon. And then safe ka lang, okay lang nga magwa ka nga wala lisensya. Ang lisensya na Bombo Grace, pribilehiyo lang na para sa mga nagadala sa salakyan. Hindi mo na kinamatarong. So hindi ka magdala sa salakyan kung wala ka lisensya. Yes, insakto kina Bombo Erlene kag tiptano pa, wala pa nabalaan kung di na sila halin kay ang biktima taga Villamonte. Oo. Yes. At least safe man na sila subong Bombo Grace. Thank you, Gid. Yes, Bombo Erlene. So, ini si Bombo Grace, nag-report para sa Pamamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Grace Lynn na labaton. 1 minuto, banawa na bilhin natin sa ngalasa siyata sa aga. Standby ka mo, dugay-dugay, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process Secretary sa Department of Agriculture kasunod ng aberya sa sugar importation ayon yan sa minorya sa Senado. Samantala pa rin, ang Pangulong Marcos nakipagpulong din sa ilang malalaking negosyante para tugunan pa rin ang kakulangan sa asukal. Yung trabaho daw sa paglalabas ng impormasyon ng Malacanang hindi raw apektado sa pagpositibo rin ni Press Secretary Trixie Angeles sa COVID-19. Mandatory insurance coverage naman para sa mga overseas Filipino workers sinuspinde. Samantala, Department of Education diniklarang all systems go na sila sa pagbubukas ng mga paaralan sa susunod na linggo. Sa ating international news, ang Taiwan naghahanda sa muling paglunsad ng China ng panibagong military drill dahil sa pagbisita ng ilan pang mga mambabatas ng Amerika. Sa sports balita naman, ang Bulacan government bibigyan din ng pagkilala ang pumanaw na dating Asia's fastest woman na si Lydia De Vega. Libing nito inihanda na bukas ng umaga sa nasabing lalawigan. Mamaya sa ating entertainment news, iconic OPM rock band na Shamrock nagbabalik sa music industry. Handog ang bagong musika sa pamamagitan ng kanilang new frontman na si Bradley Holmes. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, nagsimula na nga magpatupad ng bawas presyo na naman ang mga kumpanya ng langis. Halos na magkakasabay na pinatupad ng mga oil companies ang bawas sa presyo nitong araw ng Martes kaninang alas 6 ng umaga. Abang pinakauna naman ang Caltex Philippines na nagpatupad ng adjustment kaninang alas 12:01 ng madaling araw. Mayroon namang 10 centimos sa kada litro ang ibinawas sa gasolina at ginarin habang mayroong 45 centimos naman doon sa kerosina sa kada litro yan ang inirollback. Aabot naman sa piso 5 centimos ang ibinawas sa kada litro ng krudo. Ito na ang pampitong linggo na magkakasunod pa rin nagpapatupad ng bawas presyo ang mga kumpanya ng langis. Welcome naman doon sa ilang mga public utility vehicles o PUVs, yung mga operators at drivers, ang sunod-sunod na rollback. Sinabi na rin sa Bombo Radio ng grupong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines of FEJUDAP at yung pagkakaisa ng mga samahan ng mga tsuper at operators nationwide o piston na sana magpatuloy pa rin ang pagbaba ng presyo ng produktong langis dilan sa kung tutusin ay mataas pa rin naman ang presyuhan sa mga kada litro ng ating namang produktong petrolyo. Sa dagdag pang balita, kinasuhan ng Department of Justice ng criminal charges ang 16 na individual kabilang ang miyembro ng isang church organization na sangkot umano sa pagpopondo sa mga teroristang grupo na Communist Party of the Philippines New People's Army. Inanunsyo ito ni Department of Justice spokesperson Jose Dominic Clavano sa pamamagitan niya ng isang press statement. Tinukoy ni Clavano ang mga kinasuhang individual na sina Sister Emma Teresita Cupin, Sister Susan Diholde, Maria Fatima Napoles Sumugod, Sister Agustina Juntilia, Sister Mary Jane Caspilio, Melissa Amado Comiso, Zarina Golda Silim Mosni, Maridel Solomon Fano, Juna Ignilan Strokes, Hanalyn Kaibigan Cespedes, Angeli Magdua, Emelio Gabales, Mary Louie Dumas, Eileen Manipol Villarosa, Evelyn Lumapas Nagio at Aldim Abrugena Yanez. Ayon pa sa DOJ, mayroong probable cause para kasuhan ang 16 na individual kabilang ang miyembro ng Rural Missionaries of the Philippines na kinabibilangan ng mga pare at lay persons.
Dahil dito humaharap ang nasabing individual sa kasong paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012 na may kaparusahan naman na reclusion perpetua o 40 taong pagkakakulong at multa na nasa 500,000 pesos hanggang 1 million pesos. Walang inirekomendang piyansa para sa naturang kaso na inihain sa Regional Court ng Iligan City. Nag-ugat ang naturang kaso sa Financial Investigation ng Anti-Money Laundering Council kung saan napag-alaman na mga kinasuang individual ay nagbigay ng financial support sa CPP-NPA. Samantala naman sa ibang balita, nagsimula na ngang talakayin diyan sa Kamara at maging sa Senado itong issue naman sa controversial na Sugar Order number 4. Ito po yung nagbunsod naman para mag-resign ang dalawang opisyal ng SRA, itong Sugar Regulatory Administration. Kahapon humarap na rin doon sa Kamara ang opisyal ng turang dalawa na kung saan nga ay nag-resign matapos ibulgar ng Pangulong Bongbong Marcos na ito ay illegal. Ilang mga congressman ang nakisama rin sa panawagan na iba pang opisyal ng SRA ay dapat nang mag-resign. May follow pa dyan si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala ang Philippine Sugar Millers Association o PSMA na ang kontrobersiya sa Sugar Order number 4 hinggil sa pag-aangkat ng 300,000 metric tons na asukal ay maaaring ministerial misunderstanding lamang sa pagitan ng Sugar Regulatory Administration o SRA, Department of Agriculture at kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa joint briefing ng House Committees on Good Government and Public Accountability at Agriculture and Food kung saan isa sa mga speakers ay ang Pangulo ng Philippine Sugar Millers Association. Tinanong ni Representative Mark N. Verga kung ano ang pananaw ng PSMA sa SO number 4. Sagot naman ni PSMA President Pablo Lobregat na ang SO number 4 ay nagawa naman ng may konsultasyon upang matiyak na mapababa ang presyo ng asukal sa katanggap-tanggap na antas. Ayon kay Lobregat, kung natuloy lamang ang Sugar Order number 3, hindi na anya magtataasan pa ang presyo ng asukal sa merkado. Pero matatandaan anya na ang SO number 3 na inisyu noong Febrero kung saan mag-aangkat sana ng 200,000 metric tons ng asukal ay ipinatigil ng mga korte sa Negros Occidental. Ang Sugar Order number 4 naman ay para sana sa dagdag supply sa kakulangan ng asukal. Dagdag pa ni Lobregat, ayaw naman nila sa sugar industry na magtaas ang presyo dahil aakit lamang ito ng smuggling ng asukal. Sa huli, sinabi ni Lobregat na ang mga insinuation na ang importasyon ay gagamitin sa pagkamkam ng pera o bribery. Hindi umano siya naniniwala, lalo na ang malalaking kumpanya na mayroong corporate governance. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Sugar Millers Association President Pablo Lobregat. Because number one, it will encourage smuggling. This is very important. There is smuggling of sugar. There will be more smuggling of sugar if nothing is done. So, like I said, I don't know how much time I have, but I think that the problem of Sugar Order number 4 has more to do with the administrative functions in inter-office communication between the departments involved. But the requirement of imported sugar is there. I mean, look at the prices, right? That's all I have to say. I mean, sugar has to come in. For whatever insinuations that people are making money, etc., etc. If for example, sugar is going to be imported by industrials or whatever it is, I doubt very much that the industrial companies like Coca-Cola and Nestle will be bribing certain officers in the department. These are very well-known companies, and they have their own corporate governance that prohibits this. So, like I said, I think the problem is limited to the ministerial misunderstanding between the offices involved. Thank you.
si PSMA President Pablo Lobregat. Samantala, pinagbibitiyo ng ilang kongresista sa pwesto ang iba pang opisyal na pumirma sa controversial na Sugar Order No. 4. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na para sa delikadesa ay mabuting mag-courtesy resignation ang lahat ng lumagda sa Sugar Order No. 4. Wika ni Castro, hindi lamang dapat si Department of Agriculture Yusek Leocadio Sebastian ang nagbitiw sa posisyon. Deadline nga din ng mga mambabatas bago sumapit ang Huwebes sa nang susunod na briefing ay wala na sa pwesto ang lahat ng pumirma sa nasabing SO No. 4. Kinatigan naman ito ni Negros Occidental Representative Juliet Ferrer na nagsabing base sa mga narinig mula sa mga resource persons sa joint briefing, malinaw na may problema sa pag-issue ng nasabing SO No. 4 order. Sinabi pa ni Ferrer, mayroon na ngang nag-resign pero ang tanong, bakit hindi pa nagbibitiw ang iba pang opisyal lalo't legal ang naturang sugar order? Maliban kay Sebastian, naghain na rin ng resignation si Attorney Roland Beltran na isa sa mga miyembro ng Sugar Regulatory Board. Kabilang din sa signatory sa nasabing sugar order si Sugar Regulatory Administration o SRA Administration, Hermenegildo Serafica. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Juliet Ferrer ng Negros Occidental. Congresswoman, I just want to put on record as a representative from the province of Negros Occidental, one of the sugar-producing provinces of our country, I would like to again ask all those who signed the Sugar Order No. 4, which we think was illegal, they should resign po. Yun ang hinihingi ko. Gusto ko lang po iulitin yung aking request. Out of delicadeza, kasi nag-resign na nga yung iba nilang kasama. Sana mag-resign na rin sila. So that is a call for resignation to those who are part. Samantala, ayon naman kay Minority Leader Marcelino Libanan, maraming dapat malaman ang publiko kaugnay sa nasabing kontrobersiya ng sugar importation. Pakinggan natin si Representative Marcelino Libanan. In my response to the President, I emphasized that nandiyan pa yung mga tao na kailangan tingnan natin kung ano talagang ginagawa. Kaya ako po'y nagagalak in behalf of the minority na magkakaroon tayo ng investigasyon dito on Thursday dahil tama po si Congressman Paduano na the committee can motu proprio proceed on this investigation. But we can also start from a resolution na filed with the House and referred by the Rules Committee to our committee. Kaya napakarami pong dapat malaman ang taong bayan dito at lahat nakikita natin doon lang sa social media. Gusto natin malaman ano talagang nangyari dahil apparently po. Yan si Representative Marcelino Libanan, ang Minority Leader ng House of Representatives. Mula Bomboan? Yes, Bombo Elmar. Dumarami itong nananawagan na mag-resign ang mismong SRA Administrator, itong si Administrator Serafica. At harap-harapan, hinamon pa dyan ng mga congressman, dyan mismo sa pagdinig. Anong sagot naman dito ni Serafica, Bomboan? Yun nga, Bombo Elmar, kahapon, hindi lang ang daming mga mambabatas ang bumatiko sa kanya. Isa na dito si Representative Bersaga na sinabing pinili pa nitong si Serafica na manatili sa kanyang opisina imbes na magtungo sa House of Representatives physically para nga dumalo sa nasabing pagdinig. Wala siyang sinasabi, wala siyang sinasagot hinggil sa mga panawagan ng mga mambabatas, Bombo Elmar, at hindi rin makikita yung kanyang expression kung ano dahil via Zoom siya nag-attend. So ito nga ang babala ni Representative Rida Robes ng House Committee on itong Good Governance and Public Accountability. Nagbabala siya na kung hindi sila dadalo sa Huwebes dahil magkakaroon ng itong briefing o committee hearing ang nasabing komite ay talagang gagawin nila ang lahat para nga dito at dumalo ang mga nasabing speaker. So hinikayat nila, Bombo Elmar, na itong mga speakers, lalo na itong mula sa SRA, ay talagang dumalo sa gagawing pagdinig sa Huwebes dito sa Kamara, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na Bomboan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Mamaya abangan din dyan sa Senado kung saan nga ay meron ding mga sagot din kaugnay pa rin sa kanilang pagit na magkaroon din ng hiwalay na investigasyon dito pa rin sa controversial na issue sa pag-import sana ng mga asukal. Sa dagdag pang balita, hindi pa naibibigay ng Philippine Amusement and Gaming Corporation at PAGCOR at the Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ng kanilang contribution sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Ngayong taon kasi ay target na makakolekta ng PhilHealth ng nasa 188.66 billion pesos mula sa PAGCOR at PCSO. Sa ginawang pagdinig sa Senado, ipinaliwanag ni PhilHealth Officer in Charge, Ellie Dino Santos, na pinayuan sila ng Department of Budget Management na dapat ay maunang mairimit ang mga contributions sa Bureau of Treasury bago ito direkta sa PhilHealth. Maibibigay ito sa PhilHealth sa pamamagitan ng General Appropriations Act. Noong nakarang taon ay aabot sa 171.17 billion pesos ang kanilang nakolekta kung saan 90 billion pesos dito ay mula sa direct contributors. Narito, mamaya ating alamin na ang naging payagyan ng PhilHealth Officer in Charge na si Ellie Dino Santos. Samantala naman sa ibang balita, iniulat po ng Department of Education o DepEd ang kanilang pagdideklara all systems go na sila sa pagbubukas ng mga paaralan sa buong bansa na nakatakda naman sa susunod na linggo. Inanunsyo ni DepEd spokesperson Michael Pua na tuloy na ang pasukan sa Agosto 22. Sinabi pa nitong si Attorney Pua, puspusan na rin naman ang kanilang paghanda para sa pagbubukas ng mga paaralan na nakatagda na rin sa susunod na Lunes upang matiyak daw na magiging handa ang mga paaralan sa mga pagtanggap ng mga mag-aaral para sa dating na pasukan. Inilunsad nga nito o narito ng DepEd ang 2022 Oplan Balik Eskwela o OB. Isang taunang inisyatiba rin ng DepEd ang Oplan na Balik Eskwela na naglalayong makipag-ugnayan pa rin sa mga ahensya, organisasyon at iba pang mga stakeholders bilang paghanda sa pagbubukas ng bagong school year. Habang isinusulong ng DepEd ang ganap na pagpapatuloy ng in-person learning ngayong pasukan, nililaw na rin ni Attorney Puan na ang pagsasagawa ng face-to-face classes ay maaari pa rin suspindihin ng mga local government units o mga LGUs. Todo paliwanag naman ang bagong PNP Chief na si General Rodolfo Azurin Jr. sa pinatupad na reshuffle ng mga opisyal kung saan ang kanyang second and third in command ay idilipat sa areas ng Visayas at Mindanao. Una nang inirelieve si dating PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. mula yan sa Office of the Deputy Chief for Operations at na-reassigned sa Western Mindanao Area Police Command. Habang si Lieutenant General Rodel Sermonia naman ay nirelieve mula sa Office of the Deputy Chief for Administration at inilipat sa Visayas Area Police Command. Ayon kay PNP Chief, ang dahilan umano sa paglipat niya kay General Danao at Sermonia ay para magkaroon ang mga ito ng oportunidad na maipakita ang kanilang pagiging competent, lalo na at mga eksperto ang mga ito. Anya, si General Sermonia ay magaling daw sa pag-organisa at pag-advocate sa pagmobilisa sa mga komunidad. Magandang pagkakataon daw na pag-ibayuhin niya ang kampanya laban sa insurgency, lalo na at may insidente kamakailan ng pag-atake ng mga rebelde. Habang si General Danao naman na dating PNP Chief ng Duterte Administration ay makakatulong sa implementasyon ng mga batas sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Git pa ng bagong PNP Chief, ang reorganization sa mga high officials ay hindi na bago sa police organization. Kahit hindi pa naman ito sumailalim sa review at confirmation ng National Police Commission o NAPOLCOM. Narito ating pakinggan si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. So actually, this is part of yung sinasabi ko when I had my inaugural speech that we need to have a policy flexibility. Ibig sabihin, kailangan ay pag-aralan natin what is best for the organization. And I think the only thing I have in mind when I did that was for Vic and Rodel to have the opportunity to have regions that they are going to supervise wherein they can also shine in their own respective fields, considering that they are very competent in their own respective expertise. So
Yun ang purpose natin. That's why I gave them a command to supervise 3 regions each. And kung mapapansin natin, it's in Visayas. Why Visayas? General Sermonia is well known as a good organizer, as a good advocate in organizing and mobilizing the community. And nakikita naman natin on record kung saan isa-isa pinapatay ang ating pulis sa Samar. And karamihan nun ay yung latest nga si Patrolman Mongi, di ba? So I think we need somebody there to organize and bring awareness to all the different barangays in the Visayas region na pagtulong-tulungan natin itong problema natin sa insurgency. So yun yung reason, that's why I requested na mag-move si ano. On the part of BIC naman, I told them na we have problems right now because of the implementation nga nung BARM, di ba, yung mga provisions doon. Unti-unti, last Friday nag-take out na nga yung mga members ng parliament. So we need yung mga ganun na mga competency and expertise ng ating mga kasamahan dito. Unlike if they are only here, they will be representing me in the meetings that I cannot attend to, and medyo sayang naman yung opportunity, sayang naman yung kanilang kagalingan sa respective na mga fields na kung saan hinubog sila for the last 30 years. Yan pa rin ang bahagi ng pagpapaliwanag ng bagong PNP chief na si General Rodolfo Azurin Jr. Samantala naman, sa ibang balita naman, ang Pangulong Marcos abay dapat na raw umanong magtalaga ng full-time cabinet secretary dito sa Department of Agriculture. Bakit kaya? May follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, kasunod nga ng questionable at hinarang na Special Order Number 4 o yung pag-aangkat sana ng Sugar Regulatory Administration ng karagdagang 300,000 metric tons ng asukal ay ito isinusulong ngayon sa Senado, partikular mula sa hanay ng minorya, na dapat itong si Pangulong Bongbong Marcos ay magtalaga na ng full-time cabinet secretary na siyang mangangasiwa sa Department of Agriculture. Sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. na wala namang masama na si Pangulong Duterte o Pangulong Marcos ang concurrent na secretary or overseer ng naturang ahensya, pero sa dinami-dami daw ng problema ng ating bansa ay mas mabuti na merong italaga na talagang mamumuno at siyang tututok sa mga problema rin na napakarami sa Department of Agriculture, hindi lamang sa asukal kundi maging sa sibuyas, sa bigas at ilan pang agricultural products. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel. That's why I'm back to my point. It's okay that the President of the Republic of the Philippines is the acting Secretary of the Department of Agriculture to really tell our people and the rest of the world that our focus now is on agriculture and maybe agricultural matters, and maybe siguro that's really food equals food production. Okay yan, but he is the President of the Republic of the Philippines. Dami pa problema Ang daming kailangan ito. I hope that he has somebody there who will dedicate 100% of his or her time on the agricultural matters. Yes. Unfortunately, that should have been Undersecretary Sebastian, but probably he misread or misappreciated the extent of his authority. This is probably what happened, given his good reputation, according to our Senate President. So maybe he just misappreciated the extent of the delegation of authority from the President to him. Yan ang bahagi ng pahayag at panawagan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel kaugnay sa dapat ng pagtalaga ni Pangulong Bongbong Marcos ng full-time cabinet secretary sa Department of Agriculture. Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. Interestingly, the other day, ang Pangulong Marcos ay pinanumpa niya sa harap niya isa pong veteran na magsasaka rin, si Domingo Panganiban. Yes. Dati siyang undersecretary ng Department of Agriculture at nagsilbi rin ito nung panahon ng dating Pangulong Erap Estrada, dating Pangulong Gloria Arroyo, at nung ama niya, itong Masagana 99.
So it seems na ang sabi nga ni baka ito ang pinoposisyon ng Pangulong Marcos eventually na si Panganiban ang mag-take over bilang Department of Agriculture kung sakasakali na katulad ito na hindi na masikaso ng Pangulo ang pagiging cabinet member din concurrent as Agriculture Secretary, Bombo Raymond. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil yung ehekutibo ay kumbaga napakalawak na tututukan ng Chief Executive o ng Presidente. Ganun din sa Department of Agriculture, hindi basta-basta, lalo pa nandyan yan yung parang matagal na ng problema natin doon sa, alam mo na, yung mga questionable importasyon, over-importation, mga tongpats o mga patong, mga komisyon, matagal na yan na usapin. At ito yung dapat, may tatao talaga dyan na hindi na ang Presidente mismo na napakaraming problema. May peace and order at may issue ng governance, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan sa Senado, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide or worldwide, supposed to be ay may Zoom tayo pero nasa airport na yata, sa aeroplano na si Congressman Welbert Lee, ang kinatawan ng mga magsasaka, Agri-Party List dyan sa Kongreso. Good morning po sa inyo, Congressman Welbert. Si Bombo Elmar ito, si Bombo Jen, aking partner. Ay, good morning po. Good morning, Elmar. Good morning sa ating mga tagapakinig. Congressman Lee, ano po ang initial ninyong impresyon sa ginanap na rin na inquiry? Okay naman, inquiry na ba ito pagkapatawag kahapon sa mga opisyal ng SRE? May kognayan pa rin sa iskandalo na naudlot na importation sana ng 300,000 metriko tonelada ng asukal, Congressman Wilbert, sir. Well, base dun sa investigasyon kahapon o dun sa pinatawag na congressional hearing, nakita natin meron talagang problema, meron talagang may mga dapat na managot, Kaya ang gagawin po natin sa mga susunod na araw, talaga pong ito po ay talagang titingnan natin kung ano po ang talagang totoong nangyari, na tutuwa tayo at ito po ay nakita ng ating Pangulo, huli po ito, pero ganun pa man, ito po ay dapat talagang siyasatin ng mabuti para hindi na po maulit-ulit. Okay, yes, Congressman, ang sabi nitong si Undersecretary Sebastian, ito po yung nag-resign, ang dating Chief of Staff ng Pangulong Marcos dyan sa DA, at magiging si Sirapika, ang administrator ng SRA. Sila po ay nabigyan, they were provided ng data na kung saan nga ay merong nagbabanta na sugar shortage. Itong paliwanag na kailangan daw mag-import. Naniniwala po ba kayo, Congressman Wilbert? Wala po Hindi po talaga natin nakita na pero malalaman po natin yan sa investigasyon. Hindi pwede yung sabi nila, sabi ko, kailangan po meron talagang papel, data na nagsasabi na meron tayong kakulangan. Ang isang ano pa nga malapit na po yung milling season. So dapat unahin muna natin yung ating mga lokal na produksyon bago tayo mag-angkat sa ibang bansa. Meron bukod diyan, meron pa tayong mga nakatago pa sa bodega na hindi pa nilalabas. Kaya ang sinasabi ko, mungkahi ko nga, talaga magkaroon ng investigasyon at magkaroon ng patas na pagsusuri dito at magkaroon ng inventaryo kung ilan ba talaga ang atin pang mga stock ng ating mga asukal dito sa ating bansa. Ang aking kuwangkor, si Bombo Jen, may follow-up na question sa inyo, Congressman Wilbert. Okay. Congressman Lee, may nasisili po ba kayo na possibly behind this sugar shortage, like may mga hoarders, smugglers? Siguradong meron po dito, may mga sangkot ditong hoarders o smugglers. Pero yung ganito kasi, siyempre, yung ganito kalaking mga paglabag, hindi lang isang taong gumagalaw dito. Kaya sabi ko nga, magandang seryosohin natin ito para mapanagot ang dapat managot at matukoy kung sino-sino ang mga nasa likod dito at hindi na maulit-ulit. Okay. Nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na posibleng may gagawin na importation sa buwan ng Oktubre. Alam naman natin na October is still milling season. So, ano po ang reaksyon niyo dito, Congressman? Well, kung sinabi ng Pangulo na talagang may kakulangan at dumaan naman sa tamang proseso, wala naman pong problema yon kasi kailangan din natin talagang punuan yung pagkukulang. Hindi naman natin pwedeng pabayaan na mawalan ng asukal dito sa ating merkado. Siyempre, tataas din ang presyo niyan at ang huli niyan, ang apektado ay ating pa rin mga end users, tayong mga consumers.
So kung tama naman yung proseso at talagang may kakulangan, pero ganun pa man, ang sabi ko nga, unahin muna natin na gamitin at ubusin yung lokal na produksyon bago tayo umukat sa ibang bansa. Nababanggit mo na merong nagtatago, meron pa tayong supply. Ano kayang dapat ang gagawin ng gobyerno dito? Would you also challenge ng mga millers, mga traders na i-open up yung mga inventories nila? Maging bukas sila. Congressman Lee, how's that? Tama po yun, no? Kaysa ako doon sa panawagan na dapat yung ating mga millers, magkaisa po tayong lahat. Buksan po ang ating mga buteka, tingnan talaga kung ilan pa talaga ang ating asukal dito sa ating bansa. So may impormasyon talaga kayo na may nagtatago pa. Nandiyan lang sa mga bodega. Ganun ba, Congressman? Batay sa initial po na pagsusuri natin, meron pa talaga. No? Kakaungkat lang natin, ang pagkakarinig ko, hindi pa po ito talaga nauubos. No? Ako. Okay, bago ka magtapos, malapit din sa puso nyo, itong white onions, sa Senado at sa iba pang mga issue natin, nababanggit itong mga sibuyas, wala na raw dyan. White onions, ibig sabihin yung ini-import natin. Anong take nyo rito? Sabi ng Department of Agriculture mismo, wala na sa mga palengke itong white onions, Congressman. Wala naman po kasing naiulat na wala na, no? In fact, ang batay sa ating pagsusuri din, no? Hindi naman po totoo na wala, no? So, hindi natin alam kung ano po ang nangyayari. Ang nangyayari naman lagi, ang nangyayari naman po lagi, mag-i-smuggle, tapos mag-i-create ng shortage, tapos biglang magkakaroon ng legal na import permit, no? Tapos makikita na lang natin ay bumabaha na yung sibuyas sa ating merkado. Okay. Sige, so yun talaga mga smugglers. Maraming salamat, kinatawa ng mga magsasaka Agri-Party List, Congressman Welbert Lee. Good morning po sa inyo, Congressman. Maraming salamat po. Maraming salamat, Elmer. Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig. Alright, nasa airport na itong si Congressman Lee, pa-take off na yung kanyang eroplano. Nung una, na-zoom sana siya pero nag-beg off, paalis na siya dyan sa airport, nasa aeroplano na. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Inanunsyo po ng Department of Migrant Workers na hindi na kailangang magbayad ng compulsory insurance premiums itong ating mga overseas Filipino workers o OFW bago umalis ng Pilipinas. Sinabi ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, yung pagsususpindi muna sa compulsory insurance policy ay magbibigay daan sa mga rehired at direct hired na OFW na makaipon pa ng hindi bababa sa 1,700 pesos. Aniya, mayroong dalawang uri kasi yung compulsory insurance para sa mga OFW. Ang isa para sa mga bagong trabahong OFW at ang pinalawak na compulsory insurance para naman sa mga balik manggagawa at direct hires. Sinuspindi nga ng Philippine Overseas Employment Administration o POA yung pinalawak na compulsory insurance para sa mga rehired at direct hired na OFW dilan pa rin sa kawalan daw ng konsultasyon sa mga stakeholders. Sa ilalim ng Department Order, yung mga employer o kaya naman mga manggagawa mismo ang magbabayad para sa insurance coverage na sa ilalim daw sa refund sa unang araw ng pagdating sa bansang destinasyon ng OFW. Inihag naman ni POAE Chief Bernardo Olalia na sinuspindi ang compulsory insurance policy bilang pagsaalang-alang pa rin sa pagpapabuti ng kalagayan ng global health na tinatawag. Samantala, nakapagtala ang Department of Health ng panibagong dagdag na naman na tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas na nasa 3,484 na. Gayunman, bagyang bumaba ang mga aktibong kaso ng mga pasyente sa bansa sa 38,982 makalipas ang 3 araw na nasa mahigit 40,000 ang mga active cases. Ito ay makaraan din na may 4,473 ang mga bagong naka-recover. Lumalabas naman sa datos ng kagawaran ng Metro Manila nakapag-record ng highest number of new cases sa nakalipas na 2 linggo na umaabot sa 15,888. Sinundan ito ng Calabarzon na may mahigit 10,100 at Central Luzon na may mahigit 5,200. Sa Western Visayas naman inakapagtala ng 2,823 cases habang sa Cagayan Valley ay mayroong record na 2,388 fresh infection sa loob ng 14 na araw. Samantala, nasik 4,000
linggo na ang ICU utilization rate sa mga hospital sa bansa ay nananatili sa 20%. Sinasabing ang upward trend sa COVID-19 ICU bed occupancy ay napapansing tumataas sa nakalipas na 9 na linggo. Samantala naman sa ibang balita, nagpakitang gilas ang Republic of Korea Air Force o ROKAF ang Black Eagle sa Basa Air Base doon sa Florida Blanca, Pampanga. Ito ang unang pagkakataon na sa nakalipas na 3 dekada na isang international aerobatic team ang nagsagawa ng air show dito sa Pilipinas. Makikita sa ating video sa social media sa Facebook at ginarin sa YouTube itong pagpapaimbulog sa impapawid sa Pampanga sa mamagitan ng aerobatic performance ng 8 mga fighter jets. Ang tawag dito T-50BS. Ito ang South Korea's first indigenous supersonic aircraft. Ilang beses naman nagsagawa ng passes information. Ang ganoon itong formation ang Black Eagles na sinabayan ng palakpakan ng ilang mga kababayan nating Pinoy nanood naman doon sa lugar ng Pampanga. Gayunman ang aerobatic team ng Korean Air Force ay hindi na nilailabas pa ang iba pang nilang galing o showcase dilan sa mga maneuvers tulad ng loops, turns at barrel rolls bunsod ng hindi magandang lagay ng panahon. Ayon kay ROKAF Black Eagle Squadron Commander Q Yung Shim, nasa 8 lamang mula sana sa 24 na formations na maneuvers ang kanilang nagawa kahapon. Makalipas ang halos ang oras na air show at pagpapakitang gilas, nakibahagi naman ang 4 na Philippine Air Force FA-50PH Fighting Eagles sa Black Eagles ng Korea para naman sa tinatawag na friendship flights. Nasa mahigit 1,500 na mga sasakyan ang sinita ng Metropolitan Manila Development Authority na lumabag sa unang araw ng pagpapatupad ng dry run ng Expanded Number Coding Scheme sa National Capital Region. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nabriha, na ngayon ay kanila munang pinagsasabihan ang mga drivers pero pagdating ng Webes ay titikita na sila. Ang nasabing pag-implementa ng number coding ay bilang paghahanda ito sa pagbabalik ng face-to-face classes. Naniniwala ito na kapag tuluyang maimplementa ay mababawasan ng volume ng mga private na mga pribadong sasakyan na bumabagtas yan sa kalsada ng Metro Manila. Narito ating pakinggan si MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nabreha. Lane routes natin, nandiyan pa rin yung Mabuhay Lane, yung lalong-lalo na yung Mabuhay Lane number 1, which will start from West Avenue. It will go up to Pasay, So, magandang alternatibong ruta if you're going to Ortigas, San Juan, Mandaluyong, and even Makati. Ang sinasabi din namin sa mga kababayan natin, na bukas na yung Santa Monica Bridge that will connect Pasig to Taguig. And likewise, yung sa West Corridor ng EDSA, yung Pantaleon Kalayaan Bridge, coupled with the Makati-Mandaluyong Bridge. Kaya ang advice namin, yung kung nasa looban na kayo, huwag na kayo lumabas ng EDSA. Yan pa rin si Bong Nebriha para sa mga motorista sa Metro Manila. Kanyang abiso naman si Task Force sa ilalim naman ng Metro Manila Development Authority. Samantala, madako tayo dyan sa Malacanang. Ang Pangulong Marcos nakipagpulong pa rin sa ilang malalaking negosyante para pa rin tugunan ang kakulangan daw sa asukal na isyu. At may mga follow-up si Bombo Dennis Hamito. Nakipag-usap nga ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilang mga personalidad may kinalaman sa kalakalan o pagninegosyo dito sa ating bansa. Yan ay para bigyan tugon ang umano'y kakulangan ng supply ng asukal para sa naturang sektor. Bagamat mismo ang Pangulong nagsasabi na kung magagamit, ma-utilize yung existing na supply ng asukal, hindi naman talaga tayo dapat nakapusin. Kaya nga may mga nagpapatuloy na investigasyon upang alamin ang mas malalim pang issue tungkol dyan sa supply ng asukal. Pangunahing natalakay nga dyan yung pagresolba sa problema, hindi lamang sa asukal kundi sa iba pang mga raw materials na kinakailangan din ng mga negosyante. Ang mga naging meeting ng Pangulo ay mula sa Philippine Chamber of Food Manufacturers sa Bombo Elmar. Pati na yung sa hanay ng fast food ay may mga kinatawan din na nakausap ang Chief Executive. Nangako naman ang Pangulo na palalakasin pa ang ugnayan ng mga negosyante at ng pamahalaan para mapanatili yung pag-angat ng ating ekonomiya kasabay ng pinatatag na job security dito sa ating bansa para sa mga manggagawa natin.
At kaugnay niyan ay may mga plano pa umano ang Marcos administration para sa ekonomiya kung saan ay makakaagapay niya dito ang mga nasa sektor ng kalakalan at pati na itong iba't ibang subgroups na miyembro nga ng naturang hanay at makakatulong ng malaki para sa mabilis na pag-angat ng ating ekonomiya mula dun sa target ng pamahalaan na pag-angat sa lalong madaling panahon. Samantala, hindi naman apektado ang trabaho ng Palasyo Malacanang, lalo na yung information dissemination. Yan ay sa kabila nga ng naitala na may nagpositibo ng COVID-19 mula sa mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pinakahuli dito ay si Secretary Trixie Cruz Angeles na pangunahing trabaho ay yung information drive doon sa mga ginagawa at mga plano pa ng Marcos administration. Katunayan, naghahanda rin ng accomplishment report pati na ng kanilang plano at pondo para sa 2023 ang Office of the Press Secretary na pinamumunuan ni Angeles. Pero si Angeles ay naka-isolate ngayon at mula pa yan kahapon matapos ngang maitala na siya ay infected ng COVID-19. Pero dumadalo pa rin naman daw siya sa ilang mga aktibidad, lalo na yung mga online events na kinakailangan tugunan. At sabi niya, hindi totally mapipilay ang kanyang ahensya sa kabila ng ganitong sitwasyon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. What we want is for people to remember essential information. So even on days, for example, when what is happening is usually the day-to-day grind of government, there's still some things that we can tell them. So we're able to, for example, give information on what the state of the nation is about some parts of the Constitution that are relevant for the national discussion. So we continue to bring out all of this information to raise, again, and this is a continuation of the work that I had always been doing, to raise the level of discussion, to raise public awareness, and to develop altogether a more informed citizenry. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Ibig sabihin ay hindi naman totally affected ang information dissemination ng Palasyo Malacanang. Naitatawid pa rin daw ito sa iba't ibang paraan pa kahit nga yung mismong kalihim ng Office of the Press Secretary ay infected ng COVID-19 at limitado yung galaw ng naturang opisyal dahil pa rin dyan sa nasabing mga development. Bombo Elmar? So work from home ngayon sa Secretary Angeles, Bombo Dennis? Ganun na nga, Bombo Elmar. Pero may hearing kahapon sa Senado, naka-attend pa rin naman siya. Via Zoom, Oo, via Webex yung kanilang ginamit at may mga iba't ibang pamamaraan pa rin naman para makapaghatid siya ng kanyang, parte ng kanyang trabaho to inform, Bombo Elmar. Lalo't kami din, nakabang din kung ano yung mga anunsyo dahil yung issue ng resignation doon sa pumirma doon sa SRA resolution tungkol doon sa balak na pag-aangkat ng asukal, doon yun na i-anunsyo ni Secretary Angeles. So, siya ay amin ding hinihintay doon sa mga ganong abiso para kahit papaano ay may mga maihatid na mga development hinggil dyan sa mga pangunahing usapin, lalo na yung kontrobersyal na paksa ukol dito sa rice o sugar importation na Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala mula sa Malacanang, madako tayo dyan sa Davao City. Abay, in grande ngayon itong Kadayawan Festival. Makalipas ang 2 taon na virtual, abay, bongga ngayon dyan ang Kadayawan Festival. Bombo Radio Davao, happy piesta dyan. Kumusta? Opisyal na ang pinuksan ang isa-37th Kadayawan Festival dito sa Davao City. Ito ay sa pamamagitan ng misa pasasalamat at isang programa na isinagawa kahapon. Pinangunahan mismo ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang programa na isinagawa kung saan ay dinaluhan ito ng mga deputy leaders mula sa 11 tribo sa lungsod. Dumalo rin sa pagbubukas sa mga delegado mula sa Germany, Malaysia, Singapore at South Africa. At hinggil dyan, narito ang pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte. 1 month. It used to be a week-long celebration. Now it's a month-long celebration. And we as Davaoeños want to share that
with the people who are coming to our city. Blood relatives, but we are brothers and sisters as Dabaweños. Nakiisa din sa selebrasyon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung saan ang mensahe ng Pangulo isinalarawan nito ang Davao City na sign of progress sa bansa. Pinuri rin ng Pangulo ang katatagan at pagkakaisa ng mga Dabaweño sa likod ng pagsubok at hirap na nadaanan nitong lungsod. Dagdag dito na sana'y manatili pa at mas uunlad ang Davao City. Din dapat sa kalimutan ng mga Dabaweño ang pasasalamat para sa mas masaganang ani na siyang naging pundasyon ng maunlad na lungsod. Ang Kadayawan Festival Bombo Elmar Bombo Jane o mas kilalang King of All Festival ay taunang ipinagdiriwang dito sa Davao City. Pero 2 taon din itong natigil dahil sa COVID pandemic. Kung kaya't labis ang galak ng mga Dabaweño na muli ay isagawa ang physical activities nito ngayong taon sa katukayan. 50,000 na foreign tourists ang inaasahang makikisaya sa Kadayawan Festival. Kaya mahigit 11,000 personal naman ang ipapakalat upang masiguro ang seguridad at kaayusan ng festival dito sa lungsod ng Davao. Sa Bombo Elmar. Bombo Mel, Bombo Radyo Davao. What about kay Vice President Sara Duterte Carpio? Dumalo ba siya dyan o in person? Paanong pagdalo niya dyan? Bombo Radyo Davao? Ngayon, Bombo Elmar, wala pa tayong natanggap na impormasyon kung pakakapunta nga dito si Vice President Inday Sara Duterte. Dahil nagsabay din po yung pagbubukas nito nga Kadayawan Festival kahapon sa Uplan Balik na ikinasa naman ng Department of Education. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Radyo Davao. Live mula dito sa Davao City, nag-uulat para sa Bombo Network News, ito si Bomel Validor, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, number 1 radio network in the country, Fast Radio. At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update sa ilang palengke sa Metro Manila sa deklarasyon niya ng Department of Agriculture na kawalan ng supply ng white onions. May pag-ulat si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, andito tayo ngayon sa Pasay City Public Market. At dito, Bombo Jane, Bombo Elmar, sa pag-iikot namin ay halos wala na kaming makita na mga nagbebenta ng puting sibuyas. Kasunod nga ito ng pagdeklara ng Department of Agriculture na nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng mga sibuyas, partikular na yung mga white onions. Batay yan sa naging inventory ng kagawaran. Dahilan kung bakit maging sa ilang mga palengke dito sa Pilipinas o sa karamihan sa mga palengke dito sa bansa ay napapaulat na nagkakaubusan na ng binibentang sibuyas. Dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay may mga nakapanayam tayo tulad ni Aling Milagros de la Cruz na bukod daw kasi sa taas o sobrang taas ng presyo ng puting sibuyas ay wala rin daw silang mabili sa kanilang mga supplier. Ang dahilan daw nito ay yung kawalan ng tanim at yung nababalitaan daw nilang hoarding na ginagawa ng ilang malalaking negosyante dito sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng ating panayam kay Aling Milagros de Leon. Wala kaming mabili kahit sa Divisoria, kahit supermarket wala. Pula lang, may pula marami, puti wala talaga, totally wala. Wala yatang tanim eh. Tsaka may balita kami na hoarding yata ang white onion. Kasi mga Chinese ang may dala niyan eh. Yung malalaki, imported kasi yung white onion na dinadala rito. Tapos yung white onion na local, wala talaga. Oo, kahit mahal. Kahit sabihin namin 600, naghahanap pa rin sila. Sa mahal sa presyo. Eh di, ang mahal ng sibuyas. Wala talagang mabili. Malaki. Ang white onion dati, 80. 80 lang ang 1 kilo. Tapos ngayon, yung huling tinda ko ng white onion, 2 weeks ago, 3 weeks ago, 350 lang. Ngayon, nasa 500, 600. Wala pang mabili. 60, 80, ganun lang. 120 ang benta namin ngayon. Yan
naman yung bahagi ng ating panayam kay Aling Milagros De Leon. So isa sa mga paliwanag na Bombo Elmar, Bombo Jane ng Department of Agriculture, mas mahal din daw kasi yung binhi ng white onions kumpara sa red onions, dahilan kung bakit mas mahal din yung bentahan nito ngayon pagdating sa mga merkado. Ulitin lang natin yung nabanggit na tong tindera na nakausap natin, yung white onions dati nagkakahalaga yan ng 80 pesos hanggang 350 pesos kada kilo. Ngayon umaabot siya ng 500 pesos hanggang 600 pesos kada kilo, at sa ilang mga merkado umaabot yan ng 50 pesos kada peraso. Dati kada kilo 50 pesos, ngayon 50 pesos kada peraso. Yung red onions, Bombo Elmar, Bombo Jane, dating 60 pesos to 80 pesos yung kada kilo, ngayon umaabot na ng 120 pesos kada kilo. So halos dumoble na yung kasalukuyang presyo nitong mga sibuyas sa ating merkado, Bombo Elmar, Bombo Jane. So talagang wala pala talaga, Bombo Marlin. Doon sa Senado, yung kapatid ng Pangulong Marcos, si Senator Amy, ang sinasabi niya, meron nagkikreate daw ng shortage, at para makapag-import ng permit na lehitimo. At binanggit niya, yung nangyari dyan sa Misamis Oriental kamakailan, meron namang 36 million daw, na mga sibuyas, na dineclare na spring roll patties, at pero lumalabas na ito pala ay mga white onions. So, dyan sa pag-ikot mo talagang wala kang makita dyan sa iba pang mga pwesto, Bombo Marlin, itong white onions na tinatawag, Bombo Marlin? Bombo Elmar, karamihan dito sa Pasay City Public Market, wala silang tinitinda na white onions dahil nga doon sa kakulangan nga ng supply. Meron naman iba, nagtitinda sila ng white onions, kaso nga lang bukod sa mahal, medyo hindi na rin maganda yung kalidad nung nasabing white onions. So yun, medyo hindi na rin siya nagiging mabenta sa mga mamimili dahil nga doon sa bukod sa mahal, pangit na rin yung quality. Actually, kanina Bombo Elmar may lumapit sa atin, supplier daw siya ng gulay dito sa public market na kanaroroonan ko. Sinasabi niya, na totoo nga talagang wala na mapagkuhanan ng white onions. Sabi niya kanina, Bombo Elmar, doon daw sa ilang malalaking pamilihan, sadyang iniipit yung supply ng white onions para daw pag nagkaroon na ng shortage o nawala na talaga ng supply sa mga merkado, tsaka nila ilalabas yung kanilang white onions. So yan, Bombo Elmar, yung suliranin na yan, talamak talaga yan dito sa mga pamilihan sa ating bansa. Kaya nga sinasabi ng Department of Agriculture ngayon, patuloy nilang binabantayan at nakikipag-ugnayan sila sa local farmers. Kagaya na nabanggit mo kanina, yung sinasabi ni Senator Amy Marcos, sabi niya, di ba, nagkaroon ng bulto-bultong mga red onions naman na smuggled. Pero ito, Bombo Elmar, itong sinabi ng Department of Agriculture tulad ni Undersecretary Christine Evangelista, sabi niya, ngayon nakikipag-ugnayan sila sa mga local farmers para naman malaman kung ano talaga yung punot dulo at saan nila binenta. Yung una nang napabalita na bulto-bultong mga red onions naman na una nang napabalita na hindi na nagagamit, hindi na nabebenta dahil sa dami nga nung imported na onions noong nakaraang mga buwan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlin. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya may follow-up din tayo sa kontrobersyal sa mga motorista sa Metro Manila, itong contact apprehension policy. Pero bago yan, paalala muna. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Land Transportation Office nanawagan ng dialogue sa mga LGU sa pagpapatupad yan ng No Contact Apprehension Policy. May nakuhang impormasyon si Bombo Jovino Galang. Patuloy na isinusulong ng Land Transportation Office o LTO ang dialogue sa mga concerned agencies at local government unit bago ang full implementation ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ayon kay LTO Chief Attorney Chofilo Guadis III, na naninindigan sila na dapat suspindihin muna ang implementasyon ng nasabing NCAP
Nanawagan ito sa mga LGU ng Manila, Quezon City, Parañaque, Valenzuela at Muntinlupa City na sila ay magpulong. Yung no contact apprehension would be primarily the task of the LGU. Pag ipapasa ho yan sa amin, we will rely more on ang konsepto ko ho is we do this prospectively. Sa panig naman ng LGU, nang matigas ang Quezon City na hindi na nila maaring alisin o suspindihin ang no contact apprehension policy dahil ito ay nasa ordinansa na nila. Ayon kay Dexter Cardenas, ang Chief QC Task Force for Transport and Traffic Management, na magiging unfair anya sa mga ibang natikita na ng ordinansa kapag ito ay kanilang kinansila. Sa ngayon po, patuloy po yung operation ng NCAP dahil initially meron na tayong ugnayan with LTO, test out some issues and concerns sa mga ibang transport group sa kanilang opisina. At po ay aming naresolve sa pagtutulungan po ng LTO and LGU na i-address yung mga issues and concerns. And patuloy po yung aming ugnayan at sabay po namin pinagtutulungan maayos ang ibang issue na rinerace ng ating mga motorista. Wala naman po. Ang main issue talaga ho kasi yung mga rinerace ng ating transport group, kung paano may lipat yung multa sa operator na yung vehicle owner doon sa kanilang driver na nagmaneho ng kanilang jeep o sasakyan na ganap yung violation. So yun po yung pinapag-uusap na sana ang maalarma ay yung mga driver na nagmamaneho ng kanilang sasakyan nung na-issue sila ng notice of violation ng NCAP. Marami pong dumudulog kasi unang-una, paano nila na-commit yung violation. Makikita, binubyo natin, may video na paano na-commit yung violation. And from there, kung sasabihin po nila sa amin na hindi siya yung driver at that time, yun po yung reneresolve nga natin na dapat yung driver nga niya ang magbabayad. So yun, yung other times po, nakita nila, binabayaran ng operator, pero sinisingil nila ang multa doon din sa driver. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, award-winning Gen Z icon at Filipino-British artist, mga Ilonggo parents pala ito. Abay, all set na sa Asia Tour. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Excited na ang Filipino fans sa hotly anticipated Beatopia Tour 2022 sa Manila ng critically acclaimed award-winning Gen Z icon at Filipino-British artist na si Bea Badubi. Isa sa gawa ng nasabing concert sa Setyembre 16. Kasama ito sa kanyang first ever Asia Tour kung saan pupuntahan rin ang Taipei, Seoul, Bangkok at Singapore. Wala namang pagsidlan ang tuwa ng mga magulang ni Bea Badubi o ni Beatrice Cristel Laos dahil sa tagumpay ng kanyang karera. Sa panayam ng Bombo Radio sa ama na si Oliver Laos, sinabi nito na tutok ngayon ang kanyang anak sa kanyang performances sa iba't ibang bansa. Residente ng Grand Plains, Harold, Iloilo City, sina Laos, ngunit kasalukuyang naninirahan sa United Kingdom kung saan na rin lumaki si Beatrice. Nominee siya sa Rising Star Awards at 2020 Brit Awards at nagpresent rin ng Radar Awards sa 2020 New Musical Express Awards. Pinakatanyag sa mga awitin ni Bea Badubi ay ang Coffee. Pasok rin sa top 5 sa iilang bansa gaya ng UK, Australia at New Zealand. May gold certification status sa Belgium, Canada, France, Mexico at New Zealand at platinum sa United States. Every performance naman niya, kinikilabutan ako. I can't believe na nasa harapan ko nag-entertain sa akin at sa mga bata, yan ako. Kasi parang pag nandun ka sa show niya, the reason why I'm parang tatay pa rin talaga ako, hindi yung fan-fan na nandun. Dahil karamihan na nanonood sa kanya, mga bata. Nagko-connect sila eh. Ibang klaseng communication meron sila. Ang proud father na si Oliver Laos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Balik sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 53 centavos, habang yung Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas ng 7 pesos 08 centavos. Ang Singaporean dollar, 40 pesos and 48 centavos. Saudi Riyal, katumbas sa Pilipinas 14 pesos and 79 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas ng 56 pesos and 98 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati. Kami pang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa malatunturan bombohanay big time adlaw sang Martes sa PETSA DSSIs sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Martes sa kawalong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamatid diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel isang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. Sabong aga manginakaw po dang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Obdanay kita hasta alas 9:30 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pong sa Bangman, mga balita sa Batagas sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa Bangman mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Pila na ka mga kongresista nagpanawagan sa mga miyembro sa Sugar Regulatory Administration Board nga dapat mag-resign sa pwesto kasunod sa niya banwa sining nauntat o kanapunggan nga importasyon sa 300,000 metriko tonelada nga kalamay. Si Negros Occidental 4th District Representative Juliet Marie Ferrer kalaki padri banwa sa mga nagpanawagan na kahapon kati dapat mag-resign man hindi lamang si Department of Agriculture Under Secretary
Leocadio Sebastian. Kahit ito tala sila man to ang nagperma diri sa may sugar order number 4 gawaya ang ato ng presidente nga mo ang nagaserbe karon bilang concurrent secretary sa Department of Agriculture. Sa sining pahayag ni President Bongbong Marcos ang mga importe kita sa kalamay sa bulan sa Oktubre kaya tidre daw maganubuabi ang supply banwa. Mayra karon na sa mga pananawan na dre si former Sugar Regulatory Administration Administrator Rafael Coscolwela. Ano man ganda mga danger, abi ko na sa Oktubre, pakit tayo mag-import banwa, kaya nga Oktubre, mo man ang peak sa milling season. Siyempre, kinakalipaya sa mga motorista subong aga, meron sang rollback sa presyo sa diesel kag gasolina. Api sarapang ati 10 centimos man lang ang ining rollback sa presyo sa gasolina, pero okay na lang inasang sa magasaka o kung wala sang adjustment. Ang diesel naman nagnubo subong alas 6 ang aga, 1.5 or piso kag 5 centavos. Sa iba na pang mga balita lokal, ang mga school supply subong mabakal na kaya sa Lunes, Agosto 22, magbukas na ang klase para sa school year 2022-2023. So, i-check na ito na karon adra sa maya downtown area. Kaya tiyan mo ganyan sa kuan man sa mga ginikanan sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita national, si Senator or Senate President Juan Miguel Zubiri ang nagahingyo man sa maya Senate Blue Ribbon Committee imbestigaran ng ining sugar importation fiasco. President Bongbong Marcos nakigasapol sa mga food manufacturers para nga diskusyonan ang ining supply sang kalamay sa ato na sining pungsod at the same time sa presyo sang pagkaon. Si former or si Domingo Panganiban na muning nagabalik bilang Undersecretary sa Department of Agriculture. Nagasumpa na siya kahapon na kay President Bongbong Marcos. Siya mani ang nagapanguna sa implementasyon sa Masagana 99 sa idalom ni Anay President Ferdinand Edralin Marcos. Vice President kagasubong DepEd Secretary Sara Duterte nagamando na sa investigation may kang tanan na diri sa sining procurement sa nga ginaligar overpriced kag outdated ang laptop sa nga tuiga 2021. Mga nag-expire o konway pagyapon na gamit ang mga bakuna kontra sa COVID-19 nagadangatan na sa masobra at 20.6 million doses suno sa Department of Health. Mga madre banwa na laki padre sa 16 ka mga persona nga ginapasakahan sa kaso abang demanda sa maya terrorism financing bangod sa paghahatag sang pondo sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Sa balita international, amata-mata sa mga naganubo ang presyo sang diesel kag gasolina or kon ng crude banwa kay medyo nagahina man subong ang economic recovery sang China. Kasunod sa mga COVID-19 restrictions. Kabay pa ngayon siya magpadayon, no? Kasi sino man lang binimalipay kung maganubo ang presyo sa produktong petrolyo. Sige, iban pa ang mga impormasyon na mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang ato na sa mga mawalida banwa nagalaom sang pila ka mga briefing. In fact, kahapon nagsapola diri ang mga lawmakers from the House of Representatives.
Kagadre, nagapanawagan man si Negros Occidental 4th District Representative Juliet Marie Ferrer nga dapat mag-resign. Hindi lamang si Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, but atong tanan ng mga nagapirma diri sa may Sugar Order number 4 nga waay napahibalo ang presidente kag base mayara lang sang misinterpretation na bala sa sining ginahatag nga otoridad para sa kaya Sebastian kag base kon iyaman niya nga ginapinsar nga ginatagan ng gimana ko dere sang ining kuan na bala otoridad sang presidente nga siya bimangin alternate banwa pero ang iya galing nga authority isa sa lang nga magatambong sa meeting. Pero tinagapirmato siya sa maya sugar order nga mo niya binagamando sang importation banwa. So ginapanginwala sang palasyo sang Malacañang nga to ang otorisado abi ang Undersecretary sang Department of Agriculture. Pero tisubong nga mo naman ning isa sa mga ginapatigayon na nasa investigation. Kung magapatigayon manadra sang investigation na banwa, mayara gid sang dapat balang masolusyon na mahatag diri nga solusyon because nakaibalo kita nga tigan ako lang gimana kita sang kalamay. So, late na gani nga to na sining pag-import sang kalamay. Sige, sa ito na sining pagbalik kabanwa mga nakapod na to na si former Sugar Regulatory Administration Administrator Rafael Coscolwela. Ano man ang ilan sining pagalantaw kay ang bala sang presidente mag-import kita in October kung maganubo na ang ining supply sang kalamay diri sa aton pungsod. Magabalik kita sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ika. 9 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga na diri sa Balatonturan Bombohanay Big Time. Sang Domingo ginapahayagan ni President Bongbong Marcos nga bukas ang aton nga pungsod nga mag-import sa dugang kalamay sa bulan sa Oktubre kag ang aton iga-import ini magadangat sa 300,000 metriko tonelada. Balis kada diri sa ginapropose sa Sugar Regulatory Administration. Kay hambala sang presidente maganubo ang supply sa bulan sang Oktubre. So siguro maka-import kita mga 150,000 tonelada sang kalamay kay subong way paman sang kinanglanon para nga mag-import kay kon sa bagay kon ang tawon na to sa merkado mayaraman niya sang bastante nga supply ang bulsa talang muna nagga-problema kay kamahal banwa kamahal halos doble ang presyo sang kalamay. Tisiling niya konsumuhon tanay. Ang aton nga local supply antas sa kita mag-import sang additional sugar. Sabi kalinya si former SRA Administrator Rafael Coscoluela. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga liwat si tanan. Anong reaction mo sir kay pahayaga sang presidente? October kita mag-import kung mag-nubo-nubo na ang supply sang kalamay. Kag siguro mag-import kita mga 150,000 metriko tonelada. Medyo kasubo Bombo Erlin nga daw ang gagwa subong daw wala pa ka-intindi sang maayo ang presidente sang sitwasyon. No? Subong nga aga nakagwa na ang balita nga gin-meeting siya or nag-meeting siya sa food manufacturer sa nga grupo sa Malacañang. Yes. Gindulong na sa iya italupangod ang problema sang aton nga mga food manufacturers nga nagausar sang kalamay. Pareho sang ginhambal mo bagulang nga puwerte na kamahal sang kalamay kabudlay mangita ang aton nga mga food manufacturers ang industrial users kag ang mga nagabuhat blas sang pandesal mga amuni nga mga klase nga pagkaon hindi na maka operate sang gusto kay tungod kabudlay na gid kag puwerte kamahal matuod no. So sugod na ang pressure sa Malacañang halin sa food manufacturers nga palihog hatagi na sang nagkakaigo nga tikang para ma-solbar ang problema. Now atong ginitlang mo Bombo Erlin nga nakahambal si presidente nga ubuson taanay ang supply antes kita magpasulod sang kalamay. Ang I think daw ginitlang mo nga October. October sir. Yes. Sa 150,000 tons. Insakto man nangambal mo. Maano ya samtang ginahulat naton ang bago nga importation anon sang konsumidor ang puwerte kataas nga presyo. No? So hindi realistic ining iya posisyon. Kag I am very sure nga ginhambal sa iya sang food manufacturers nga palihog Mr. President
hatagi konsiderasyon ang problema sang konsumidor. So I expect that sometime today magwa naman bagong anunsyo ang presidente nga angay lantaw naton kung ano gid ang sitwasyon. Lantaw ta kung paano mapapanaog ang presyo sa merkado. Kag lantaw ta kung ano pilagid ang kinanglan i-import kag saan para masulbar ning problema ni, no? So may drama ni kitang balantayan sa sunod nga mga inadlaw, Bomborlin. Okay. Makabulig ni sir, no? Somehow ang ining meeting ni President with the top food manufacturers para mayara gid siya sa picture bala. Kung ano man ang sitwasyon naton, kay kung lang tawon naton sa data sang Sugar Regulatory Administration, ang ato ng kulang sa supply is 500,000 metric tons. Pero ang gin-import naton sa subong nga tuig is 200,000 metric tons pa lang. So meaning may kulang pa kita sir nga 300,000 tonelada. Well, tuod na kwan ini siya, Bomborlin mo, simple ini nga arithmetic. Kada tapos ang crop year, gina-compute sang SRA kung pila ang mabilin ang natawag lang nga stock balance sang kalamay. Kag normally, ginabinlan ina sang more or less 300,000 metric tons nga stock balance for the months of September to October kung mahinay pa lang ang sulod sang bag-o nga crop. That is to stabilize supply kag prices sa domestic market. So kung hindi kita magpasulod, ang aton nga stock balance pagkatapos bulan, so posible zero, hindi lang gani zero, negative na, but silingon, ginakulang na wala na sang may makuha ang mga industrial kag institutional users. Okay. So, ang presyo naman sini, amuning dako nga issue, Bomborlin, nga daw wala tanto ginhatagan sang igtalupangod sang Malacañang, no, sang gobyerno. Nga nagasupra shin ang kilo sang kalamay. Correct. This is very clearly a case of profiteering, no? I hope maintindihan sang publiko. Ang kalamay nga gin-producer sa aton nga mga planter, mga small farmers, mga ARBs, nabaligya na tanan sa mga trader. Correct. No? Kag ang pinakamataas nga presyo, I think namit lang ko isang isa kadlaw, 2,300. Sa 2,300 nga presyo, ang dapat sina nga retail price sang refined sa merkado, angay kung tani ara lang sa 65 pesos. Okay. That's why nga may ara kita sang suggested retail price ang nagligad nga 55 pesos kay nakita nga na base man ni sa buying price mo, prevailing prices ginabakal sa mga planter. Pero imbis nga dapat 65 to maximum 75 pesos, nga naglumapaw na niya, naglabot na sa 112. Correct. No? But silmon, ang nagakapot sang kalamay subong, hindi producer, ara na sa traders, wholesalers, kag retailers, amo ang nagapamintaha sang tightness of supply. No? So amo ni kuntani ang hatagan atensyon sang gobyerno. Sino ang nagaganansya di at our expense, no? Kag paano makontrolar ining or mauntat ang ini nga profiteering. So the simple solution is ma-import sang bag-o, i-calibrate ini siya kung saan o dapat masulod, i-open para sa tanan nga qualified, parang patas ang hampang, no? So ang ako niya personal assessment liwat ni Bomborlin, no? Nothing political about this. Ang akon paglantaw kinanglan man lang kuntani ma-manage sang insakto ang sitwasyon. Okay.
Pero sir, hindi magpati mga kautoran naton nga may rasang shortage sang kalamay. Siguro kay why man niya siling yang nagjutay balang makita naton sa merkado. Masolusyonan ni siguro naton sir kung mayara sang pag-check ang gobyerno sa tanan nga mga bodega sa mga traders. Para nga kung may kalamay man yan dira makita naton, kung wala man niya kalamay makita ta kung nanugid ang sitwasyon. Correct. Correct gina Bomborlin, no. In fact, pila na kabula nagligad nga ginapangabay man sang industriya sa mga producers nga imbestigahon sang SRA kag sang DTI ang supply sang kalamay kag lantawon ining mga bodega nga posible ginataguan ang hoarding blas ang kalamay. Now, ang dapat naton intindihon, ang SRA may ara iya sang listahan sang tanan nga tawag na abandoned warehouse nga accredited as storage for sugar, no? So kung amul na yung lantawon permis ang SRA, hindi mo madakpan ang hoarding. Kay kung hoarder ka, alang-alang man taguon mo ang imo ginatago nga kalamay sa accredited nga bodega nga ma-inspeksyon sang SRA. So taguon mo ang kalamay sa bodega nga wala malista. Correct. No? So kay sino ni karon obra hindi masarangan sang SRA magpanultol sang ginatago nga kalamay. So dapat may task force ang gobyerno nga sa idalom sang DTI nga amo ang mag-inspeksyon sang tanan nga bodega, tanan nga mga warehouses nga ginasuspitsuhan may ginatago nga kalamay. Pati guro sir mga central ni pang-check agad sang gobyerno naton. Para ma-establish ang yes, correct, no? So amo ni ang angay nga aton ginatinguha subong, but unfortunately it does not look like may ara sang serious effort to investigate the alleged hoarding. Oo. Kay sir, hindi abi kumbinsido kita nga publiko bala. Kay ang aton na ya, dira ka stick sa kung ano man yung reality nga makita naton sa market. Nga hindi naton kinahanglan nga mag-import since nga wala pa man niya sa mga nagapila-pila gidadira para magbakal sang kalamay nga gakadugaya na sila or why na gid sila gani mamabakal kay wala sang supply. So base lang sa mo na nga maobserbaran naton kita nagapati nga there's no need to import sugar. Well, amo na ang ginapati sang iba, no? But Bomborlin, ang tanan nga federasyon sa mga producers, sa mga planters, nagpasar na ni sila tanan sa mga resolusyon nga endorsing ang proposed importation. May mga nakalain-lain nga mga detalye, no? Pero more in pag-import sang 300 yon nga nagasiling tungaon 150 refined, 150,000 raw. Correct. May iba niya nga nagasiling nga hindi dapat refined lang tanan. May iba naman niya nagasiling nga amat-amaton lang, una anay pasulod 150,000 in the next month. Ang dason lantawon ta kung ano ang resulta, no, sang importasyon. Pwede ni siya mahimo sang SRA kay pagkasulod Bomborlin sang kalamay nga imported, gina-classify siya as C or reserve sugar. Okay. Hindi ni siya mapagwa sa merkado kung hindi pag i-reclassify sang SRA into B or domestic, no? Silingon may release order halin sa SRA nga kinahanglan antes mapagwa ang kalamay nga gin-import. Okay. So silingon matakos mo sa merkado kay kung nasubrahan mo sa supply analysis sang SRA hanglan nga kantidad nga ma-import by no later than November of this year.
Kaya Okay. pagkatapos November, amo na ning ginatawag ta Berlin nga peak milling season. Peak So milling silingon nagakuan na sulod na ang bag-o nga production. So masiling kita nga bastante na ang supply, no? Oo. So ang importante ang kakulangan subong over the next several months. Amo na dapat ang tabunan. Meaning, sir, kung hulaton sa presidente as concurrent DA secretary, subong, nga maubos na nga ton local Oo. supply before we import, madulaan kita kalamay? Maubusan kita, Madulaan kalamay. Kag ang presyo tigluma naman. Okay. Oo, maubusan kag yun. So that's why gasiling kita. Kaya ang problema subong Oo. Okay. Sige. Oo. Sir, dali lang gid sir kaya nag-fluctuate ang ato na signal sa may Zoom. Bombolits, by the way, pwede mo siya maano-liwan. yeah, Sir, oo, ganit. dahil lang gid sir kay kadugo na sa nga imo nga mga ginambal nga mga nagakautod. Ang balabis sang presidente is mayara sang ubuso na nato ng aton local supply. And then siguro maka-import kita, magasugod pa lang kita ya import by October. Di mag-import kita Oktubre, maabot siya din Nobyembre. Amo ba ng paghimuga sa sang milling season na bala? Hello, sir. Correct. Kundi daw hindi mayo ang timing. So ang isa ka importante na di matuod ang timing mo. Oo. Sulbahon mo ang problema, mintras may problema. Kung ang imo solusyon pagkatapos ang aton pondo, nagdako na gid ang problema. Oo. So, Okay. hindi timing importation now. Mhm. Now gid siya dapat, sir. Yes. So Okay. Sir by Lito. Bombo early. Mhm. Yes, go ahead. Sige. Kaya Go ahead. ang yamo man niya sang tanan nga kung malantaw naton to ang mga bodega kundi may baluan na nato na sir mo no kung mayra gyman niya sang kalamay ang aton gid sir nga sitwasyon is kinahanglan gyman nato niya mag-import every year. Amo na ng sitwasyon subong hindi na kita maka-produce sang stante nga kalamay for domestic demand. Okay. So nagadangat gyman na sir sa mga 500,000 tons ang aton kulang sa consumption. Depende na kung pila ang aton ma-produce on an annual basis. Subong ya ang nagliga daw medyo kita daw disaster ato. In terms of production, kay tungod nag 1.8 kalabot 1.8 million na gani mo. Dako gid ang panaog, no? But we are capable of producing more or less ara sa mga 2 to 2.1 million tons. Ang aton nga estimated demand ara na karon sa 2.3 or posible masaka pagidna tungod sang economic recovery. So minimum nga kulangon kita 200,000, posible masubra dira kung hindi kita makapasaka sa aton patubas. So kuan niya given assume na kita nga kada tuig kinahanglan gid kita mag-import na sang kalamay. Ang aton target puntani para maka-achieve self-sufficiency 75 tons per hectare nga tubo, no? Bong ang aton average is below 60 tons. Okay. So malayo, no? Layo siya, sir. Makalab sa 75, posible malikawan tang import. Pero at the rate we're going, daw nagasaka tanan nga presyo, abono, krudo, tanan. Correct. Damo ba gani gusto mag-atras sa sugarcane production? So base manaog pagit production ta. Oo. So kung maakto man sir dapat ang presidente nga makonvene dira ang sugar board subong kita Yes. dapat nga bulan ma-import.
kung tani magwa ang sugar order for importation subong nga semana. Subong nga semana. Mm. Okay. Kay ti masugod pa ba lang na sir mga importers mo? Nangita sila, biko na din sila mabakal. Although mga importers sa diraya, siguro doon may mga suki naman na sila sir. No? Ano nang plastada sila sir man? May ara na sila tanan na istorya, kabalo na sila kundiin makuha. May na istorya na sila tanan. No, laban ini nga kalamay mahalin guro sa Thailand. Okay. No? In fact daw may anunsyo gani dito sa Thailand nga daw naghambal sila nga daw kanugon nga may missed opportunity for export of Thai sugar to the Philippines nga 300,000. Okay. So kung Thailand sir, hindi man gina mo nakalayo. Yes. Sa Thailand mahalin. Kaya mo nang pinakamalapit. Oo. So by September, at least kung may sugar order this week, may kalamay na kita sir. Well, I would suppose siguro within the next butang mo 3 to 4 weeks, posible may makasulod. Okay. Ano nang imo ya sir nga views kay ginaduso karon nga ang ining tanan nga mga miyembro sang Sugar Board dapat ma-resign? Amo nang panawagan sa mga lawmakers. Di ko mag-resign din sila sir, madugayan pagid taguro nga maka-import. Amugid, no? Now, number 1, daw, ang akon nga ginapangabay, labi na gid sa kay Senate President Mig Zubiri, istudyuhan anay, anong mga nagkalatabo antes maghusgar kag maghambal nga dapat insakto bla masiling ka, di na ang ginatawag nga due process. Ang Malacanang gahambal gani nga imbestigahon anay karon niya ang mga legislator taga sila nga resign na kamuda kay tinunto investigasyon. In fact, Bombo Erlin, si Sugar Board member Budi Valderrama nga taga diri sa aton, may ara sang press conference subong nga aga naging basketball. Kag among others amunin siguro ng ihambal nga palihog Malacanang tapusan nyo madasig ang investigasyon para mabalaan nyo kung ano ang kamaturan. No? Kag isaysay niya ina ano ang natabo nga mga sirkumstansya nga naglabot kita sa Sugar Order number 4. Ang iniya nga ginahambal nga everything was above board. Nagsugod ini sa konsultasyon. Nahambal tanan, no? Tanan nga federasyon, may mga resolution endorsing the importation of 300,000 metric tons. Tapos, may meeting with the president mismo. Nag-meeting ang Sugar Board, si Sir Rafica, si Valderrama, ang Executive Secretary, si Yusek Santiago, nag-meeting via Zoom sa kay Presidente, kag ginistoryahan ang sitwasyon sang kalamay. Kag dira nagwa nga, ate, kung mag-amuni, way tamay mahimo, obrahin nyo na ang sugar importation plan gilayon, kag i-implementar. Ginsunod ang order, ginsunod sang SRA, nagbuhat sang sugar order. I think na-mention ko ni Bombo Erlin, ang title sang sugar order number 4, Second Sugar Importation Plan for 2021-2022. No? Butsilingon, ginsugo sang Malacanang ang SRA maobra sang sugar importation plan suno sang inistoryahan. Nobra SRA sang sugar importation plan nga karon ara sa idalom sang Sugar Order number 4. Okay. Nga pagkalabot sa Malacanang, imbes nga tawgon sang
ang sugar board kang singanon dali lang daw sobra niyaw. Pwede tani anay maispat puhinanta. Kung may jutay nga diferensya or dali lang nga Yusek ikaw nagpirma na dapat ni ako, Oo, diba? correct. Nga ang spokesman, ang presidential spokesperson, amoy ang nagwa dason nga adlaw kag ginproklamar illegal ang sugar order gin palusot lang without authority from the president. Kag dapat imbestigahon kay hindi insakto kundi kung lantaw mo kung magyutay nga diferensya ang akong paglantaw mong Berlin si Yusek Sebastian tarong nga tawo ni technocrat with very high internationally respected credentials. Okay. Honored ini siya by Vietnam for achieving rice self-sufficiency dito sa Vietnam. Imagine that, ha? Isa ka internationally respected technocrat na masiling naton siguro na misinterpret niya ang extent sang iya authority. Okay. May rin siya authority mong Berlin, ha? Nga gin-issue ni Executive Secretary Victor Rodriguez nga pwede niya ma-representar ang presidente kag pwede siya makapirma in behalf of Department of Agriculture sa tanan nga mga bureau sang Department of Agriculture. So pagduhol sa iya sang Sugar Order number 4, kabalo man siya nga ginmitingan na ni sa Malacanang, ginsugo na sila to do a sugar importation plan pagkakita niya nga kumpleto ang Sugar Order number 4 including resolutions of support. Kung iginpirmahan niya, gulpi lang i-deklarar sa Malacanang. Oo. Okay, bamulit. Sinong nahuyan sini kuning gobyerno, bilog nga gobyerno, nga ginabaw sang mga legislators, ang mga board members nga inosente amo ang iparesign. No? Parisign doon mo sila, sir, sino na mag-compose sa sugar board. Kaya ang problema nato na subong this is very urgent nga kinanglan man isang immediate solution. Di ko mag-resign sila tanan, ma-appoint naman liwat ang presidente sang Igabulos. So nagadugay ni gurong pag-desisyon. Correct. Gusto na, ma-delay na naman liwat. So ang advice, kag in fact, kundi ko magsala ang pangabay ni Board Member Valderrama nga i-convene gilayon sang presidente ang existing sugar board para maubran anay sang bagong sugar order kung ano man ang paglantaw sang Malacanang basta makagwa ang sugar order subong nga semana. Sir, ng investigasyon mabala o may sala di kun may ara gid man sala Valderrama nga prepared okay siya o tip kay una ginhatag man lang ni siya ginubra niya man ang obligasyon na so kung matapos lang ang solusyon kag ma-clear ang iyang ngalan preparado siya magpanaog mag-step on. Pero kinahanglan i-convene ang sugar board subong kuntani kag mapagwa nga order this week. Okay. Sir, dali lang gid ka nag-auto-auto gibay nga to na signal. Bombolis lang ko gani dali lang gid sir. Mabalik kami dira sa imo kay parang clear lang nga to ng signal. Ang problema man lang na diri kaya hindi si President Marcos ang nagpirma nga pwede gid tani nga siya magatambong sa meeting. Ipamangkot ni naton na kay former SRA Administrator Coscolwela. Kay total nangin administrator man siya sa SRA. Sir, hello sir. Okay na subong? Sige, klaro na? dire na lang kita sir malabay. Sir, kay total former SRA Administrator ka man, pwede na siya nga napirmahan na tong sugar order and then hindi abig conforme ang chairman. I-disregard na lang ato, maobra another paper, another document na bidra nga pirmahan sang presidente.
pwede na siya, sir. Pwede gid, no? Buot silingon, kopyahon na lang tong sugar order number 4 kag pirmahan sang presidente mismo. Okay. No? Posible man na kung maistoryahan nila kung hindi gid siya magsugot nga 300,000 tons, masiling sila based on a resolution of one federation nga unahon talaga na 150,000 subong gilayon and then ma-follow ang rest depende sa sitwasyon, no? Pwede gid man insakto na Bombo Erlin, pwede gid makaobra bag-o nga order kag pirmahan ni president. Kay pirma man lang to, sir, eh. Ini man ang content tabi ang ilislan. So kon parang hindi na magreklamo dira ang Malacañang o ng presidente nga hindi ako as concurrent kay sir ang iya diring kahilabtanan is as DA secretary mo, not as a president. Kati kumo nga siya ang chairman sang sugar board, dapat siya ang mapirma as DA secretary. Hindi nga si Sebastian. Kung amo man lang na iya ang problema, i-disregard tong una nga sugar order and then ma-print sila dira liwat, ang presidente ang mapirma. Correct. Oo. Amo man lang na actually kung tani ang problema mo. But ambot tingala kung ako niya personal nga opinion ini daw ginhungod nga magdako ang problema kay may tuyo nga i-gubon ang SRA leadership. Okay. Kay ang ginalagas subong nga magnaog si Administrator Serafica kag bailuhan si board member Valderrama. So may mga jutay ini nga mga masiling naton hidden agenda nga posible nagaandar. Okay. Pero sir, sa imo ya personal nga paglantaw, okay gid si Serafica? Si Administrator Serafica, kung nila ang nag-deal kami sa iya, on top of everything else, he is very consultative. Antes siya buhat sang isa katikang alabi na gid kon sugar order, ginakonsulta niya na ing bilog nga industriya. No? Kag ginapaniguro niya nga akon buhaton ini nakabalo kamo kag kung posible ma-agree kamo. But it is not possible nga ma-agree ang tanan nga players all the time. So kung kaisa may mga ipagwa nga policy ang SRA nga hindi man kauyo ng iban. No one can ever claim nga si Administrator Serafica sarsang sugar policy nga he has always consulted everyone. Okay. So, basi ginaobrahan naman lang ni Sir sang senaryo kay dugay na giban nga do kadamo yabing disgusto kay Serafica, amo na imo ya interpretation of the situation. Yes, unfortunately hindi mo malikawan kay man ang pamangkot kasimple nga problema nga nagdako no, pati ang presidente ni karon madalahig may gahambal na sa Manila nga nano ni presidente man daw hindi balo mag-manage ang simple nga problema. You know, mabalik ini sa iya. Some people don't realize that ining paglupok sang sininga controversy from a simple problem to a messy controversy, ang maukpan sini eventually ang presidente. Kay siya ang sa ibabaw mo. So hopefully kung sang tanan nga angay ini buligan ang presidente sa pagsulbar sang problema, hindi pagpadakon. So, dapat nangin careful man adresser ang presidente kung sino mga tao nga nagapalibot sa iya. Because kung kaysa te apektado ka man nadra mo, ma-influensyahan naman bala ang iyang desisyon. Hindi ni tani sir magtuwa nga mo nga problema kung in the very first place, ang presidente nagtambong sa sugar board meeting. Kay total, siya man ang chairman sang sugar
Regulatory Administration Board. The question is, why were you absent? And ano nga ginpirmahan sa gin-designate mo do nasuya abi ang Malacanang. O doon mo na mo. Or may nagsuya sa iya. Okay. Sige, iatugyan na nato na sir sa discretion sang presidente. But siguro masolve ding issue ang ini nga problema kumayara sang pagsinapol and sugar order this week gidya dapat as soon as possible ang sugar order. Correct. Yes, mo gina dapat mo. With this, former SRA Administrator Rafael Coscoluela, sir, thank you so much sa time nimo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you, Liwat Bombo Erlin. Salamat, mayong agas na. Maraming salamat kay former Sugar Regulatory Administration Administrator Rafael Coscoluela. Ang solusyon lang ginadira, ma-print na lang to bago nga document ang Sugar Regulatory Administration Board kag mapirmahan sa presidente. Kay ang issue man lang ang pirma nga sa ato niya paglantaw, hindi man to magmatomato. Si Yusek Leocadio Sebastian, in fact, he saved the president. Nga siya na lang sa ngalan sang delikadeza, siya ang nagpanaog sa pwesto. Karon, ang pamangkot, halin kay President Bongbong Marcos nga away ka nagtambong. Kay imo na responsibilidad bilang Department of Agriculture or concurrent Department of Agriculture Secretary, kaya total ginako niya man na ang responsibilidad nga ang absent ka. Ginatagan sang otoridad through Executive Secretary Victor Rodriguez. Si Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian nga mag-serve bilang alternate sang presidente kag base na butang mandara sa order nga on behalf sang presidente amo ni ang imo obrahon. Ti syempre amo na ng otoridad nga ginataga sa imo. Maybe ang yaman yang interpretasyon kay total ako man ni gindesignar sang presidente, okay na lang gina ako magpirma kay total absent man siya sa meeting. Nga ako man ang ginbutang diri bilang tiglawas niya, meaning kung ano ang ginhatag sa iya power nga vested in him abi sa iya sang presidente, okay na included ng ining pagpirma. Basta why lang yan atagan. Di syempre kung ikaw man bala, no? Kung ikaw man na binadara ang ginatagan sang authority. Ginatagan ni siya sang order ni Executive Secretary Rodriguez. Nga ikaw anay ito tambong in behalf sang presidente, abo ni ang imo nga mga obligasyon. Ti abi man niya sang isa, okay lang man siya nga siya mapirma. Ti karon nasuya ang palasyo sa Malacanang. Para hindi masuya ang presidente, kung mayara man dito sa nginong edito sa sugar order, iprento nila liwat ang papel, pirmahan mismo sang presidente, why na damo reklamo. Why na damo dira sang mga siling yabi nga tigagin pirmahan mo kay amo ni. Di siguro hindi niya man napagpirmahan kung why siya ginatagan sang otoridad. Galing subong ginsave ni Sebastian si President Bongbong Marcos parang ang basol hindi maghatag sa iya. He is a very gentleman. Nga kasunod sa ning issue, nagpangayo siya sang apology sa presidente. Why siya nag-resign bilang Undersecretary sa Department of Agriculture. But, ang siling niya, nagapa-relieve ako sa pwesto bilang imo nga tiglawas sa Sugar Board and Chief of Staff. So, kung may bulos man na dara, in fact, sa nga Domingo, why gani sa nga naman nga statement sa President Bongbong Marcos against sa kaya Sebastian. Anang hambal sang palasyo sa Malacanang, magapatigayon kita sang investigasyon. So, kung ikaw man niya abi, nagpirma na dara, mga tiglawas kamo sa mga planters, mga millers, mga kunano, sila nang una pirma dara sa sugar order. So kung sino man na dara iya ang nagpirma, pagkatapos sa Senate, either sa President Marcos man to, as concurrent Department of Agriculture Secretary, o kung sino man naging butang niya, siguro ay ka nalabot kung una kaya nagpirma. No? Kung ikaw man na binadreng, ipadalagin dala mo itong papel, ginpirmahan niya, talangan mangkot, kaya nga, sir, okay na nga ikaw na mapirmahan, sino ka na ginabi magsita? Di para why na damo, gamo, i-convince ang presidente ang Sugar Board, kay total siya man ang chairman, as concurrent Department of Agriculture Secretary, para why na damo, dira reklamo, why na sang iban nga masuya, abidal, na di ako mapirma. Amo lang gina, hindi nga padakuon pa. Kay mga lawmakers na to, susperte man dayon niya ka dasig ya
parawagan nga mag-resign. Di ko mag-resign na sila galing karon tanan. Nga, why pa for example natapos ang investigation na tugyan ni naton kung ano mga resulta dara sa investigation. Kung sila may mga delikadeza man din sila nga doon huy anabi ang sugar board. Ginahatag na naton sa ila sa diskresyon nila kung mag-resign na sila dara o kung hindi. Or sa power sa ngaton nga presidente, kung i-fire na sila na dara o kung hindi kita pwede makahambal gid nga ti dapat pahalinon ni sila o kung mga nano kay man why pa man natapos ang investigation. In fact, wala pa man gani sang harsh gid nga komento ang palasyo sa Malacañang batok sa ila. Kung ang mag-resign ini sila tanan, ma-appoint na naman ang presidente liwat, malabay na naman sa proseso, madugayan na naman galing ang pag-import naton. Kung sa Oktubre kita ma-import, base sa Setyembre, kag bilog ng Oktubre, perte ka jutay ang kalamay. Kaya hindi ka man niya pwede makambal nga, sa import na subo nga, abi mo kung dumangga sa bread go lang inatabok mo. Ang mga charterer, mangita pa sila na daw, kuha naman na nila, sa ulado naman na nila. Kag may na-target na sila kung din sila makuha sang kalamay. Subong, ang dako gid nga tendency, makuha kita sa Thailand. Kung ma-resign na sila tanan nga wala pa sugar order ni madugayan na naman base sa Setyembre pa maka-appoint na darang nga presidente. So, swerte ka pait ning kapeta. Kag aminado kitang mga konsumidor, hindi kita kumbinsido bala nga kulang giman ang kalamay. Madula ni ang aton nga pagduda, ang aton nga malisya, nga waay sang shortage sang kalamay kung buksan ni ang bodega sang tanan nga mga traders. Pati mga sentral. In fact, ang managani na suggest ni former SRA Administrator Coscolella. Kaya man may mga impormasyon na kita, nga ini mga sentral gani-gani, hindi na magpasulod sa bombo. Kaya nga, base arada damo da kalamay gapon. Kaya nga, bisa nakuha na sang trader, mas na ng trader, tindra lang na danay sa inyo matamato na namon kuha. Timapanas ang ini mga pagduha-duhan naton, aton nga pagduda, ang aton nga suspetso, nga mayara sang artificial shortage. Kung may baluan, tagid. Imbitaro ni imando sa ngaton nga presidente sa Department of Trade and Industry, sa National Bureau of Investigation, i-raid na nato ng mga bodega para may baluan, tagid abe kung nanogin ang sitwasyon. I-survey na dira lantawon sa Sugar Regulatory Administration, pila pagiman bala ang aton nga kalamay, kay hindi kita tawo man lang kita mo, nagamalisyagid kita ya. Nagaduda, gid kita kasuspenso. Kaya nga kung na mga traders tani, mayara lang gid ni sila sang konsensya man bala. Nga hindi lang yang siling ginansya lang ginalagasa nila, hindi magamuni ang presyo sang kalamay. Kay Abril, Mayo pa lang ara na sa mga kamot nilang ining kalamay na bakal na nila sa mga millers, sa mga planter, dapat hindi na magkambyo ang presyo. Kung magtaas man, pinakatayog na ginabi, 75 na ginabi. Pero subong nyo, galupok isa kagatos ang kilo sang puti o refined nga kalamay. Di palagi dyang ilaginan siya. Nagaginansya na sila tong daan, pagbakalan nila sa mga planter, subong gibaligya naman, bisang butang abi naton, 5 lang ginadara ang ginansya sa mga retailer. Sa ila tong market price to tani nga 50, 55. Subong shin, 55 minus mo sa isa gatos, may 45 gida sila. 5 abi yan asang retailer na dara 40, 35 gidang ginansya sang trader. Tekon desidido gidang ato na gobyerno, planuhan na nila dira sa kita ma-import, but kung pwede pa man lang ma-import kita, hindi man lang amat-amat. Hindi naman nga isang kakuan lang bala nga dulungan na ginabi sila kati ang maximum ay sang barko 30 to 40,000 tons So depende na dira kung mga panamax ang barko mo ti dako.
So kung maplanuhan na nila na dara, mapungko sila dara. Lantawan na binato, no? Kung ang gusto sang presidente, 150,000 to nila dalang danay. This will be calibrated. Laba lang nga pag-import. O, pila lang ipa-import na to ni Subong. 50,000. Pagkasunod na naman nga si Mana, another na naman. Parang amat-amat na makasulod lang bala diri kati. Ang imo gasa ang peak milling season, October, November. Kung October kita ma-import, September ba sabay kita gamiton kay man nakasugod ng milling season subong diri sa Negros first farmers pa man lang kagadyutay pa man lang nga nakapatapasan na. So samtang nga ginadihon na dira ang ining importation na plan naton mas mayo pagid nga makita gid nato na bala transparent lang abi diri pilang ano gimana balaw sa mga trader daw. Kay man pwerte gani nga danang pagpanghingalit nila sang kaygayonan subong. So ang gobyerno naton should do something para nga kita nga mga konsumidor hindi man matamaan. Mayaraman sila ginansya, kita nga mga konsumidor hindi man niya malugi kay nga asus do ka do mga tanga kita nga amo man sa gatak bakal sang kalamay nga isa ka gatos mamulets. Kasi siguro bakal man na sila Kung kaisa man siling ka man nga mga trader nga doon na obra nila kitang tanga. Tiga tanga man kita kaya ang Department of Trade and Industry kagiban nga mga insyas ang gobyerno ay man maginahimo. Bisan pa man lang gani call sang atensyon na isang Sugar Regulatory Administration example. Tudo amo na ning presyon ay diri sa mall subong sa Negros. Isa na kagatos ang kilo sang refined sugar tinano-ano ang mugiman ni subong dapat ang presyon ay. Kay halin sang halin sang nabunad kita sa kalibutan, ini ang unang natabo nga isa ka gatos ang kilo sang puti nga kalamay. Di sobra-sobra naman ay Kung ano na darang mandato sang mga ahensya sang gobyerno nga ni, ang aton nga gobyerno sa police power. Kung pwede pa malang ipang-raid din aton mga bodega nga ni nila, kagamiton na binaton ang aton intel community. Mira kita dira bastante nga asa sa bastante nga pondo para sa ila kay nga ang ini nga mga tunto nga ni nga mga trader nga ni mga salin sa smuggling abing mga kalamay nila o kaniban may maginatago nila len pa man sang Abril Mayo to hindi mo man na pagtaguon kung malaan mo nga hindi mo man na pagtaguon sa bodega nga registered sa may Sugar Regulatory Administration. Sindikato gani, illegal gani. Kailangan manabi nga ipakita-kita mo ginadaya nga aboning paning kalabay o kay basi karon na ano man nga oras mayara raid. I-check abin ni naton lang tawon ta. So pagbukas, perte gali ka kadamo man gali sang kalamay. Nga ang kita, hindi man naton mabasol ang publiko kung nagambal kita nga wala man sang shortage kay nga magkato ka sa Libertad, magkato ka sa Burgos, magkato ka sa Central sa mga Tiangge, tanan supermarket, kadamo man sang supply sang kalamay. Di paano kita abi makumbinsi nang yang juway na giman subong. Unlike sa Sri Lanka, gito bala nga may shortage ng pagkaon to. Nga pila kadlaw pang imo pila siban mga nagakalamatay hindi man amo na sitwasyon diri sa aton. Paggadto mo dito mambal ka baka sa kilo o hatagan ka man dayon. Depende sa imo masarangan da 1/4 nga o kun 5 ka kilo isaksako ng pasanon mo da. Kasi lang sa mga retailer kami lang gani nga nabuhinan na lang gani namo ng kadamuon sa ngabon nga gina-order kay nga kamahal. Pwerte kamahal. Ang mga konsumidor, imbes na magbakal sila sang kinilo, sang una, gabakal na lang sumong 1/4 nga. Sambaylo nga kalamay ka do kutsaras kape mo, subong isa na lang. Para lang yan makatipid. So samtang ginadiho ng ining sugar order, nga magasanto man niya kung ano man niya ang kagustuhan ng presidente, because ginahimo ni isang presidente nata sa president.
bata sa concurrent secretary sang Department of Agriculture nga siya ang nagapungko bilang chairman sang Sugar Board. Diho na nila na dira kung naman-tamat man sumayo pa ginagani kay ti kung mag-okay naman ang galing de sa untat katadanay. Pag kulang-kulang na naman base sa final na ginabalan nato ng production kung natapos na ang milling season, mula na nga na yung ato na sining iga-import. Hindi yung pa-import na kita because nga mayara-dara sang ginapaboran. Ay kung na siguro mapabuyan-buyan na diri nga ato na gobyerno apektado kita tanan. Bata tayo sa ima time, mayugid ko may baluan naton kung ano gid ang sitwasyon. May mga sentral gani din nga may clearance pa din padala kita sa ila sa invitation nga mga kasulod kami. Ginabalibaran nila nga mo magpasulo daw. Kung gusto nyo gid yang ipakita, so why nagiman kami di mga kalamay amo nang nga rason kung nga ang kamahal sa buong sang presyo. Galing kati maginatago sila mo. Sa aton di nga daan niya, high-tech na mga kamera naton di. Kagon bisan subay lang ang gakamang na kitaon, no, mumulits. Subay lang ang gakamang ang kitaon. Kaga syempre may baluanan nationwide, worldwide na nga daan. Kung ka man lang may ginatago, sige, kadto ka mo di anytime. Kay assure namon ka mo di, para may baluanan kayo sa mga pumuloyo. Kaya total kami, nagaling kami, ginabidding na siya mo. So kung sino ang trader na dira magdaog, sada i-pull out na nilang kalamay kung ginabilin man nila dira sa central. Ngayon ka damo pag-uro mga kalamay subong. Amo na hindi sila magapasunod. Pasudlan nyo bala kami para may baluan sa mga pamuluyo. Nga why nagiman kalamay. 11 minutos sa Banuang nakaligad sa takang ngalasan Nueva Ecija. Pagbalikan naton, dali kita mga school supplies na. Amo sa nagbakal na rin mga school supplies. Nagkwadungan pag ganing kalamay nga niyo. Ang kalamay sa supermarket ganin nag-116 na kuno ang refined sugar purya gaba gid. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! Ika-2 nga hatag! 100! Ika-3 nga hatag! Ika-4 nga hatag! Ika-5 nga hatag! Ako si Merfaith Dalmeno, taga-Purok, Malipayan, Bagar 35. Daog ako sa 500 pesos at plus 500 worth prizes. Plus swerte sa Palengke, dire sa Bago City, Public Market. Salamat ako sa Bombo Radio, kag Star FM, kamudira, magintraman, para madaog pare sa akon. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginhumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church. Amo ang tuman katupong tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod din sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens.
nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. $6.5 million pesos Isa cash sa mga siyahan, heritage total churches prizes. diri sa probinsya Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na. May cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Ikaapat nga hatag! 4,000. Kag isa ka balde sang Orocan, Orocan. yung 1,000 worth of Ako si Percival Novicio, taga Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Winner sang second prize sa studio. Kaswerte sa palengke. Ako nagbaton sa 4,000 pesos kag isa ka balde nga gift pack worth 1,000 pesos. Kadamogid nga salamat Bombo Radio kag Star FM kag sa mga sponsor. Inagbakal ko ako mga bulong. Tanan ng mga taga-Mansilingan mag-intramang kamo pare sa akon mga nagdaog sa ang kwarta kag isa ka balde nga ang Orocan may unod na mga gift pack. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Star FM is all for you. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na. May cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. 39 minutos na nakaligada sa taknang alasan Wava Saga. Pabalikan na sa aton sa pagpangalagad diri sa palatunturan bombohanay big time. Sa bongga masakod na ang mga ginikanan sa pagpreparar sa ginanglanon sa ilang mga kabataan. Agosto 20 sa masunod ng Lunes magabalikan na ang klase. And this time para na sa school year 2022-2023. Ang target sang gobyerno, ilabi na sa Department of Education, nga 100% na gid ang face-to-face ang klase sa bulan na sang Nobyembre. Ay kung sa bagay, ang COVID na ni sa pakon na ta, mentras tanto, ini madula. Sa bongo, masako na ang mga ginikanan na kagamon na ning ginapainana sang pondo. Magluwa sa magkamahala sa kalamay, kaya kung sa bagay, di man lang yung household nga wala sa kalamay man. Ang kada isa sa aton na nagagamit gid kalamay kundi man everyday sa isa ka semana makapila kita ka beses nga magamit sang kalamay. Tendereyo dugang nga pagida kaya sa pagkamahala sang presyo. And sa mga parents sa mo gini ba sa manugbukas ng klase ang school supplies kaga syempre ang school uniform. Kaya na may gaman nyo kanikaw estudyante nagasukso kaya sang uniform nga magluwas nga maka-save ang pamilya sa gasto. Bisan duwala na ya mo yung uniforme hindi na ya mahalata bala, no? Hindi na ya mahibaluan sang iban nga duha lang imo ya uniforme. Kaya bisan na 5 pa na uniforme mo ay kagasulit sa isa ka semana. Mo man lang nagyapon ang design, mo man lang nagyapon ang bayo nga ginasuksok. This time, dire kita sa mga school supplies. Kaya mayo ginibaluan naton labas sa manog bukas sa gani ang klase. Doon nagapasaka man sila sang presyo. Sa piyak ka linya, Bomo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Ma'am Marlene. Live kita sa Puro Clube, sa Dirinayon, sa Barangay 30, going to Santo Niño stop pala. Ma'am Marlene. Okay. So, sige. diri kita na sa Changi.
Teka lang, kay delayed kita. So, dire kita na sa Changi, Bomba Arlene, sa kay Lara Joy Store. No? So, dire, ilay-ilay ng baligya, Bomba Arlene, kagang pila sa mga gina-display din nila, ang mga notebooks, no? Mga papel, nga, school supplies man, kagati, aton nga checkeron kung pila ning nila ginabaligya, no? Kay actually gamay lang na sila nga store, no? Do Changi lang gid bala Bomba Arlene, no? Sa aton pa. Changi gid gali. Ariyo, ika lang yun. Ma'am, good morning. Pangalan ta kay ma'am? Verona. Dali ka ma'am mo? Sige. Dali lang gid. Dali lang gid, Bomba Arlene, kay may gabakal. Damo adi kay balakal siya, Bomba Arlene. Ang ila di nga plastada, madamo. Ang katupad man nga mga Changi, but siya lang di ang gabaligya sang mga notebooks kag papel kag iban pa nga mga school supply. Good morning. Kamusta ka, Ma'am Rona? Okay lang. Ano ka last name ta? Hello. Aragon. Ma'am Rona Aragon, Ma'am Berlin. Sige. So, live kita, ma'am, sa Bombo Radio Bacolod. May hari ka mo di ko na, ma'am, sa mga school supplies kabaligya. Mayari man. Ano sila, ma'am? Mga notebook, lapis, papel, mga ballpen, intermediate. Pero may kagisa kabaligya kung manog na, abre klase. Hindi man gid kay kisa kung wala klase kabaligya man ko kamera magapangita. Okay. So, ma'am, ang imo nga school supplies dire, sa saan mo lang na binakal? Naligad nga semana. Sa din ka bakal? Sa China Mart. Dire man lang. Oo, dire man lang. Sa notebook sabi, ma'am. Tagpila man ang bakal mo? Ang notebook tag 15, 16 na subong ang presyo mo. Sabi ba? Oo, mga notebook. So, kung ibaligya mo? 18. 18? Oo. 18 pesos? 3 pesos sa inyo? Oo. Marlene? Sang una, tagpulo, unsi lang na. Yes. May tagpulo sa una. Oo, tagpulo sa una. Ano, ibig. So, pwede ka pa kabaligyan notebook sa buong hindi na. So, iban ka na, 20 na pa ang ginabigyan ng notebook eh. Oo. May nagabaka na design mo? Mayroon man kis, kulang-kulang ilang ano eh. Ilang pamakal. Wala ka ba utang? Wala. Wala, kag ginapretihan ko man. Let's guess, so okay na ang ginansya, ma'am? Oo, ang importante may ginansya kasi wala kang ginansya. Ano mga papel mo daya? Mga, grade 1. Grade 2, hindi ko man kompleto kay iba nubos na mo. Magbaligya ka papel, ano na nga? Wala ko kay kabalo, subong kung pila naman ang papel nga ibaligya ko. Pero kabaligya ka, tag 5 ka pesos? Oo, meron man, tag 3, 2 ka pesos. Ganun tayo lang ha. Oo. May estudyante ka, ma'am? Meron. Pila ka bilo? Nang ano na, duwa, high school. Nakabaka ka na school supplies? Wala pa kay subong ilang orientation. Balita na mabalaan kung ano requirements nila, oo. Usually, pila ka notebook sa isa ka bata? Wala ko ka balo kong pila. Kay, sa una, 5 lang niya, 3, di ba? Subong niya, guro. Kuha na damo na guro eh. Damo na? Oo. Tani pa tayo na nila, no? Gani man. Iya gani ka grade 1, 3. Oo. Eh, pila tayo ng notebook nila, 15 ang isa. 3. 45 na. Oo. Papel pa? Eh, plus ang papel, mga lapis. May mga lapis naman nabaligya? Oo, meron man. Ito Mongols? Oo. Isa lang kaklase, Mongol to lang ako. Oo. Kaya mo lang kami. May nagpakalsing mga ginikanan? Wala pa man. Oo. Basta ako? Oo, wala. Hindi pa man. Pakita ko sa notebook ko, ma'am. May writing notebook ka na? Right, wala ko writing. Composition lang? Oo, mga mula na ang composition. Wala pa dyan ang notebook? Journal? Sana lang na nabilan-bilan ko, wala pa ko kapangumpra. Do tayo na lang, oo. Kay wala pa ko Grace. Malakat. Yes, Ma'am Arlene. Pero sang 2019, Abi, for example, kaya sang nag-COVID di module ang mga estudyante, sang 2019, tagbilang notebook. Ma'am, sang 2019, kay nag-module ang students. Ila ang notebook? Wala ba notebook? Wala notebook. I mean, sang wala pa wala nag-COVID. Why? Sang wala pa nag-COVID, pala. Sang wala pa nag-COVID, ma'am. Sang wala pa nag-COVID. Nubo iya eh.
Tagpila. Pulo, 11. Mga mamo na. Di subong mo. Di pila ang baligya mo diya? Sa una, Oo. 12. 12. 13. Oo. Buko pa ka. Oo. Sige, wholesale na lang ano ko. Kaya kung hindi man wholesale, mahal Manila nga kwan. Kung sa sa baligya mo di nga aga ba diya kapasang school supplies. O may mangita. Kung inabang sample nga kulang ila bakal sa downtown. Mga gapanigana ko. Di may estudyante man kumakyan. Naman ang estudyante ko. Dugay ka na diga Changi. Dugay na. Erling. So, at least meron sila ideya nga kung baklon ni nila sa mga school supplies, ginabalayang nga mga store, Bobo Grace, tag 15, subong ang bilog. Yes, from Berlin. Actually, nagkatumang kita no, sa pila ka mga malls bala, kung nagko nga balagaan. Mga 15 pesos to, to 20 pesos from Berlin. Ang balor sa notebook, ang sa 20 pesos, tingin mo na siyang puti, balang color, sulod. Oo. Sa kadamulon niya na, kahit kung kaisa 80 sheets lang, 80 leaves, ang iba naman niya 100. Oo. Usually 80 leaves Berlin ang ginabakal sa mga students, mga ginikanan. As buong may nabatian kita nga ginamat-amat lang rin bakal, no? Kay may makita ka mga ginikanan ka kunin dante, pili bala, no? Sa aton sa nga na check ligad. Oo. So, amo gina kay tabanang siling nga balang ngaway na subong sa nagabarato. Gamahal nga nagamahala na lang gid Bobo Grace. Yes. Merlin, mera isa ka Changi, kin-check man kagina. Excuse me. Nang ilang iyang notebook, daan na ya. No, pero ginabaligaya, barato lang man to baligaya. Kay daan na, legal patok no, sang wala pa pandemic. Kaya naka-stack sa notebook. Kaya mo na ya, kay bisa na mo ba na nagyapan ng presyo na ginansyahan niya na kay tidugay niya na nabakal mo. Kung ibaligya mo ang subong nga presyo, dako na gidi mo ginansya. Do trader ka man sa kalamay, no? Dugay mo na bakal, nabasaka ka pa niya subong, kung abi, fresh yung mo pagbakal kalamay. Amugid. Basta may katamis lang, Berlin. Ako kagbayo-bayo ko wala tura. So, ang sa mga Berlin, mga baligyan, usually sa downtown bala, sa kilid lang, no? Sa kilid lang bala sa mga establishment, may mga baligyan, mga notebooks, sa subong wala pa na pwesto, no? Kay pila pa ka adlaw before magsugod ang klase. At sa mga kaangay sini, Changi, may sa may plaza ya, wala na. Mga RTW lang na no? Sa palibot sa plaza? Yes, Berlin. Wala mga notebook? Wala pa. Mga bag lang to kag mga medyas. Pumarli nakita ta kagina. Oo. So laban ni mabakalan sila mga Sabado, Domingo. Kaya pagka-Lunes, inang balik na sa klase mo. Nami tani ko nining ginaparagtag sa syudad mahatag wala dayon. Parang at least hindi man ma-defeat ang purpose niya sina nga ginapanagtag na mga school supply para makapiyan-piyan sa gasto sa mga ginikanan. Ti karon ni atag nila Desyembre, ginikanan nakabakal na. Oo, amula na i-reserve lang nila pero kay nakagasto na, igasto tani sa ibang kinanglanon pa. So, ang iba mo ba nang ginahimo na nila kay nag-pandemic, may mga notebooks na sila kadaan. Gina-recycle ko sa ako dira no. Recycle sa una. Pwede gyud man na inabalang may mga bilin-bilin ka pa bala nagligay nga school year. Dasan bakal ka lang yar na Bobo Grace kagatahion. Ginatingob mo bala. Yes, kabalogin magtahi ang iba ng Berlin. Mga Manila, mga tudlo man sila. Kag ang iban mas kwila lang ng Berlin wala notebook. Hindi na pwede yan, hindi ka na estudyante. Kaya man ang iba na balakon na spiral na bala mga notebooks nila, Bobo Grace. Kaya nakakasa gina nila yan mo. Dason na tahion mo malang bala kay dugay na yang kabuhi niya ko na tahi. Dason i-cover mo pagid bala. Ba mo Berlin nalingaw na magtahi tapos makita mo na katamol galis ang ilas hindi nga tahi kay lain mga notebook no. Mayara kay lain colored, mga dirty white kag may puti-puti. Basta maka-compile isa ka ano ba?
Importante may notes, hindi yung pagpuli mo yan, why kagidya sang ga-reviewhon na bala? Tingin, iba mo, Merlin, wala mang kasulat. Picture na lang ko nasubong. Ay, hindi na pwede. Dapat meron kidya sang notebook, sa mga ginikanan, dapat i-check yun nila. Kaya laing kidya mag-tuon kaya. Kung may kabalayan notes. Sometimes nga dahil nagasulat ka, nag-store na siya sa imo utok. So, pag-review mo, amo na lang sila nga review na lang na ya. Kagat di man tanan yung mga lesson, madumduman mo, mas nami nga you put it into writing ng Berlin para nga pagka abot sa examination, may review ka. Why ko na sa estudyante nga tama ka alam kung di matutom lang. Oo, matutom mo Berlin. Kaya kung maalab ka, kagtamaran ka, wala man Japon, pakatuan. Galing kay kung tamaran ka, hindi ka ginaya alam, no? Oo. It still follows balang kung matamad ka, hindi ka man na alam, Bombo Grace. Kaya nga, ang mga maalam, mamupagin na ganing mga matutom. Yes, so Erlyn. Kung mapisan kaya mag-insindi, magtuon. Oo. Maalam ka, no? Kung tamaran ka, wala kagid hangpon sa mga pagtuon. Bisan patawa ka sa imong misa. Dapat mati kagid. Kaya man magatangin bunang yung tanan nga kaalam, para nagyadya sa aton, dapat katuon kagid. So, kung alam ka, because nga tutom ka. Yes, kaya wala man estudyante nagdiretso sa pagka-maestra or pagka-maestro or ano pala ang mga kurso, no? Sige, Mamo Grace, thank you, Gid. Yes, Merlin, si Mamo Grace Labaton. Report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Madamang salamat kay Bombo Grace Lynn na Labaton. Lain na gidya ko may nakasang notebook. So, iba na galing mga maestra na yan. Gina-check na nilang ilang estudyante. Kung nasa mo ng subject, may siya sang notebook para dira. Kaya lain na gidya ko may notebook para sa English, sa Araling Panipunan, sa Filipino, Science, o kung ano pagida nga mga subject. Hindi nga nagasilimpon lang bala kaya ilingin ulo mo paggabota sa exam, lagbong kagid. 5 minutos sa Banwa na Bilinan, tasang alas sa Dia sa Agang. Kolabos na ang aton nga tiyampo, diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Up na nagatabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kaya isa ka balde sa Muruka, meron nga 1,000 pesos worth of gift bag. Ako gali si Eric Pula sang Barangay 35 nga nagdaog sa Bombo Radio kag Star FM. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag Star FM sa akon nga gindaog nga 2,000 bilang consolation prize. Kani kamo nga mga tagpalamate mag-intraman kamo sa Bombo para base may chance mga kamo nga magdaog. Gamiton ko gali ang kwarta sa pagdugang ko sa akon nga negosyo para magdamo man liwat. Kani kapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio. Basta Radyo! Bombo number 1. Ang
Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginang consume sa kada. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Mig, mayo kaya rin na kamo. Kailan pa ko nagkabantay sa kuwasang balay? Ngaman, Mig. May jutay ka problema. Ha? Ano nga problema? Ato sa sunod si mama mo, kagina pangita ka? Aha? Mig, wala mo pagalit masugid sa iya nga may lubya ka na, no? Kani, sorry gid Mig, ha? Nasugid ko sa iya nga naglagaw ka mo sa makadali sa nubya mo sa mall. Kag doon sa naakisa sa ginambal ko. Justin. Dali. Masulod kita, Hazel. Sa diin ka maghalin? Naglagaw lang sa makadali sa mall, ma. Kag sino siya? Kinatudlo niya ako. Girlfriend ko, ma. Girlfriend? Aba, nagaputoy-putoy kami sang amay mo sa pag-ubra sa uma? Kag ginabudlayan na ang utod mo sang trabaho sa iban nga pungsod para lang nga papaeskwela ka? Tapos mabayi lang gali ang ginausikan mo sang tion mo dire? Babayi lang kali ako. Hindi man sa amo sinama? Ano nga hindi?
Hoy Justin, kung magnubya ka malang antes ka makatapos ang imo pagtuon, mas maayo pa nga maguntat ka na lang. Kagbuligan mo ang amay mo sa uma. Si Mama Blam. Magpili ka. Ang babayi nga ina o kon ang pagtuon mo. Ma, si Hazel ang ngalan niya. Kag hindi ako pagpapiliya sa duha ka bagay, nga pareho nga malahalon sa akon. Magpili ka, subong kid. Oh, Tumasulod na ako sa kwarto. Kag manghimos ang akon mga gamit. Ma, sorry gid. Apang ginahigugma ko gid si Hazel. Oh, Kag nagaupod na kami. ano? Weh, Kag may salabto na ako siya, ma. Kung ang kabaylo sini, among pag-untat sang inyong pagsuporta sa akon. Mangita na lang ako sang pagi. Agud makapadayon ako. Kag makatapos ang akon pagtuon. oh, Patawaran na ako, ma. Apang hindi ko mabayaan si Hazel. Ako ang ginpili ni Justin. nagaupod na kamo nga duha siling mo? Oo, ma. Oh, Diyos ko. Kag saan o ka pa nakatuon nga mangin immoral? Ha, Justin? Kag ikaw nga babayi ka? Anong ginbuhat mo sa akon, anak? Ha? Ergay, hindi. Ma! Buwisi, ma! Ang buhok ko. Buwisi, ma! Ginaapulan mo pagbabayi nga, hindi? Ha? Ang dugon mo pag liwat si Hazel. Ako nang makontra mo. Ano? Ano ba lang nagsunod sa ulo mo, Justin? Nga aga pati ako ginbatas mo na. Tungod lang sa babayi ka, hindi? Sikwayon mo ako nga ginikanan mo? Ginahigugma ko si Hazel, ma. Ginahigugma? Kag ibali wala mong kurso mo sa pagkadoktor para lang sa paghigugma mo nga ina? Nagbuang ka na bala? Ha, Justin? Wala ako magsiling nga ibali wala kung pagtuon ko, ma. Ang siling ko, mangita ako sang pagi para mapadayon kong akong pagtuon. Nakapili na ako, ma. Kag si Hazel ang ginpili ko. Ano? Kag hindi na magbag-ong paminsar ko. Ulit se! Ikuha niyang iyang mga bag. Hinulsulan mo ini, Justin. Hinulsulan mo ini. Hindi ko paghatagan sang basbas ang pag-upo dinyo. Kag sa baylo, sumpaon ko ini. Sugod subong, bahala ka na sa kabuhi mo. Ha, nagtawon naton. Kung diin ka puluton sang dako nga sala nga ginbuhat mo, wala ka sang kabalaslan. Justin, wala akong makahibalo. Kung nga ako ang ginpili mo. Pero salamat Salamat, Justin. Ikaw ang ginpili ko. Tungod mahal ko ikaw, Hazel. Ikaw gani. Ako man gani ginpili mo. Sa kadamo sang nagapangaluyag sa imo. Gwapa mo ngayon. Sigurado ako nga madamo ka sang mahimo nga pilion. Inang sobra pa sang sakon. Apangin pahalipay mo ako. Tungkol sa akon mo gintugyan ang kaugalingon mo. Bisan pa nga nakahibalo ka, nga pigado lang ako. Nagtulo ang mga luha niya. Pasensya ka na kay mama, ha? Bisan ako, nakibot man sa ginbuhat niya, eh. Hindi man siya mo sinasanguna. Istrikta siya, kag boringot. Pangula siya nagpanakit. Nagsubong lang siguro siya sinat. Tungod sa kadako naman sa problema namon sa probinsya. Ano ba lang problema ninyo? Naprindabi nga mon balay kag luti. Ha? Ginprinday na para lang makalakat sa iba nga pungsod ang magulang ko.
para masuportahan ang pagtuon ko. Pero sigurado nga marimati na to. Tungod wala namon mabayaran sa gusto eh. Nga wala ninyo nabayaran. Nagmasakit abi si Manang. Gani wala siya makapadala sang kwarta sa sulod sang pila ka bulan. Tapos ang jutay nga kwarta sang ginikanan ko, ginpadala nila sa akon para sa pagtuon ko. Nahangpan ko man ang frustration ni Mama. Kaya pati gani si Papa nagmasakit man eh. Nahadlok lang siguro si Mama nga mabilin kag among mapasaan sa bilog nga pamilya. Gani nga nagsubong siya sina. Pila ba lang prenda ninyo sang inyo balay kag duta? Sa pagbulubanta ko, mga media milyon plus ang interes. Sus! Masubra lang man galito nga sa milyon dala interes? Lang? Hindi na gani namon mabayad-bayaran eh. Ginalang mo lang? Dali ka. Magsunod ka sa akon sa kwarto, Justin. Anong buhaton naton diri? Palihog ako lambot sang kahon ngayon na, oh. Ate, sige. Madali lang ha. Kaya makuha ko sang bangko para nga matungtungan ko. Aring bangko. Matungtong ako diri. Amoy ni nga kahon? Medyo mabugati na, Akong bala. Kabugat na tuod. Arya, palihog ko gani dawat. Abi. Sige, ibutan sa salog. Manawag ako diri sa bangko. Anong buhaton mo dira sa kahon? May kuhaon lang ako. Ari, oh. Ano ini? Gold bar. Gold bar? Oo. Abi. Kuhaan na. Nakaibalo matuod ako nga gold bar ini. Pero nga dira mo lang inagin butang. Hindi ba lang ginabilin mo lang ina sa dorm? Oo. 20 kabilog ini. Lantawa bala. Nga may ara kasi na. Sa din balay na magalin. Halin ini sa tiya ko. Sa utod sang amay ko. Naghalin ko no ini sa tunay ko nga iloy. Ginpahatag ini niya sa akon. May kaupod pa gani ini nga daan nga kulintas, oh. Kag nalak pa ini nga dayari. Ari, oh. Kag ginapakita mo inasakon, ha? Tungod amo ini ang solusyon sa problema ninyo nga pamilya. Ano? Oo. Ginpacheck ko na inang mga gold bars. Sang nagligad lang nga bulan. Kag suno sa gold changer nga nakilala ko, mga 50 o kon 58,000 ang presyo subong sang kada unsa sini. Subuot silingon, mga 12 lang ka bar. Solve lang problema ninyo. May nabilin pa ako nga 8 ka bars para sa aton pagtuon. No, Hazel. Hindi na kinahanglan nga ihatag ina sa pamilya ko. Kag sa akon. Ginhatag ina sang imo iloy sa imo. Nga ipanghatag mo sa iban. Ano kaling buot silingon niya? Wala pa gali niya ako ginakabig nga pamilya. Kasakit ba? Hazel? Nga nagahibi ka.
ang dumdum ko. Hindi na iba ng pagkabig mo sa akon. Nakaibalo ka naman nga wala na ako sang pamilya. Gusto ko man lang nga i-share kung anong may ara ako. Tungod gusto ko nga mangin kabahin sang pamilya mo. Gusto ko nga makabulig. Para nga hindi na magproblema ang mga ginikanan mo. Para hindi na sila magmasakit sang sagad papaminsar. Kag para nga malambot mo man ang imo handom. Anon ko man abi ang mga ini. Kung hindi ko malang pag-easier sa imo. Hindi man sa mo sina Hazel. Hindi lang ako gusto nga pasanon mo kami. Hindi mo man kami obligasyon eh. Ako ganing lalaki. Kag akong dapat nga maggabay sa imo kag magbulig. Hindi nang ikaw pang mapasaan sa akon. Kung tani nahangpan mo ako. Ikaw ang ginpili ko. Tungod willing ako nga magtingwa sa aton nga duwa. Matrabaho ako mintras nag-eskwela. Hindi man mga budlay na ako ni kumparan mo sa kabudlay ko nga pag-obra sa uma. Nakaibalaw ko nga hindi mangin madali. Pero okay lang ina sa akon. Basta maabtan ko lang ikaw, Dre. Kag makaupod ko, kung magpauli ako. Kaya gaabala nga kinanglan mo gid nga mag-abo sila. Samtang nga may paagi man lang nga iban. Ginadaog ka lang sang bugal mo, Justin. Ano gid kun ako lang anay ang masalo sang problema ninyo subong. Kung magmasakit bala ang mga ginikanan mo, kag may malain nga matabo sa ila, sang sagad paminsar kag konsumisyon. May mahimo ka bala? May mahimo balang bugal mo nga ina? Para nga maluwas sila? Kung hindi mo gusto nga gamiton ang mga bilin nga gold bars nga ini para sa pagtuon mo, kundi hindi. Pero gusto ko gid nga ihatag ini sa imo, Justin. Ihatag ko ining 12 ka bar sa mga ginikanan mo. Para nga wala na sila sang paminsaron pa. Gusto mo man bala nga mailo ka subong ko? Tungod lang sa bugal mo nga ina? Pero Hazel... Updi ako, boss. Dito sa may gold changer. Kaya ipa-convert natin ining 12 ka bars sa cash nga kwarta. Para nga madala natin sa mga ginikanan mo. Para sa sunod nga pagkitain namo ni mama mo, hindi na niya paganito ng buhok ko. Kaya sa subong, nagabatsyag pa ako sa kasakit sa ulo ko. Sorry gid, Hazel. Sorry gid. Grabe ba? Kadako sangkas nga na-convert sa mga gold bars? Ay, Justin. Ang buhato naton, i-deposit anay naton ini sa bangko. May bank account ako. Dira ko ginapasulod ang binalagyaan ko sang amon balay kag lote. Kag ang jutay nga savings nga ginbilin sang akon amay. Kag dason, withdrawon naton kung magpauli kita sa inyo sa Sabado. Oy, Justin! Kanami gali diri sa inyo? Kabugnaw? Dali. Masulod kita sa balay. Pa? Anong natabo? Ginakuyaban niya si mama mo? Nga nagahigda ini sa salog? Kag daw wala na ini sang pangalibutan? Ay, ato na siya. Masunod ako sa iya. Pa, naano si mama? Nag-abot din ang abogado sang ginprindahan naton sang balay kay sang aton umba. Anong tuyo niya? Ginhambalan niya kami ni mama mo. Nga 3 ka adlaw na lang ang plaso nila nga ginahatag sa aton. Agud mabayaran ang aton utang.
Kay kung hindi, kinahanglan na namon nga hakuton ang aton mga kagamitan. Kamaglayas diri sa aton propiedad. Ano? Wala man kami sa mapalapitan agad mapangayuan sang bulig. Tungod nagapamigado man subong ang aton kaparyentihan. Hindi na kami makahibalo ni mama mo kung anong buhaton namon. Anay ka. Sino ba ining matahom nga babae nga kaupod mo, anak? Siya si Hazel pa. Nobya ko siya. Ay, amo bala? Katanda sa imo magpili, anak ba? Nakasunod ka gid sa akon ba? Nagbugtaw na siya. Anong ginabuhat sa babae nga ina dire? Bay. High blood agad? Ma, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Ari si Hazel, agad nga magtanjag sang bulig niya sa aton. Ha? Magabian sa Dagrinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang balita ay hatid sa inyo ng Department of Health sa Booster Pinalakas. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, angel o beach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panaya pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kamot gaantos, nagpagdig nga sebo sa kaldero, nabilin nga habon ara sa sudan mo. Dishwashing face mo pas ako. Joy with power bula. Pow, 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 power bula. Yes na hukas ang sebo. Mag-one wash ka ka. Ooh la la. Joy with power bula. Pow, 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 power bula. Yes na. Joy with Power Bula. Tanggal sebo at tirang sabon with one wash. Based on technical test. Joy Dishwashing Liquid. Now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. O weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. Checklist na kami. Now, Okay. Nga D3 Bio gid. Hindi kaya mag-plain nga D3. Ang D3 Bio with its medium chain triglyceride, iyang MCT, has an antidepressant effect sa imo sini nga brain. That these good fats will promote ketones and manami ina nga food sa imo sini nga brain. There was a study the effect of medium chain fatty acids, may nakitaan nga potential antidepressant functional food according sa study. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Basi ko wala lang ka mo nagang panay. Anay ka bala? Kay kuhaon kong basket ha? Ibutang ko diri sa lamesa. Nan, ara. Sige. Lantawa. Kung anong unod sina. Ay, lantawan ko kung anong unod. Mga pagkaon? Kag may dako nga chocolate? Kag mahibalaan nga imported? Ano ba lang ginawayan ninyo? Wala. Nasabat ko lang siya kay wala ko na nagustuhan ang ginhambal niya mo. Nakahangop na ako. Wala ka maanad nga ginaakigan, no? Amo man silang iban nga katribo mo sang una. Nalaidan man sila nga makabati sa hindi man namin nga tinaga. Apang sa kadugayon nila, naanad naman lang sila. Ang mugid man sina may mga ginahambalang aton mga amo nga hindi man namin isa aton pala matinan. Kita mo bisan ng ila mayordoma, grabe na kung maghambal. Hindi bala? Dahil kalinti na lang ato Kida nung pangayo naman sang pasensya sa imo si Sir Crisanto. Kita mo ginpadalaan kanya sang pagkaon. Ote ano? Okay ka na? Oo. Ikaw pala mo kanerbiyosa sa imo? Ay, daw ka namit sang chocolate kay na Kaunong to na bala? Oo Saluhan nato na ginhatag niya nga pagkaon. Sigurado nga napensaran man ni Sir Crisanto nga hindi na hustong kinbuhat niya. Kung nagdugay siya sa Amerika, pasi ko naanad na siya sa gawi dito. Siling sa mga abyan ko nga manog pangisda, lain-lain ang kultura sa mga pungsod. Lain ang iya sa Amerika, kaglain man ang diri sa Pilipinas. Ang importante, nagpangayo siya sang pasensya. Buot silingon, hindi na ako mapahalin sa akon obra. Doon nagmagaan ang pamatsyag ko Dako nga bulig para sa ako ng pag-obra ko diri sa Villa Ignacio. Apang, wala gihapon ako nalamian kay Sir Crisanto Wala gid ako nalamian sa ginhimo niya. Kag sa panta ko, hindi gid kami maghangpanay nga duha mo. Apang, okay lang. Kay sigurado
nga hindi man kami magkita ay permi. Kung mag-obra ako sa villa, likawan ko na lang siya. Nakasuksok na ako sa akong uniforme bilang kabulig si Villa Ignacio. Nakapamungos naman ko Kay gusto sang mayordoma nga dapat presentable ko nung itsura namon kung magatubang sa mga bisita. Kung mag-service ang pagkaon, nag-ilim nun. Si Alora ayan? Nakatapos na bala siya ilis? Agyon ko na lang siya. Para nga upo na lang kami nga duwa nga magkadto sa villa. Kay subong na nga danang gabi ang panyapon para sa mga bisita nila. Led, naginabot ng mga bisita nila. Kagrabing ila mga salakyan, no? Ka mga tahom. Malahalon. Hoy, anong ginabuhat ninyo dira? Ang bruha. Hoy, ikaw, magbubod ka sakon. Dire ka na lang, Led, ha? Manang, may isugo ka sa akon? Oo. Magsugod ka na sa pagpanghuga sa mga pinggan sa gwa, ha? Ate, oo. Kadamo sang pinggan nga nahugasan ko na. Apang madamo pag ang nagainabot na hulugasan. Kaya na pang pangita ko sa imo. Ari naman siya. Hindi ako magatubang sa iya. Hindi ka bala makaibalo magpakigambal sang mayo? Kung ginaistorya ka, hindi bala dapat. Nagatulo ka sa kahambal mo? Pasensya na, sir. Okay. Aryo. I've got something for you. May, ano ina, sir? Kuha na. Sige. Jutay nga kahita. Buksi. Kaglantaw ako na nung unod. Ako. Kulintas? Sir, hindi ko mabaton ini. Kag nga. Wala sang rason para hatagan mo ako sini. You can keep it, babe. Wala niyaging kuha sa gintungtungan ko. Nagbalik siya? May sugo ka bala, sir?
niya ako sa bibig. Gusto ko siya nga itiklod. Apang hindi ko mahimo. Hindi. Gusto ini. Itiklod ko siya. Gintulod mo ako. Pero nakahibalo ako nga nagustuhan mo man ang halo ko. Hindi mo lang ugaling pag-akuon. Ato na siya. Ayala, nahuya ko. Wala niya gihapon gindala ang kulintas. Ay, paano ko pala ibalik ini sa iya? Paano? Ano pala nagakatabo sa akon man? Hindi ako mapahamtang. Ngagin buhat ato ni Sir Crisanto sa akon. Alura? Ba? Manang? Nga Ay, magkaon ka, anay. Kay ako mabulos sa imo diri sa pagpanghugas ang mga hulugasan. Manang, madamo pa balas ang bisita? Ay, oo. Hasta na ina mag-aga. Kun amo, sa diin sila madayon diri. Hindi mo sila mag-igo tanan diri. Ang iban, idulong sa hotel sa Banwa. Ang iban naman, diri na lang matulog. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radio Bacolod, 55 minutos na nakalikan sa na alas 10 ang agamang kaminan. Ara na importante nga balita mga kaminan sa angot Japon niya sa kalamaya ang squabble kung problema sa siyang Sugar Regulatory Administration. No? Ang administrator sa SRA Sugar Regulatory Administration nag-resign si Hermenegildo Serrafica. Kung ang tabi detalye po sa akong News Direct sa Newsroom kay Bombo Erlene Bayrita. Bombo Erlene, kamin! Bombo Dennis, pila nagalika adlaw ang nakaligad malin sang nag-tender sang resignation si Sugar Regulatory Administration Administrator Hermenegildo Serrafica. Pero subong lang aga ginbaton sa Office of the President ang iyang resignation na Bombo Dennis. Kasunod sining controversial na Sugar Order number 4 na ginpirmahan nila nga on behalf ni President Bongbong Marcos bilang concurrent secretary sa Department of Agriculture ang nagpirma amo ni CDA Undersecretary Leocadio Sebastian na Bombo Dennis. Ang ginahulat-hulat kag amo man ginhaduso sang grupo sa mga planters nga ang administrator mismo sang SRA nga si Hermenegildo Serrafica amo ni dapat ma-resign. Si Arin na Bombo Dennis nag-tender sang resignation si Serrafica na petsahan actually Agosto 10. Agosto 10 nga resign siya effective immediately Bombo Dennis. Kag sa mga aga or kahapon actually Agosto 15 nag-reply sa iya si Executive Secretary Attorney Victor Rodriguez. Mr. Hermenegildo Serrafica, Sugar Regulatory Administration, Diliman, Quezon City. This refers to your letter dated August 10, 2022, tendering your resignation as Administrator of the Sugar Regulatory Administration. On behalf of President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., I wish to inform you that your resignation has been accepted effective immediately. Bombo Dennis. Subong pila na? Duha na. Duha? Isa pa na bilin, Bombo Erlene? Oo. May duha na kahit si Sebastian no ang nagsunod diri nga nag-resign. Kay manti si
Sebastian Bamondenis, technically hindi man gid siya member sang sugar board mo. Kundi nga kuan lang to siya, nagtiglawas lang siya bala kay President Bongbong Marcos. Ang ginahulat diri nga desisyon Bomo Dennis, ang isa pa gid nga nagpirma ang planters representative bala nga taga diri gid sa aton sa may Negros Occidental. Pero yabo ning pinakabago subong nag-sumiter naman, nagpanaog na sa pwesto si Sugar Regulatory Administration Administrator Hermenegildo Serafica. Kung mabalik-balikan naton, na mamodanis, tinagugat tinigapon sining sugar order nga nagapahanugot sang importasyon naton sang kalamay nga 300,000 metriko tonelada and kadamo gid sang mga naakig man kay Serafica kay para inspire ka nga abi sa mga planters federation Bobodenis may kaugalingon man dira nga interes si Serafica. So ang naglain pagidadre kay man hindi ang concurrent DA Secretary Abi ang nagpirma sa sugar order. Kundi kan panginwala nila nga ginatagan sa otoridad kuno si Yusek Leocadio Sebastian nga amo na ning una na nga nag-resign Bombo Dennis. Ibantayan tanin doon nagiging madayon ng importasyon sa kalamay. Kay man mapbutang pa ng presidente dira sang administrator Bombo Dennis mo. And then ma-appoint kapag sang iban nga mga representative kahit isang millers and then planters sa ara pa man niya si Mr. Aurelio Valderrama. And then ang chairman sang board tiamo ni si President Bongbong Marcos. Ang administrator ang ginaduso nga dapat taga Negros gid. Amo na ginabantayan nato na subong Bobo Dennis kung sino ang gabutang pero nami giman kung taga Negros siguro kiti kita ang sugar capital of the Philippines sa Bobo Dennis mo. Kag nang planter gid bala yang tudtuod gid bala. Kag ang interes sang mga planters sa mga Pilipino mismo amo ni ang igaduso Bombo Dennis. May man na, no? Kung kahit mo maning demand kita na, i-overhaul ta na ang SRA para mabutangan tigid sing competent pala accepted mo sa kadamaan, Bombo Eileen? Kung sa bagay, dumay kalamay pa man kita subong sa merkado. Dumay pa man ginakulang, Bombo Dennis, siling nila ganit, kung may kalamay, puro paway, tadanay, kuranay. So bagay makita natin boomer sakto sa mga report kung magkanto ka sa merkado may mga may ara pa ba pwede ka mga bakagan ng 1/4 sa kilo, 2 sa kilo, but sinara pa. May ara pa. So bantayan nato na kung sino magabulos, so gabulos ni President Bongbong Marcos kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, ginbaton na ang iyang resignation epektibo kahapon. Kini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Pak sa radyo, Bombo! Bombo Breaking News! Nabatayan mga binan, no? Ang report gikan sa news na pag-resign na SRA Administrator Hermenegildo Serafica, no? Sa dikan nga daw, isa pa sa mga sugar board member nga si Attorney Roland Beltran, no? Nag-resign man. Subong isa lang nabilin dira sa SRA ang acting boardman nga si Gerardo Valderrama no nga taga Negros mga kabanan. Tanan ni nag-ugat sa kontrobersiya kag nga illegal nga sugar order number 4 sa pag-import sang 300,000 metric tons ang kalamay, makabinan nga ginapagwa ito, illegal ang order. Sa bantayan tayo pinaka-latest, pinaka-development sa update siya kung ba na magpapabili niya gapon, si Gerardo Valderrama bilang SRA board, ngayon daw siya nakaroon na bilin dira sa Sugar Regulatory Administration. Sarbay lang magyapon din sa Bombo Radio Bacolod in Development. Any update sa gyapon Radio Babatian dire sa Bombo Radio Bacolod. Balik kita sa aton singadrama.
Sigurado nga kapoy kami katama tutubwas. Maayo pa kamuya. Kaya hindi na kamo magbalik diri buwas. Madamo bala sang kwarto sa ibabaw? Ay oo, mga 18 kabilog. Uti, makaigo sila dira? Hindi gani tanan. Ang 5 ato sa punta sa wala nga bahin. Mga espesyal naman nga mga bisita ang sa pihak nga bahin. Ang iban, didto sa tuo nga bahin. Ang diri naman, kwarto nila ni ma'am kag ni sir. Ang buot mo silingon. Tag-isa ka kwarto sila ni ma'am kag ni sir? Ay, hindi. Siyempre, isa lang ang kwarto sang mag-asawa. Inang ara bla sa tunga ngay nadira na yun ho. Ang isa kay Ma'am Kati. Ang isa kay Sir Crisanto. Amo gali. Huta sige na. Magkuha ka na sa mga pagkaon mo dito. Kung naghuya ka magkaon sa gwa, magbalik ka lang diri Kag diri ka lang magkaon. Ate, oo manang. Nakahibalo na ako. Kung diin ko ibilin ang kulintas nga ginhatag sa ako ni Sir Crisanto. Nabutang ko na sa kwarto ni Sir Crisanto ang kulintas nga wala sa may nakatalupangod. Sa banta ko, dako ang pilis ang among kulintas. Pero, base kung anong pensaron niya kung batunon ko ini. Dasun, pensaron niya nga wala na lang sang kaso ang ginhimo niya nga paghalok sa akon. Ay, hindi mahimo. Hindi gid. Hindi nga rin sa akong kama. Amoy ng kulintas nga ginhatag ko sa kabulig Desidido gid siya nga ibalik ini sa akon. Ay, ibutang ko lang ini sa sulod sang drawer ko. Kaupod sang iban ko nga mga alahas. Ibutang ko ini. Taguon ko ini. Basi kung makakita naman ako sang babae nga hatagan ko sang alahas. Kay makapoy magsagad sang balik-balik sa jewelry store. Ang laom ko anay kung malipay siya kay ginhatagan ko siya sang alahas. Apang wala gali. Sa baylo, ginuli pa niya. Siya pa lang ang babae nga naghimo sini. Kag ginaako ko. Nagadayaw ako sa ngiyagats. Apang naugot naman ako at the same time. Kag makita gid nga lain siya sa mga babae nga nakilala ko. Kag naanad ako maghalok sa mga babae. Kag nagabalos man sa akon halok. Sila pa ganing may gusto Apang lain si Alura. Alura. Katahom sa ngalan niya. Nagakabagay gid sa iya katahom.
matapos ang pagpamunyag sa mga bulak diri sa hardin. Si Sir Crisanto. Nakita ko siya nga nagguwa sa mayor nga portahan. Kag nagpadulong sa lanay. Hindi ako magtulog sa iya. Nasigang kong pagpamunyag para makahalin ako diri. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mongkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup, ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Dad, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay.
Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kayo? Ginalampos ng imong ulo sa dingding? Madugan na karon ang paglain sang ulo mo. Napalin ko lang alingayo sa ulo ko. Pero hindi gin magalin. Alam ba sa sasakon? Marigold, di na si Kristal. Maano ka kay Kristal? Panaluya ko siya. Kay kanami siya. Cardo, hindi ka magkanto dito ha. Kaya hindi maayong pamatyag niya pirmi. Ngaw? Oh, ba? Si Carlo? Kinatagol naman niya si Cardo. Carlo, master mo siya sang una. Kontra mo siya subong. Kontra ko man siya mo! Aw! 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 Hindi ako makahangop, Kapitan. Nga aman, Marigold? Si Cardo kang iya ido nga si Carlo. Masami nga nag-aaway. Kag nagalala na gid si Cardo. Ang dumdum niya, ido man siya. Ang tanan nga hulag ni Carlo, ginasunod niya. Nagangurubay sila karon nga duha. Hindi ba lang ang ido, Kapitan? Hindi niya malimtan dayon ang amo niya? Matinandaon ang mga ito. Nakadumdum ako sang istorya ni Ulysses. Isa siya sa mga hari nga nagupod sa pagbawi kay Helen halin sa Troy. Sang naghalin siya agod nga makigaway, gamay pa ang iya anak. Kagang iya ido, totoy pa lang. Sa malain nga palad, ining si Ulysses, nadugayan kag nakapauli. Kay ginpatalang sila sang isa ka diwata nga ginatawag kay Calypso. Didto ginhimo sila nga bapoy. Madugay nga tinuig ang nakaligad o galing nakapauli si Ulysses. Tigulang na siya, kag wala sang nakakilala sa iya, kundi ang iya ido. Tagsa kaadlaw, nagaloko sa gwa sang palasyo ang iya ido. Nagahulad ini sa iya pagbalik. Kag wala nagakalipat ang iya ido. Wala ini malipat sa iya. Amo ina ang batasan sang tanan nga mga ido. Loyal sila sa ila mga agalo. Apang lain si Carlo, Kapitan.
Sugod sa magsakay si Cardo sa barko, kag wala na niya ni makita, naglain ang batasan niya. Kag sa mag-abot ka nga dala si Cardo, wala na nagasapak ang ido. Sa baylo, ginkontra pa niyang iaagalon. Kag subong, nagapatunog-tunog sila sang tagol. Ay han, may ginhimo nga malain sa iya si Cardo. Kung nga ang nalimtan siya sa ito. Pero nalipay ako sa natabo, Kapitan. Bangod hindi si Cardo makapanaog kay ginabantayan siya ni Carlo. Dumugon siya ni Carlo kung mamilit siya nga manaog. Kag amo ina nga masami ako nga makapamasyar sa kay Kristal. May kadtuan ako nga pasyente karon sa gabi, Kristal. Kagabi, naglakat ka man. Sinong pasyente mo karon sa gabi? Si Mr. Domingo. Nagasakit ko nung iya kilid eh. Siling ko basi kung naglupok ang iyang appendix. Amo gali? Amo gani nga tingwaon ko lang nga makapauli dayon. Bilinan ko si Susan kung anong bulong nga imo-imnon. Hindi ka na magpalibog Nakahibalo na ako kung anong makapaayos sa akon. Ate, sige. Malakat na ako. Bye. Ato na siya. Permi lang siya nagadali. Permi lang nga may pasyente nga nagapanawag sa iya kung gabi. Daw halos wala na siya sang pahuway. Di na si Gilbert, Kristal? May kaduan lang siya nga pasyente. Si Mr. Domingo. Kagbasi kung madugayan siya sa pagpauli. Nasugata ko kaina si Mrs. Domingo. Nagdulong ako sang blouse nga akong gintahi kay Mrs. Aragon. Kagkaupod niyang yabana nga si Mr. Domingo. May buhaton nga meeting ang partido sulong. Kag matambong sila. Kabalo ka, die hard sila sa partido sulong eh. Amo gali? Kamustang bana niya? Maayo man. Nag-ayo kag nagpagros ang lawas ang yabana. Ay, maayo man kun amo. Ay, mahulat na lang ako sa pag-abot ni Gilbert Abi mo, Chris. Nagapatigid ako sa ginasiling ni Mrs. Domingo mo. Nga ang mga tao, mabuto man gihapon sa partido sulong. Kag mapirdi gihapon ang partido ni Elias Mugatar. Hindi ka maluyag nga magdaog si Elias Mugatar? Sa tion nga magdaog siya, mapilitan ako sa pagbaton sang iya nga gugma. Kag nakahibalo ka naman sa rason, wala sang pulos ang mga lalaki. Magluwas lang kay Gilbert kag kay Kapitan Aurelio. Never nga gamuhon kung akon kabuhi. Bangod lang sa ila. Wala nagabalatian si Mr. Domingo. Apang nagsiling si Gilbert, nga ang tao nga to, amo ang iya kadtuan sa gabi nga ini. Kag nagasako gid siya. Nagaluoy pala sa akon si Gilbert. Mahimo niya ina. Ay Han, may iban lang siya nga ginabuhat nga tama ka importante sa iya. Mahulat na lang gani ako sa iya pag-abot.
2:00 na sang aga. Apang wala gihapon si Gilbert nakapauli. Oh, may nagsulod. Si Gilbert nagsiguro ina. Mayabi siya nga duplicate. Gani, makasulod siya. Nga hindi na magpamukaw kay Susan. Oh, nakabati ako sang tikang. Ay, ara na siya. Oh, Crystal? Nagabugtaw ka pa? Ay, natulugan na ako. Nakabugtaw lang ako kay nag-inom ako sang tubig. Ginauhaw ako eh. Kamusta na si Mr. Domingo? Siya ba lang ginkadtuan mo nga pasyente? Amo matud, kagustong pakot ko. May appendix siya nga madali nang maglupok. Oh. Ambalan ko siya nga kinahanglan. Maatipan siya sa labing madali. Amo ba da? Magtulog ka na. Hindi mayo sa imong magpulaw. Sige. Maligo na ako kag magtulog man. Ato na siya. Nagabutig siya sa akon. Okay. Kalain sang pamatsyag ko. Apang hindi magbutig sa akon si Gilbert. Pero pamatud-an ko anay, kung matuod gid ba lang ginasugid sa akon ni Carmen. Pero hindi lang ako magpasatom. Nga nakahibalo na ako. Bisan pa nga masakit sa akong dughan. May problema ka bala, Carmen? Nakita ko nga kadalom sang pensar mo. Marigold, nakita ko nga wala na ang ginasiling ko nga abyan. Isa ka abyan nga masaligan, nga handa magpanginmatay para sa akon. Carmen? Nga nakasiling kasi na. Hindi lang kay ako ang abyan mo. Madamo dira. Ara pa si Crystal. Wala ko yung maguna-una nga makabatas siya magluib sa akon. Si Crystal? Carmen, hindi ako maghangop sa imo Ano pala natabo sa inyo nga duha? Nakaibalo na gid siya nga hilo sa akon ginawa si Elias Mugatar. Pero sa baylo, duwas lang sang bana niya ang nagapakalain sa akon. Ano? Hindi ako gihapon makahangop. Ay, natakaan na ako sang ginahimo nga pagamo sa ako ni Elias Mugatar. Gintampad ko na siya nga wala ko sang handom nga magpamana sang tao nga pareho sa iya. Nagsiling ako sa iya nga batunon ko lang ang iya gugma kung magdaog siya sa pagkamayor. Kag barbasan niya ang iya burangos. Kag paguntingan niya ang iya buka tama na gidya kalaba. Apang nga amo inang ginhimo mga kondisyon sa iya. Tungod nagapati ako nga wala siyang tao nga mabuto sa iya Kag sino man nga tao magsalig sa iya nga samo sila nga sitwasyon niya man. Daw inkanto nga nagtalang. Kag amo ina nga nagapati ako ya nga imposible nga magdaog si Elias Mugatar. Apang paano kung magdaog siya? Kung magdaog siya, ina, sakay muan sang akon abyan nga maayo sa akon atubang. Pero ginabuno niya ako sa likod. Ano? Nahimo ina ni Crystal? Oo. Kaginahibian ko gidina mo, sa bugos ko yung nga kaugalingon niya. Ginapalangga ko siya. Kag nagasalig gid ako sa iya. Pero ang ginahimo sang bana niya, daw pareho ba lang ginapilak niya ako sa impyerno? Apang, anang ginsiling ni Gilbert ka ni Crystal sa imo? Madamo ko nung nagadayaw karon kay Elias Mugatar.
Ang iya ginahambal, amo ang luyag sa mga tao nga mabatian. Kag nagsiling siya, nga si Elias Mugatar, amo na ang madason nga mayor diri. Ote, anong labot tira ni Gilbert ka ni Crystal? Si Gilbert ang nagabuhat sa mga speech niya Kung magambal si Mugatar sa publiko, kag nanamian ang mga tao, nanamian sila mamati. Kag ang mga pangako ni Mugatar, amo ang naluyagan sa mga tao. Nga kuno, himuon ni Mugatar ang tanan nga paagi nga makapatindog dire sa ospital. Kag mataytayan ang suba. Agod nga mahapos ang pagsaylo-saylo sa mga tao sa duog nga ini. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kamot gaantos! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Ako si Carmen Baliro, taga Barangay Baringasag, Bagos City. Nagdaog sa Hanswerte sa Palengke Wekto, dire sa Palengke sang Bago. Gapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa sponsor. Dako gid nga bulig sa amon ang 500. Una nga hatag 100. Ikaduha nga hatag 200. Ikatatlo nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. Ikalima nga hatag 500. Ginagda ko ang mga kasilingan ko nga mag-intra man kamo para nga makaagom man kamo sa mga premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikan stock na nga alas 11 sa aga. Welcome makain na magpaglagad sa inyo platuntunan, Bombo Hanay sa auto, pang Martes edisyon sa inyo platuntunan, pet sa 16 sa bulan niya sa nga gusto. Kamusta na mayong ugto sa atin masukay sa atin matagpulamati sa atin sa makabumbo sa kabusan nga sulat sa Bacolod, sa mga bano kasulat sa kabusan sa probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok live sa ato sa FB kag YouTube channel mga taga Negros, so taga Bacolod di man sa mga bayan sa Pilipinas,
di mabayan sa nga kalibutan. Ila na makita ano batay nato palagan siningagas niya platuntunan bombo hanay sa hugto. Of course, sa aton masako-sako paron nga mga merkado, sa mga masako-sako pa naton karon nga mga driver, sa aton simba pampubliko nga mga salakyan. Welcome na diri mayong ugto. Liwat no sa aton sini nga mga kabombo mga kebelan. Kaupo yun sini nga ugto, temporary nyo anay galagad, Bombo Dennis Rubica. Anong nga balita ang aton na ibalon? Balita ang aton kapit amot sini nga ugto. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita lokal. Ang school supplies ang syudad sa Bacolod. Igapanagtag na nila kuno sa unaya nga simana sa nga bulan sang Nobyembre. Ingagaw para sa 100% face-to-face classes mga keminan. Samtang sa sining controversial karon iya ng squabble to sa sulod sa Israel kag gining controversial nga pag-import ko tayo sing kalamay kuan karon sa reaksyon no ang pahayag sa grupo naman niya sa National Congress of Union in the Sugar Industry of the Philippines na COSEP no pagi sa kanya National President nga si Roland de la Cruz. Kag-reaksyon niya magkaroon sining mga pag-resign na lately lang sinilangged ang pag-resign ni SRA Administrator Herminihildo Sirapica. Kag sa aton sining mga nagapaunaya nga mga balita national ang Commission on Audit nagpayag nga may kapin 267 milyones pesos nga balor iya sa mga propiedad, mga salakyan nga gindonar sa Philippine National Police ang wala malista sa Book of Accounts sang PNP. Di na yan nagaladto ining mga salakyan. Santang dugang pagkinato niya ang mga balita national, mga members ng Philippine Chamber of Food Manufacturer ang nagpagisapol na kagabi sa kay Presidente Bongbong Marcos. Bagtalakay sa angot mangyapon sining problema ginaligar nga problema sa supply sa kalamay. Kag sa ato sinibalita ya sa luwas ang pungsod 50 patay, madamo ang apektado sa pagbaha dito iya sa northern Nigeria. Sa unang mga balita, mga impormasyon nga ato ni balod sining ugto na pagpalagan sa iyong natuntunan ng bombo hanay sa ugto. 5 minutos na nabilin takdang o 5 minutos lang nabilin para mag alas 12 na sa nugto. So dito ka, News Center ta, katuan ta nga Bombo Network News, produkta na makabinan sa aton siniya nga padayon nga panagtaga sa aton siniya mga perpremyo sa Inan Suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM no sa naton kahapon na sa aton second week winner naton no na claim na nila sining premyo sa aton awarding kapon diri sa studio. So para kamo makangkon na sa grasya para naman sa aton ikatatlo nga semana na sa aton siniya nga pagpanagtag sa kasiyahan pagpanagtag sa cash prizes kag pinutos nga regalo diri sa Inan Suertes Palengke promo. So padayon ka magyapon sa pagulog sa inyo sa mga entry ang mga drop boxes nato na gyapon da sa mga lugar palibot sa probinsya, Northern Negros, Southern Negros, Central Negros, or of course this palibot sa Bacolod kag diri man sa aton nga studio. Padayon sa pagulog sa inyo mga entry base kamo isa man sa mapalaron nga maginaog sa aton ikatatlo na nga semana sa aton sining promo Inan Suertes Palengke promo nga may ara kita kapin 6.5 million pesos nga kasiyahan nga mga papremyo. Ang atong premyo sa aton cash kag pinutos nga regalo. Of course, para magkakonseng grasya, mag-imo na sing entry, gamit ang mga madamo naton nga mga proof of purchase. Aray pila niya sa atong madamo nga mga proof of purchase nga pwede nyo mag-iwit. Of course, diri ang habon nga Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Mabakali niya sa mga suki nyo nga mga department store, sa mga malls, grocery store, sari-sari store, sa mga tsanggil sa kapurukan, bakal nyo ang Lifebuoy. Isa lang ka empty box, basta naman yung variant size ng Lifebuoy, pwede na sa magamit ya nga proof of purchase. Of course, ang taklob sa San Miguel Pale Pilsen, sa gamay mga botilya, pwede gina magamit
nga proof of purchase. Tansan lang sa San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. So ina part lang sa madamo nato nga mga proof of purchase, nga sulod nyo sa sobre, siluan mo yung sobre, din sa sobre mo tayo mo si kompleto ngalan, address, contact number, week number, proof of purchase, kag permahan. Then, sa right side sobre, buta to sin promo title, inan suwertes palengke promo sa Bombo Radio ko sa FM, ihulog ina sa mga drop boxes, malapit sinyo, tag sa iya ka mga lugar. Kabuas natin may tatlo kita pamaging, mga kaunsang padya, sa aton sini palengke Kasiyahandro, sa aton sini studio do, kag sa aton sini online activation Kasiyahan winner mga kaibigan. So, draa, mga pamagi, pwede ka mo dahil makaintra para makakonsato na lang kung makas prices, kaya pinatos nga regalo sa inyong suwarte sa palengke promo. Simple lang gamay lang pangabudlay, dako ng kwartang bultada. Kada mo na sa bato sila mga premier sa duwa nato kasi mana nga pagpanagtag, napuslan gid nila sila nga padya, cash prices, pagkamente sila kinlanon, sa tag sa nila ka mga puluyan. So ulog na, padala na kamo sa inyo sining nga mga interest. Standby na kamo sa News Center sa atong Bombo Network News. Makaligan lamang pila ka importante nga mga pahibalo. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio. Sa mga oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 16, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang kontrobersyal na Sugar Regulatory Administration Administrator si Rafi Khan nagbitiw na rin sa pwesto. Mga nag-resign na opisyal ng DA at SRA patuloy na iimbestigahan. Samantalang US CDC o Centers for Disease Control abay tinukoy ang Pilipinas bilang high travel risk datay naman sa kanilang COVID-19 monitoring. Pagsasaayos naman sa healthcare system ng bansa, lalo na sa mga lalawigan, dapat samantalahin habang mababang COVID-19 cases, ayon yan sa ilang senador. Mga teachers na hindi pa rin nagpapabakuna laban sa COVID-19, papahintulutan na rin makapagturo pa rin sa darating na pasukan. House Committee on Suffrage and Electoral Reforms nagsagawa ng pagdinig kaugnay sa pagpaliban yan ng barangay at SK election na nakadakda sa December 5, 2022. At sa atin namang international news, isang simbahan dun sa bansang Egypt ay nasunog 41 katawang patay. At sa ating sports balita, Gilas coaches Chot Reyes at Tim Cone pinangunahan ang simula ng training camp ng national basketball team bago pa man dumating si NBA star Jordan Clarkson. Bago sa detalye, kamang inyong mga tagapagbalita.
Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, inilagay ng United States Centers for Disease Control and Prevention o USCDC sa kanilang listahan ang Pilipinas bilang nasa high risk. Dilang po naman sa muli na naman daw pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Ibinilang ang Pilipinas sa tinatawag na level number 3 o high level of COVID-19. Dilang daw sa na-monitor na 100 mga kaso kada 100,000 na populasyon na mga residente sa nakalipas daw ng 28 araw. Dahil dito rekomenda ng USCDC sa kanilang mamamayan na kung maaari iwasan muna magbiyahe patungo ng Pilipinas kung hindi naman daw updated ang isang tao sa kanilang vaccination. Nitong nakalipas namang araw, inulat ka ng Department of Health ng bansa na bago lamang ay nakapag-record ang Pilipinas ng halos 4,000 na COVID-19 cases. Ayon pa sa Department of Health, ang daily reported infections ay nag-average daw sa 3,993 mula Agosto 3 at Agosto 9 yan, kung saan nasa 12% ito na mas mataas kumpara naman sa nakalipas na linggo. Samantala sa ibang balita, ang kontrobersyal na Sugar Regulatory Administrator si Rafika Abay nag-resign na rin sa pwesto. Yan, iba pang mga detalye mula naman kay Bombo Dennis Samito. Mas magiging madali ngayon para sa mga nag-iimbestiga sa usapin ng kontrobersyal na illegal resolution kaugnay dun sa balak na pag-aangkat ng nasa 300,000 na metriko tonelada ng asukal ang magiging takbo o daloy ng pagsisiyasat. Ito'y dahil wala nang gaanong makakasagabal. Nagbitiw na kasi Bombo Elmar sa pwesto ang ilan sa mga opisyal ng SRA at Department of Agriculture. Pinakahuli nga dito ang administrador mismo ng Sugar Regulatory Administration na si Hermenegildo Sirafica, isang engineer at matagal na rin sa naturang tungkulin. Noong 2017 siya nang naitalaga sa naturang tanggapan at inirekomenda pa man din ng dating kalihim ng Department of Agriculture na si Secretary Manny Piñol at ng ilang mambabatas kasama ng pinuno ngayon ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil sa kanilang nakita na background nitong si Sirafica. Gayunman, ay kinakailangan niyan sumalang dito sa pagsisiyasat na nagpapatuloy kaugnay pa rin ng naturang kontrobersiya at kung bakit nga ipinagpilitan sa kabila ng pagtutol dito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-angkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal. Narito ang mga dagdag na pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. Well, first, although he has resigned, if there is criminal liability here, hindi po hindi siya safe kumbaga sa criminal cases. Okay? But we will have to wait for the investigation. Tignan natin kung ano magiging resulta. Maraming levels of illegality. There is a criminal illegal act. There is also an illegal act that is administrative in nature. So maliwanag yung administrative nature nito. Inunahan niya yung dismissal, nag-resign siya. Kung mayroon mahanap na criminal liability ang ating mga investigador, di syempre po kakasuhan siya regardless of the resignation. Hindi po siya magiging safe. The resignation only addresses the administrative aspect. Bahagi yan ng pahayag ng naka-isolate ngayon na si Secretary Trixie Cruz Angeles sa pamamagitan lamang ng mga video message. Makikita itong si Secretary Angeles sapagkat hindi muna siya pwede na mag-appear ng personal dito sa Malacanang Complex dahil nga sa kanyang pagpositibo sa COVID-19. At dahil nga dito sa mga development na ito, Bombo Elmar, ang pag-usad ng pagsisiyasat ay magiging mas madali kaysa dun sa dati na sistema dahil kung ang isang opisyal ay kumalas na sa kanyang tungkulin, mas maliit ang tsansa na maimpluwensyahan pa kung kaya man na gawin ito. Mas maliit nga yung possibility na magkaroon ng impluwensya ang isang opisyal doon sa sumisiyasat. Although, sabi naman ng Malacanang ay objective ang ginagawang investigasyon at ilalabas nila sa lalong madaling panahon ang resulta ng pagsisiyasat. Bombo Elmar? Bombo Dennis, napakatagal na pala nitong si Serafica pero napakaiksi naman ang kanyang sulat na pag-resign ito. Isang paragraph lamang ito. So I'm just curious, kahapon dumalo pa siya dyan sa pagdinig sa Kamara. At that time, at that moment, Bombo Dennis, resign na ba siya o anong mga initial na mga assumption dyan kaugnay ng kanyang resignation letter o kanyang petsa, Bombo Dennis?
Well, ang petsa kasi nung pagbibitiw niya ay noon pang nakalipas na linggo, Bombo Elmar. Ganun ba? Oo. At kahapon ay nailabas naman ng Palasyo Malacanang yung liham na nagkukumpirma at tinatanggap na ng Palasyo Malacanang yung pagbibitiw ni Serafica, at yan ay may lagda mismo ni Executive Secretary Vic Rodriguez, Bombo Elmar. At pinapakita dito na nung araw o kahapon na dumalo siya sa pagdinig, ay resign na siya, Bombo Elmar. Unless may iba pang mga communication na hindi na sa publiko. Pero ito yung letter kasi, Bombo Elmar, dated August 15, 2022. So, kahapon. At bago pa man, natanggap ni Serafica ang naturang liham ni Secretary o Executive Secretary Vic Rodriguez na ipagbigay alam na ito kay Administrator Serafica, Bombo Elmar, at yan yung naging katugunan naman ng Palasyo Malacanang ukol sa kanyang liham ng pagbibitiw sa pwesto. Okay. So confirmation pala yan ng Executive Secretary Bombo Dennis. Tama. So hindi ka agad na ilabas. Liban doon sa ito pala Serafica, binabanggit mo na inendorso ng ilang dating Agriculture Secretary. Ano pa ang ilang background ito, Bombo Dennis? At least mabigay kami ng idea saan siya nanggaling. Let I understand, baka ito rin nagmamayari ng mga plantasyon din, Bombo Dennis. Well, dito sa record na hawak natin, Bombo Elmar, ay siya ay presidente ng Leyte Cane Planters Association Incorporated. Siya ay bahagi rin at board of director ng United Sugar Producers Federation of the Philippines. At ganun din, corporate secretary naman siya dati ng Serafica Development Corporation. So napakaraming kaugnayan sa pagninegosyo, may kinalaman sa asukal. Yung Ormoc Sugarcane Planters Association ay naging board member din siya. Naging chairman naman siya ng Ormoc Kananga Mill District Development Council Foundation. At member din siya at board of trustee ng Philippine Sugar Research Institute. At naging guest director doon sa Pilsurin Finance Committee at member ng isang private sector sa representative siya, logistics sector. At isa siyang engineer, nagtapos ng Bachelor of Science in Mechanical Engineer sa University of San Carlos dyan sa Cebu City. At ganun din, yung record niyang nakikita natin, yung entrepreneurial finance course, nagtapos din siya dyan sa bahagi pa rin ng Cebu. At nag-graduate din siya sa UP NCPAG, Bombo Elmar, dyan sa UP Diliman sa Quezon City. Noong 2016 yan, bago siya nag-assume ng kanyang tungkulin sa Sugar Regulatory Administration noong 2017. At marami pang kaugnayan dito sa issue ng agrikultura. Marami din naman siyang nakamit na award, Bombo Elmar. Philippine Society of Mechanical Engineers, tumanggap siya dito ng Presidential Award. Sa DENR, yung Environmental Management Bureau sa Region 8, yung sa Pollution Control Officer, na pagkalooban din siya ng pagkilala. Sa Department of Agriculture, ay Outstanding Sugarcane Farmer sa Region 8. Yan yung nakamit niyang pagkilala. At Sugar Regulatory Administration, siyempre, meron din siyang mga pagkilalang nakamit nang siya ay nanunungkulan. Bombo Elmar? Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga detalye, mga kabombo, meron namang isang kolehiyo ang nagsara, permanent closure dyan pa rin sa Quezon City, dilan daw sa financial instability, at ginarin ang sagot dito ng DepEd. At yung mga teachers daw na hindi pa bakunado, pwede rin naman daw magturo simula namang next week yan sa pagbubukas na ng ating mga klase.
Sa dagdag pang balita, tuloy-tuloy pa rin ang nararanasang aftershock sa ilang bahagi ng Northern Luzon, lalo na sa lalawigan ng Abra mula nang tumamag magnitude 7.0 na lindol. Sa huling pagtala ngayong umaga ng PHIVOLCS, umabot na raw sa 4,169 na mga na-record na lindol. Ang plotted earthquakes ay naitala na sa 1,127, habang ang mga naramdamang lindol ay nasa 67 na sa pagitan niya ng magnitude 1.4 hanggang 5.1 magnitude. Samantala, una nang iniulat ng NDRRMC na nasa mahigit 48,000 mga residente pa rin ang nakatira doon sa may evacuation center. Habang ang mga nasa evacuation center naman na mga napektuhan ng kalamidad ay halos nasa 1,000 na. Ito ay matapos na wasakin ng lindol ang nasa mahigit 700 mga kabahayan. Samantala, doon naman sa Senado, may panawagan pa rin ang ilang mga senador kaugnayan pa rin sa pagpapagting, pagpapaibayo, pagpapalakas ng healthcare system ng ating bansa. Nandun naman si Bombo Raymond Tinasa nakatutok doon. Bombo Elmar, Bombo Jane, sa ngayon ay abalang-abala ang mga senador dahil halos sunod-sunod o kaya actually ay overlapping simula pa kanina alas 9 na umaga yung mga committee hearings at kabilang na dyan yung Committee on Local Government, Committee on Ways and Means at Dangerous Drugs. So yan yung mga, actually yung iba pa ay nagpapatuloy pa, Bombo Elmar, at bago yung kanilang session pa mamayang alas 3 din ng hapon. At kami naman doon sa issue ng COVID-19, particular doon sa pagdinig ng Committee on Health and Demography, ay eto, binigyan din naman ni Finance Committee Chair Senator Sani Angara na dapat habang mas mababa ngayon kumpara sa nagdaang taon yung COVID-19 cases ay dapat daw samantalahin at para makabuo ng aniya ay comprehensive plan para ay makapagtayo ng tinatawag na mga specialty hospitals lalo na sa mga rehiyon at lalo pat ngayon daw ay timely para balikan yung mga debate noong pre-pandemic kaugnay sa PhilHealth at yung healthcare delivery, lalo na sa mga grassroots level o particular sa mga kanayunan. So, alamin daw dapat kung saan kulang ang mga klinika, yung mga rural health centers at dahil bungi-bungi pa o kaya ay talagang hindi maasahan yung ilang mga pagamutan, lalo na doon sa mga liblib na lugar. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. But perhaps we could use this opportunity where numbers are lower than before, Mr. Chair, and come up with a comprehensive plan, given that our Senate President and our President mentioned in his SONA the need for specialty hospitals in the regions, and given the lower numbers also of COVID, perhaps it's time to look at to go back to where the debate was pre-pandemic regarding PhilHealth and healthcare delivery at the grassroots level. So, saan po tayo kulang ng health clinic, ng rural health center? Medyo bungi-bungi pa po at patsi-patsi pa po yung informasyon ng ating healthcare delivery system. If we could shore up that so policymakers could be equipped with the correct information when we push for the budget and when we push for some of our pet bills regarding healthcare. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate Committee on Finance. At kanina, karamihan sa mga isinagawang mga pagdinig ay presentasyon ng DILG at Department of Finance sa kanilang tinatawag na legislative agenda. Para dito makabuo ng mga panukalang batas, ipapasang batas ang mga senador para pagbuti pa yung kanilang serbisyo. Bombo Elmar, Bombo Jane. Maraming salamat Bombo Raymond sa mga updates na yan. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Samantala pa rin nakapagtala ang PHIVOLCS ng 17 pang mga volcanic earthquakes kabilang ng 15 tremors sa Bulkang Taal at paligid dito dyan sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, liban sa nabanggit, nag-restore rin sa kanilang gadgets ng PHIVOLCS ang nasa 3,802 tons ng kada araw o kaya naman na meron pa rin dito o yung pamamaga ang buwangan ng bulkan. Napapansin din ang mainit na volcanic fluids mula sa main crater ng lake at muli na namang nagpapakawala ng VAG o kaya naman ay abo. Na-monitor din ang pagpapakawala ng usok na umabot ng 1,500 meters tall o sa taas nito. Sa ngayon ay nasa alert level 1 pa rin ang status naman ng Bulkang Taal. Abangan pang detalye ng mga balita naman pagpapalabas pa rin ang pondo ng DBM para naman sa libreng sakay dyan pa rin sa EDSA Busway. Pero ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kabuang 1.4 billion pesos ang inilabas ng Department of Budget and Management para punduhan ang pinalawig na libreng sakay sa EDSA Busway. Nauna nang pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga libreng sakay para sa EDSA Busway system hanggang December 31 upang suportahan ang mga kinakailangan sa mobility ng mga mag-aaral at labor force. Inihayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman na ang additional funds ay bilang suporta sa hangad ni President Marcos na i-extend ang programang libreng sakay ng Department of Transportation at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board hanggang Disyembre. Napagalaman ng free ride program ay dapat na magtatapos iyan noon pang July 31. Hindi bababa sa 50 million rider ang makikinabang naman sa extension mula September 1 hanggang December 31. Samantala naman, mga teachers kahit hindi pa raw bakunado, pwede namang magturo daw. Yan naman ay pinayagan na rin. May buong detalye si Bombo Marlene Padviernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, tama ka dyan na pinahintulutan na ngayon ng Department of Education o DepEd na muling makapagturo sa darating na pasukan itong mga kababayan nating guro na hindi pa bakunado. Kinumpirma yan ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo sa isang pahayag na papayagan na raw ng kagawaran na magturo ang lahat ng mga guro sa bansa, bakunado man o hindi. Basta pananatilihin lamang nila ang palagiang pagsunod sa mga pinatutupad na minimum public health protocols tulad ng pagsusot ng face mask at gayon din yung maayos na ventilation sa mga silid paaralan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo. Gusto ko lamang ibahagi na yung total number of teachers na unvaccinated ay maliit na bilang na lang po. Ito ay nasa 37,000. But sa 37,000 teachers, 20,000 ay nakapagpatala na magpapabakuna sila at 17,000 na lang yung hindi. At ang bago nating pulisiya ay papayagan na silang mag-report at magturo na rin, provided na ay kailangan lang na they will still follow the minimum public health protocol like wearing of face mask, and yung silid-aralan na kanilang pagtuturuan ay dapat maayos yung ventilation. So wala na po tayong tinatawag na kailangang bakunado o kaya hindi pa hihintulutan yung mga hindi bakunado. Sa ngayon ay lahat ng teacher ay magtuturo sa ating mga estudyante at sila ay magre-report na sa kanilang mga silid paaralan. Yan ang
bahagi ng pahayag ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo. So malinaw na malinaw, Bombo Elmar, Bombo Jane, na lahat ng mga guro ay papayagan na makapagturo simula sa darating na pasukan. Samantala, batay naman sa pinakahuling datos ng kagawaran, as of 7 a.m. ngayong araw, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay umabot na sa 21,272,820 ang bilang ng mga nagparehistro o nag-enroll na mga mag-aaral mula noong July 25. Karamihan dito ay mula sa Region 4A na umabot sa 3 million o mahigit 3 million ang bilang ng mga mag-aaral na nag-enroll. Sinundan naman yan ng Region 3 na mayroong mahigit 2.3 million at the National Capital Region naman na mayroong 2.2 milyon na ng mga mag-aaral na nakapag-enroll. Magpapatuloy yan ang enrollment, Bombo Elmar, Bombo Jane, hanggang sa Lunes, August 22. Yan ay ang mismong pagsisimula na rin ng school year 2022 to 2023, Bombo Elmar, Bombo Jane. Napakarami ha, 21 million na mahigit. So nais ang kadaramihan sa atin ay pagbalik na kagad sa kanilang klase. Anyway, maraming salamat sa mga updates yan, Bombo Marlene. Live mula dito sa Palanan Elementary School sa bahagi ng Makati City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, nag-anunsyo ng permanent closure ang Kolehiyo de San Lorenzo sa Quezon City. Ito ay dulot ng financial instability bilang resulta ng pandemya ng COVID-19 at mababang enrollment. Ang kolehiyo na matatagpuan sa Congressional Avenue ay nagsabing ganap nitong ibabalik ang mga bayad na binayaran ng mga mag-aaral na nakapag-enroll para sa school year 2022-2023. Idinagdag pa nito na tutulong din ito sa mga mag-aaral sa paglipat sa iba pang mga paaralan sa pamamagitan ng paglalabas ng kailang mga record at credential. Ang Kolehiyo de San Lorenzo ay tumatakbo na ito sa nakalipas na 3 dekada. Noong nakarang buwan, ang Kalayaan College na matagpuan naman sa Quezon City ay nag-anunsyo na tatapusin ang operasyon nito pagkatapos ng 22 taon dahil sa patuloy na pagkalugi sa pananalapi na dulot naman ng pagbaba ng populasyon ng mga mag-aaral at pinalala pa ng mga hamon na dulot ng patuloy na pandemya. Sa unang bahagi ng taong ito naman, ang 107 years old na College of the Holy Spirit sa Mendiola Street sa Maynila ay tumigil din sa operasyon dahil sa kahirapan sa pagpapataas ng enrollment na pinalala naman ng COVID-19 pandemic. Samantala, doon naman sa Kamara de Representantes, ang ilang komitido nagsimula na ring dinggin ang panukalang dapat ipagpalibad ang barangay at sangguniang kabataan elections. Nandun naman nakatutok si Bombo Annalise Subirano. Nagpulong ngayong araw ang House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa pangunguna ni Representative Maximo Dalug Jr. bilang committee chairman. Present sa pagdinig ang 15 committee at ex-officio members, kabilang dito si Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Kabilang sa mga resource speakers na inibitahan ay sina COMELEC Chairman George Erwin Garcia, Attorney Helen Aguila Flores at Attorney Teofisto Elnas at iba pa. Ayon kay Representative Dalog, maraming mga panukalang batas ang inihain para sa pagpapaliban sa barangay and SK election. Ayon kay Dalog, nasa 81 House Bills, 5 House Resolutions ang hawak ngayon ng komite. Sa nasabing bilang ng House Bills, 38 dito ay pareho ang nilalaman. Kanya-kanyang talumpati kanina ang mga mambabata sa kanilang isinusulong na panukalang batas kaugnay sa postponement sa barangay at SK election na gagawin sana sa susunod na taon, 2023. Kabilang sa mga mambabatas na nagbigay ng kanilang explanatory note ay sina Representative Paul Daza, Representative Juliet Ferrer, Representative Rachel Margaret Delmar, Representative Johnny Pimentel, Representative Ralph Recto at iba pa. Samantala sa pahayag naman ni COMELEC Chairman George Garcia, kanyang sinabi na nagpapatuloy ang paghahanda ng COMELEC para sa nasabing halalan. Pakinggan muna natin ang pahayag ni Representative Dean Asisio ng Caloocan City. To afford continuity in government operation in the grassroots level while it pursues measures to deal with the challenges brought by COVID-19 in a macro scale. The term of office of these barangay officials need to be extended to have ready access to their skills and expertise in implementing national programs and projects, pandemic response, and health protocols, among others. Moreover, around 8.5 billion pesos
Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Representative Munir Arbison ng 2nd District ng Jolo, Sulu. Challenges that are in need of long-term solutions. Hence, stability and constancy in the implemented policies and programs are truly a must. In this regard, this legislation proposes to postpone the synchronized barangay and SK elections from December 2022 to first Monday of March 2024 and every 3 years thereafter. Samantala, nakiusap naman si Chairman Garcia na huwag naman sanang maidaos sa taong 2024 ang barangay at SK election sakaling mapagpasyahan na ipagpaliban ang naturang halalan. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Itong tinatawag ngayon sa Pilipinas State of Public Health Emergency ay magatapos sa Setyembre, pero sabi ng iba, wag nang palawigin pa. Bakit kaya? May mga detalye si Bombo Gerald Ulip. Yes, Bombo Elmar, suportado naman daw ni dating Presidential Advisor for Entrepreneurship at Go Negosyo founder Joey Concepcion, sakaling palawigin pa itong tinatawag na public health emergency dito pa rin sa bansa. Sa buwan ng Setyembre kasi ay magtatapos na itong Proclamation number 922 na pirmado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagdedeklara ng State of Public Health Emergency sa buong Pilipinas. Pero para kay Concepcion, hindi na raw kailangan itong pagpapalawig basta tuloy-tuloy lamang itong pagsunod sa mga health protocols. Sa ngayon ay hindi na raw masyadong apektado rin itong mga ospital at kakaunti na rin itong mga naa-admit na dinapuan ng COVID-19. Kasunod dito, muling nanawagan si Concepcion sa ating mga kababayan na magpabakuna na para sa dagdag protection ng ating mga kababayan kontra pa rin sa nakamamatay na virus. At narito pa ang tinig ni Go Negosyo founder Joey Concepcion. Wala naman public state of health emergency kasi hindi naman napupuno ang hospital natin. Maraming tao na i-infect ngayon. In fact, our infection levels are going up. Pero karamihan dyan ay mild naman at hindi nakakonfine dito sa hospitals. Importante rin dito ang mga antiviral medicines natin. No? Isang depensa rin para sa mga tao na tinamaan dito sa COVID. Yung Molnupiravir at yung Paxlovid, especially Paxlovid, na sa mga matanda at who have a lot of comorbidities, that antiviral medicine is quite effective, no? Yan si Go Negosyo founder at dating dating official din ng ating pamahalaan, si Joey Concepcion. So para sa kanya ay talagang panatilihin na lang itong mga health protocols at huwag na ulit magkaroon din nitong mga lockdowns dahil apektado na rin itong ating ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 29 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Sa basketball, simula na ng puspusan training ng National Basketball Team na Gilas, Pilipinas ilang araw bago tumulak naman papunta ng Lebanon. Nanguna sa day 1 ng training sina National Coach Chat Reyes at Coach sa Team Coon na ginanap naman sa Meralco Gym sa Ortigas Avenue, doon naman sa Pasig City. Ito ay sa kabila na hindi pa nakakarating sa Pilipinas ang NB star na si Jordan Clarkson at ng Utah Jazz ng 7-foot player na si Kai Soto. Dumating din naman sa venue si Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director na si Sunny Barrios para tiyakin pa rin sa mga players ang support at dasal mula sa basketball community ng bansa. Sa ngayon, ang nakadalo muna sa mga national pool players ay magkapatid na Ravenna, sina Kiefer at 30 Ravenna, si Dwight Ramos, si Bobby Ray Parks, Kevin Kiambao, Carl Tamayo, ang mga players na si Calvin Oftana, ang Jamie Malonzo, Kevin Alas at Francis Lopez. Inasahan ilang pang mga PB players ang sisipot din sa mga susunod na araw, lalo na at patapos na ang torneo. Nakatakdang
lumipad ang Philippine team sa Beirut upang harapin ang 2022 FIBA Asia Cup silver medalist na Lebanon sa August 25. Babalik sila sa Pilipinas upang labanan naman ang team Saudi Arabia. Gaganapin naman yan sa MOA Arena sa Pasay City sa Agosto 29. Ang sports news din po sa inyo ng Cherry Fair. Mga kabombo kay Star Nation, yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide or worldwide mula po rin dito sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Napatayin mo kami natin sa News Center sa atong Sinabombo Network News. Mga dalagong labas, mga nagapahuna ng mga balita nasyonal. Halin niya sa atong sining News Center. Balik ka rin siya para tuntunan mo ba na isog to? Tutok ta sa mga nakailira natin ng mga balita lokal. Ang grupo sa mga manudlo din sa Bacolod Act Bacolod. No? May aras ng reaksyon sining pahayag ka rin sa DepEd nga mga unvaccinated teachers. Pahanagutan na nila nga makapakigbaki no, sa face-to-face classes. Sini ang school year 2022-2023. Of course, kagkaroon ang ato sining interview no, sa pag-isa ato sining Zoom sa National President iya sang NACOSEP, no, National Congress of Union in the Sugar Industry of the Philippines nga si Sir Roland de la Cruz no, ila reaksyon sining kontrobersiya karon sa SRA, mga pag-resign sa mga opisyales. Ining supposed na bigay importation sa kalamay. Ano ang panindugan sa grupo iya sa NACOSEP, mga kabinang kagaraman. Report ibombuan ang mga school supplies sang syudad sa Bacolod para sa aton nga mga pigado nga mga public school student by first week sa November mapanghatag na nila. Ang pagpungko mga karon na sa ato sinibago nga Police Regional Director dire sa Western Visayas, no, Police Brigadier General Leo Francisco, no, bago na ginboss lang niya si Police Brigadier General Flynn Dungbo dire sa mga Western Visayas, mga kabanan. Kaya pilapagid ka mga talakayan nato ng gaan mapagtamod ibalon sinugto po palagid siya tuntunan bombo na isog to makaligan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 1,000. Ikatatlo nga hatag! Kag isa ka balde sa Orocan, mayroon nga gift pack worth 1,000 pesos. Ako si Macy Bansag, taga Vesta Alegre, relocation site nga nagdaog sa online activation ka Enhanced Swerte sa Palengke. Week 2 nga nagbaton sa 3,000 kag 1,000 worth of grocery. Sa mga may tiyangge mandera na ginaagdata ka mo nga mag-intraman sa muning activity sa Bombo Radio kay base magdaog man ka mo. Madamo gid mi salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Dihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Balik din pagpalagid sa platuntunan na bombohan na isa ito. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa na alas 12 sa ito.
This time kami na to aton sining bisita ang National President ya sang NACOSEP, no? National Congress of Union in the Sugar Industry of the Philippines, mga kabinan, no? Si Sir Roland de la Cruz, no? Sining kontrobersiya karon nga nagalikop ya sa aton sining industriya sang kalamay sa Sugar Regulatory Administration, no? Ni kontrobersyal kung tani nga pag import sa 300,000 metriko toneladas ng kalamay nga daw kadamaan sa diri nga sa sugar industry ang nagapamatok, no. So ang NACOSEP managpagawa man sa ila sining stand sa sining controversial nga issues ang importation sa kalamay, no. Kaya ko ata magkaroon sing reaction si Sir Roland de la Cruz sining mga pag-resign sa sunod-sunod nga pag-resign sa mga opisyales sa Sugar Regulatory Administration. Una to si Sugar Board member Cuanto Beltran, sinigid lamang ang pagbaton naman sa Malacanang sa resignation ni SRA Administrator Hermini Hildo si Rafica. Kay tanan na ito din nag-ugat gid sa controversial nga Sugar Order number 4 para ito sa pag-import sa 300,000 metriko toneladas asang kalamay ang deklara sa Malacanang illegal bangod ang nagpirma dito sa NBIAP sa kay Presidente Bongbong Marcos bilang Agrarian Reform Secretary. Muna itong si Juan Blas, si Yusik, sa Sebastian, siling Presidente Marcos, nga way mo kabalo may meeting kaangay sila, may resolusyon ginapirmahan. Dito nag-ugat, nag-deklara sa Malacanang illegal na sa Sugar Order number 4, no, kaya nagwa ang mga kontrobersiya. Amat-amat na karon nga nag-resign ini mga opisyalis sa Sugar Regulatory Administration. No, kaya ang isa ay composed diri sang chairman, ang chairman dito no less than Agriculture Secretary, Presidente Bongbong Marcos. Ang Vice Chairman, amo siya ang administrator ng SRA, si Rafica at nag-resign naman. Then may duwa ka mga board member, ang si Attorney Beltran, nga nag-resign naman. Subong tinabilin diri si si acting Sugar Board member si Gerardo Valderrama. Siya lang subong isa na bilin. Tembot, so far, wala pa notisya. Kaya sining aga, ang grupo sa mga planters, grupo sa mga pila ka individual nga nagasuporta si kay Valderrama, nagpatigayon siya ka press conference mga kabinan. Amot ko na ginambalan to kasi samtang nagpatigayon sa isang press conference, nagawa na report sa Malacanang ginbato ng Presidente BBM ang resignasyon ni si Rafica bilang administrador sa Sugar Regulatory Administration. No, sa part sa NACOSEP, ang initial nila ginapagawa statement, kuan man sila against masala sining importation sa kalamay. Kaya gusto tinitan mo kung ano kumatuod, may shortage man, kaya may grupo mga gambal nga may shortage sa kalamay. May mga grupo mga gambal nga wala sing shortage sa kalamay. Ano gid lang matuod sa senaryo nato kaya sa statement ng ipugan ni Presidente Bongbong Marcos, wala man ako sa shortage sa kalamay. Kaya actually sa import nga 200 tons, 200,000 metric tons ang ligad, may 100,000 pagani nga nabilin. Sige, kung ano sa pekalinya karon live, buhin ko po natin si Sir Roland de la Cruz, ang National President sa NACOSEP, National Congress of Union in the Sugar Industry of the Philippines, mga kabinan. Sa pekalinya, Sir Roland de la Cruz, mayong ugto. Welcome diri sa Bumbuanay sa ugto, Bumbo Dennis the line, Sir Roland. Mayong hapon, Bombo Dennis, mayong hapon sa tanan, mayong hapon sa aton nga mga tagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio subong adlaw.
Yes, sir. Salamat. Salamat sa inyong nga oportunidad na ginhatag sa ako. Yes, sir. Salamat mas imo tiyempo ginhatag diri sa Bombo Radio Bacolod para sa pagklaro kag pagpalaygon sa inyo sining nga bahin, no. So lately lang gid sir ang grupo sa nakosip to nagpugo kamo sa inyo sining stand sa sining nanging controversial supposed to be nga pag-import sa 300,000 metric tons ang kalamay, no. Ano diri ang pananawan kag stand karon sa grupo sa nakosip, Sir Roland? Salamat gid no sa tion nga para ma-explicar man namon nga posisyon. No, in the first place, no, let's be on record na naintindihan gid namon na it's part of the process ang pag-import sang kalamay. However, para sa amon ining pag-import sang kalamay 300,000 metric tons sa start of the milling season medyo alang-alang, no. Para sa amon is that according sa data ngara mismo sa SRA website, they have physical inventory of 3,300,300 bags of refined sugar, which is amo na lang kahapon during the congressional hearing nagwa dito nga may nabilin pagali nga kalamay from sugar order number 3. So nagwonder kami nga ma-import na naman bag-o to sugar order number 4 of 300,000 metric tons. But I think ang issue diri Bombo Dennis is not about the importation of sugar. Okay. It's about the validity and the legality of the sugar order number 4. Kiti nagwa na mismo nga ang Malacañang gahambal this sugar order number 4 was released unauthorized sugar order by the SRA because it was not approved by the President who is the concurrent Secretary of Agriculture. So ang para sa amo na drang issue, no, focus kita dira whether or not is this legal or not. Dapat kita dira ma-focus not because of their shortage or what. Kiti it's her say and his say kung may shortage kiti sa data may ara nga may bilhin kita sobra 3,000 ka bags of refined sugar or more or less mga 170,000 metric tons. Tapos gambaliban nga shortage kiti kataas ang presyo sang kalamay sa merkado. So ano gid bala? But the question is legal bala ang pagpagwa sang ini nga sugar order number 4? Okay, no. So at least no sa inyo yang bahay na as of today, as of now daw di man niya dapat nga mag-import kita kay manabilin pa nga kalamay. Tapos nagsugod naman gani iban galing nga mga Sugar Central, Sir Roland. That's true po. We have 6 sugar mills, I think, as of today, who are milling already. So, gasugod kita galing, then ma-import kita. Siguro, I think in the recent na mga pronouncement na we might be able to import on October, on September, but less than 300,000, then it's something that we can look into. Pero ang question is, legal bala ang pagwa sa sugar order number 4? Amo na yan nga ginatindugan ang pamangkutanon. That's why we want a thorough investigation on this fiasco so that maprotektahan nato ng integridad sang SRA because whether we like it or not, madula na yung mga tao gapulungkod na SRA will still be SRA. Yes, no? right. Mandated to protect the industry. One of its mandates to protect the industry. So we need to protect also the integrity. Ang lain na karon base soli wala na may mapati sa SRA. Right. So right now we call for the thorough investigation of this issue on sugar order number 4. Okay. Po sa inyo pagtanaw sir with this nga pahayag nga ang pagpermato ni Yusek Sebastian in behalf sa kay presidente nga without the knowledge sa presidente. So sa inyo pagtanaw ining sugar order number 4 is illegal gidya. Sa akon nga pag-intindi no bilang isa man ka anay empleyado sa Malacañang sa Office of Presidential Protocol sang chimpo ni President Estrada kag ni President Arroyo, ang sa akong pag-intindi the only person authorized to sign for and in behalf of the President of the Philippines is the Executive Secretary. Kaya maski mismo sa mga appointments for the President, by the President. So, nakibot man kami nga an undersecretary to that effect
signed for para sa presidente sa Pilipinas, regardless kung sino man ang presidente. So there's a question of protocol also. Was it a valid protocol for an undersecretary to sign for the President of the Philippines? Maybe he signed it for the Secretary of Agriculture, but the President is the concurrent. So para sa amon, it should be the Executive Secretary who signed that document, not the Undersecretary of Agriculture. Okay, despite nga si Presidente BBM, siya karon ang tiglikom sa DA. Yes, it's not the first time na ang presidente naging concurrent secretary of a cabinet post with portfolio. So, amo na ang ginagawa namon. So, amo na nga we are optimistic with the investigation of the House of Representatives. Kahapon I was there. I attended the congressional briefing virtually because I was out of town, and nakita ko man dito ang eagerness ang aton nga mga congressmen, labi na gid ang mga Negros Island congressmen naton, like sila Kong Juliet, sila Kong Dino, Kong Chideng, Kong Karaps. They were there, they were active, they were fighting for the industry na imbestigaran. Hindi lang yan kay briefing lang, nga dapat motu proprio the committee will conduct its own investigation para once and for all makita na kung ano gituod ba lang natabo. Okay. So lately ni mo development sir pag-resign sa mga opisyal sa SRA sa Ligtad Lao, si Sugar Board member si Sebastian. Lately lang sining adlaw gin-accept na sa Malacanang nga ginpadala mga resignation ni SRA Administrator Hermenegildo Refica, no? So sa part ninyo sa nag-accept ining resignasyon sa mga opisyalis karon sa SRA is sabat sa nagaluntad karon nga gumintang Sir Roland? For us, it's a welcome development, no? Regardless kung sino man ang gapungko ang mga personalidad sa SRA nga nag-resign, we don't look at them personally. We look at this issue on the objective side of we need to have an impartial, thorough investigation. And the resignation, the call for the resignation will pave way for an impartial and thorough investigation. How can you investigate someone nga ragyapon sa pwesto? Kita gani nga mga ordinaryo nga mga empleyado, gamay-gamay lang nga violations ng company policy, preventive suspension na diyon. Because for the purpose of conducting a thorough and impartial investigation na mga tao nga involved sa ining issue hindi maka-influence in whatever capacity sa resulta sa investigasyon. So para sa amon niya, it's a welcome development na they're giving they're giving Congress enough room to investigate objectively, thoroughly, and impartially on this issue because pag hindi na klaruhan ini nga issue, the subsequent sugar orders will always be tainted with doubts. Correct. So what will happen to us? Diba? We cannot live with distrust with the SRA. If we don't trust SRA, dulaon ta na lang ng SRA kung wala natasalig. So this investigation will pave way for the return of the trust and confidence of the stakeholders sa Sugar Regulatory Administration. Okay, so tismayo na kay para madula ang doubt ang pagpangdoduwa Yes, sa mga pumulo. So may mga palamangkotanon na bala di Sir Roland, no, sa pila naton ka mga listeners ka mga viewers bong sila nila kung butang tabi mag-import kimanta sa kalamay na ano ang mangin positibong epekto sini, ano mga negatibong epekto in case kung may magasulog din man yung mga imported sugar, Sir Roland, anong pananawan mo kung may mga angay sining senaryo? Ang importations ng sugar, hindi mo na madula. It's always a part of the life sa aton industriya because siyempre the demands are rising, the productions are low, kulang suporta sa gobyerno sa aton ng mga farmers, kulang ang suporta sa gobyerno sa aton ng mga millers for their mills to be efficient. So normal ina. And the question is the timing of the importation and the manner
the way the order of importation is being conducted. Amo na drang issue kaya we have to live with that na it's a function, no? It's one of the functions of SRA to issue sugar orders for importation, but it's a normal occurrence. Ang issue na dra is chimpuhon nyo gid sa sugod galing. Chimpuhon nyo gid sa tunga-tunga sang galing. Nga hindi ka mo import siguro in a more responsive and truthful nga sa tinion kundi gid may tutoy gid nga kulang kay as I've mentioned gambal sila nga artificial may mga mention may artificial shortage. Pananaw namon is really is there a genuine shortage considering na mismo ang data sang SRA dictates that they have 3.3 million plus bags of sugar, physical refined sugar available in their inventory. So is that a buffer that needs to be addressed by importing 300,000 metric tons? Diba? So at the start of the milling season, so muna nga mon nga puan, gambal kahapon si former admin Serafika that there was a consultation. But as a member, myself as a member of the SRA Stakeholders Consultative Assembly, I was not part of any consultation. In fact, the consultation was called only for today. No, may ara sila imbitasyon, briefing on the sugar industry, which was dapat today and was signed by Administrator Serafika. But unfortunately, I will not be able to attend because I was traveling this morning and good thing subong og to I was able to get a location with a good signal para maupod ko kamo ining hapon. Yes, baka function pa ni subong right now ang SRA kiti wala na administrator, isa lang ang sugar board member nga nabilin si Roland. Ate, that question should be answered or should be solved by those people who have the authority and power to appoint the composition of the sugar board. Kaga on the record, Pombo Dennis, never man na ginakonsulta ang mga workers in relation to the appointment of the members of the sugar board. So kami, regardless kung sino man they appoint, we believe na kita tanan, no? Maski ako, ikaw, or whoever nga citizens ang ining country, may ara ginaya genuine desire to serve the people when called upon. And we also believe that in every person there is a heart to serve with integrity, no? Kag wala personal biases or any personal interest. Serbisyo lang. So anybody, for us, we will welcome it. In fact, when Admin Serafika was appointed before, and we welcome it. And for many times, we also called for his resignation. This is nothing personal, no. This is trabaho lang ni, no. If we see something na it's good for the industry, then we clap our hands. Then if we see something that is not good for the industry, especially not good for the workers, then we raise our fist. So amo kami na. We just look at everything objectively. Yes, importante man di para sa benepisyo sa nga tanan. No, kay budlay nga ti like subong ti kung mamuni ka mahal sa presyo sa nga kalamay sa merkado, definitely ang kita nga mga end users, no, kita man gyapon ma-supply kiti kung madalag ko niya nga mga like mga beverages manufacturer tod mabakal mas mahal nga presyo puti ipatong na sa presyo sa produkto at dahil kita consumer kita man to sa mataas nga presyo Sir Roland, di ba? Kaya hindi man pwede mambal nila ang producer hindi apektado kung magtaas. Ang producer consumer man na imports ang kalamay. Ang nag-aobra sa mga sugar farms, mga ARBs, para sa consumers man sila. Ang mga tagi central, mga planters, consumers man sila. However, so, kita tanan, para sa ikaw, atong pamilya, consumers kalamay, imports ang kalamay. So, this is something na para hindi pwedeng tagu-taguon o hipus-hipusan lang. Kaya because ang nakasalalay diri ang integridad sang SRA. Kaya ang subong do ang pag-issue sinisa sugar order number 4 it was kung ang iban pag do midnight transaction ni tawag kabaloya ang presidente sa Pilipinas who is the concurrent Secretary of Agriculture and
I'm very sad na it has to end this way for Admin Serafica, Yusek Sebastian, Attorney Beltran. No, but we have to give way for an impartial, thorough, and honest to goodness investigation, because we're not saving them, but we are trying to save the integrity of the SRA and the trust of the sugar industry stakeholders to the agency that is mandated to protect the industry itself. Yes, no? So hulat lang natin sa no latest development. Probably, po kayo nanong guro sir, immediate na makabutang kita dira sing mga opisyalis, like sa aton as administrator, sa design aton nga sugar board, dapat immediate makabutang na or makadesignar na da si Presidente BBM para at least hindi malabutang sa maglal ang function karon sa SRA, Sir Roland. Yes, that's part of our call for His Excellency President Marcos Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to appoint the members of the Sugar Board that are unanimously supported by the sector they represent, as well as those who will appoint. It should also be emphatic to the plight of the workers, the farmers, the small cultivators, the agrarian farm beneficiaries, kung kilanglanon namon ang ilang bulig. Kiti, I just want to share this with you, Bombo Dennis, na during the height of the pandemic, nangayo man kami bulig sa SRA to provide assistance sa aton nga mga workers, farmers, sa ARBs, sa mga workers. It was also already approved by the two members, approved by former board member Dino Yulo, who is now our congressman in the 5th District, as well as Attorney Beltran representing the millers. But however, it was disapproved by Administrator Serafica. So ginakasubo to namon, but we understand, no? Amo na ang balbala nila nga masakit man tuod, pero tuod man gid ni nga beggars cannot be choosers. So gapayo lang ta kwarta nga ibulig sa aton nga mga farmers sang tion sang pandemic, pero SRA decided not to give us and give the money to the National Treasury para ma-enjoy sang kabilugan. Pero we understand that, and we're hoping that and we trust the wisdom of the appointing authority, which is in this case the President, to choose members of the board, maybe planters or millers representatives who are unanimously supported by the sector, para i-end na naton ang mga tag of war sa sulod sa SRA, which happened for the last 6 years. So kita man sa industry ang gasuffer. Sige. Lastly, Sir Roland, kasi meron pa idugang pahayag or mensahe sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers, of course, sa aton nga mga konsumidores, no? Sa kalamay, Sir Roland. Oo, masalamat kay kagrabe ang awareness level sa atong publiko about this issue, and dako man bulig sa social media and ang aton nga mga friends in the tri-media, in radio, paper, and print, and television, no, sa inyo nga mga sakripisyo kag bulig nga naging aware ang mga tao sa ining issue. And I call on everybody to rally behind the current administration, to also pray na ang ibutang ng mga tao sa SRA are those who are genuinely capable, na para we can move forward and we can focus our energies to produce more sugarcane, so that we can produce more sugar and we can provide more livelihood sa aton nga mga workers and sa aton nga mga farmers. Let's rally behind the industry. Isa lang kita tanan, no? Whether sino pa nadanggapon ko sa SRA, sino pang administrador, sino pang board sa planters, sino pang board sa millers, at the end of the day, that is our SRA. Aton ina. So kailangan marali kita behind. Let's give this investigation a chance to bring back the trust and confidence that we have sa SRA. And we believe that with the wisdom of our leaders in government, in the House of Representatives, that they will and the Senate, they will come up with a thorough, impartial investigation on this matter.
Sige. Sir Roland de la Cruz, madamong gid salamat sa imo sila tiyempo kag-hoping sa dason makatawag kay si mo hope makatag magyapon tiyempo sa Bombo Radio. Salamat gid sir kag mayong hapon. Madamo gid nga salamat and mabuhay ang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod. Salamat gid namatayan niyo binano si Roland de la Cruz no ang National President sa National Congress of Union in the Sugar Industry of the Philippines kon NACOSEP no. So ara ila yang stand panawagan sa investigasyon so sining daw ginakabig nga overnight transaction sa supposed to be sining sugar order number 4 sa pag-import sa 300,000 metric tons sa kalamay. Of course, area di gapon, stake di gapon ang ara sa sugar workers. Ang kinahambal natin ang timing no sa importation. Hindi malikawan. May mga times gid man niya, may mga tiyempo gid man nga kinahanglan kita mag-import sa kalamay. Kung may time mabi nga sinita kulang na gid ang supply naton dire, ang stock naton sa kalamay nidig maguro mag-import kita. Kay di man malikawan. Pero ang timing, man gina-question niya, ang timing sa pag-import, sugod na galing, may import pa ta, kag ang legalidad sa pagdihon sining sugar order number 4, mandating sa pag-import sa naton sang 300,000 o 300,000 metric tons sang kalamay mga kabanan. Sipab lang siling ka 300,000 metric tons. Pila yan kasako sina. Isa kasako sing kalamay 50 kilos. Isa ka metriko tonelada is 1 ton daan is kuan mo 1 ton is 1,000 kilo. Di mo siling ka 300,000 metric tons pila kasako sing kalamay sina. Pilak barkong kalamay sina. Tumag-amo na kadamo. Di kung magsulog man di abi sa aton amo na kadamon sing kalamay pila tanak bulan mo urot nga supply sa bilang Pilipinas. Okay, di kapon to sa congressional briefing to based sa data man to sa hambal ni Sir Roland nga based sa data gin provide sila may harap at 3.3 million sacks. 3.3 milyones pa kasako sa kalamay. Ngara pa gani. Di ka madamo pa sini. 300,000 kasako sa kalamay. Ara pa. Di iniguro hindi ta manimuolot ang 3.3 million sacks ng kalamay sa sulod sang sininga bulan sang sang Agosto. Kay sa next September, guro end of September or middle of September, basi may matamat naman magawa ang mga kalamay sa aton mga sugar central. Okay, nagsugod naman tigaling. Di hindi na naiya matabo na naguro da ang nabili ng 3.3 million sacks ang kalamay. Basi paubos na kag magasulod naman ang aton nga bag-o nga gingaling nga kalamay. Di why na kinano pa mag-importa. Kay ara magyapon ang kalamay. Sakto nang hambal lang ati technical shortage sang kalamay. Kaya kung magkanto ko sa merkado, ara man kalamay available man. Di ba? Masinag kaya kung why na stock sa kalamay, singat Nobyembre, why na kuno stock sa kalamay, dahil mo na ma-import kid. Di, September, masugod na niya gagawad ang mga kalamay sa central ta. October, sige-sige na kahit sige-sige na galing mo. Di pag November, damo na niya sing supply sa kalamay sa merkado. Kay duwa na kabulan nga galing ang mga sugar mills naton, nakaproduce na kita sa kalamay. Di pag abot sa November, damo na niya. Sing stock sa kalamay. Ano ba siya tati? Takto ng question. Ang time sa pag-import, kag of course, ang ginatawag nga legalidad sa order. Okay, why knowledge yung presidente mo despite nga siya ang concurrent secretary sa Department of Agriculture, nga siya ang chairman sang SRA, tiwas ganik balo nga may ginobra ito nga sugar order number 4 kaya nagpirma sing bihap siya si Yusek Sebastian. Ito mo lagi basing Malacanang nga illegal ang sugar order number 4 kaya wala sa knowledge ng presidente as concurrent DA secretary, as concurrent chairman sa SRA nga ma-import sing kalamay.
Tinogin lutong Macau lang sa mga pasyalis ang SRA ining sugar order para mag-import na sa Klamay. In behalf sa Presidente, pirma niya yan Yusek Sebastian ang iyangalan. Hindi niya pwede. Ito mo na ginikras ang Malacanang nga illegal inang sugar order number 4 nga ti daw damo manalipay partikularmente ang mga nagpamatok sining importation, grupo man sa mga planters, kag iban pa nga sektor, mga workers sa aton nga sugar industry nga nagapamalabag man nagapamiripiman sining sugar importation. Di siguro na bulabog na niyo muna ning kontrobersiya. Siguro but i-check around tabi na semana kung manubo ng presyo ng Kalamay kaya nabulabog na ang supposed to be nga kada mo gabali ilam lang na transaction ilam lang na ukos-pukos man para maka-import na sa Kalamay may harap paghambati mag-import sa Kalamay sa amon ni kadamon pila ka milyon bilis sinani ang 300,000 metric tons sa Kalamay pilang bayran sa gobyerno sinadre pila ka milyon ini, di mangkot na pila ang komisyon, may komisyon makuno kung ikaw ga kuanabe ga transaksyon, biskan government to government ga transaksyon, mangkot na may komisyon, ito ba sigin dili-dali lang to, ginhingagaw lang to, gin-overnight lang to nga resolution para makapitik. Kasi niya ko mag-abri na galing kaya magamugasa ng production si Kalamay lokale sa Pilipinas ko why na transaction kaya di man pwede ka-import no kaya ara ng galing ko ara ng Kalamay ginhingagaw before sing galing tani dapat ma-import niya sing manika damo sing Kalamay man kapinan di ba? Sus, di sinigroso pagwa mo sa Kabanwa, pagwa mo sa kasyudad ang maagyan mo, wala ka makita mo katubuhan. Sa mga damo sing tubo naton. Sa aton lang guro di katubuhan sa bilog nga probinsya sa Negros Oriental, iti masurte sa supplies ng Klamay mo. Ang gina-producer ta din yung Klamay, kundi lang ibis Negros gamiton, ay, guro mabukid Klamay today. Galing kita siyempre ginabana-bana ng supply today, kag the rest ginabaligya man na to si mga sugar traders ibang niyang probinsya. Ari di may Klamay kami di bastante daw mo supply sobran sa among kinlano no. Ara da bakla nyo, bla. Sa mga ibang probinsya yaw ay producers ng Klamay, po nila si Negros. Bastante kita diya sing Klamay. Bastante kita diya sing Klamay sa ato niya production, dili niya sa probinsya. Pila ka hundreds of hectares, thousand of hectares yung atong diya katubuhan, alone lang sa probinsya sa Negros Oriental. Sa Oriental, gani, may mga area, may mga tanuman tubo mo. Diba? Aradang Bae Sugar Central sa Negros Oriental. Ang mga taga-Oriental katanom sa tubo, tidak naman nagpagaling. Damo kita di Central sa Negros Occidental. Ang sa Oriental, isa na damo ng Baes. Nga tidak Oriental, kada katanay mapagaling mga kabinan. Sa gabay pa, sa mas madali opinion, mabutangan naman ni Presidente Bongbong Marcos ang nabakanting posisyon daya sa Sugar Regulatory Administration. Kung ako niya dapat overhaul gini. Islan tanana. Kasi sino ba nagapungko na bilin sibong, islan na butangan sing mga individual nga may kapabilidad, may kasarang, kag-interest, na focus lang para sa ato sining sugar industry. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikan stock na ngalaw na sapon. At isa katuan natin pilapagin ka report ko. At isa ka breaking news. May breaking news ang ato sining newsroom. Upod sa kay Bombo Faith El Chario mga kabinan. Bombo Breaking News. Gikan sa newsroom, Bombo Faith, Kimin. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. So, Bombo Dennis, botaran, o kung botohan, Bombo Dennis, ang House Suffrage and Electoral Reforms Committee,
at ang House of Representative ang nga i-postpone ang supposed to be December 5, 2022 Barangay and Youth Council elections. Pag ini ang patigayonon Bombo Dennis sa December 4, 2023. So kapin 12 ka miyembro ang nagboto pabor sa measure nga after the Commission on Elections sa pag-inform sa panel sang postponement sang December 2022 barangay and sangguniang kabataan elections for the last year nga mag-iga sa additional cost sang 5 billion pesos. Kay Bombo Dennis na ibaluan ta una pangadaan Bombo Dennis may nagaduso na nimo ang kung if I'm not mistaken si House Representative si House Representative Romualdez sang Leyte Bombo Dennis nga siya ginaduso niya man nga i-postpone anay. At ang speaker si House Speaker Romualdez ang election para sa SK. So subong Bombo Dennis na botohan na nga i-postpone anay ang December 5, 2022 Barangay and Youth Council elections kag ini ang igasaylo sa December 4, 2023. Okay, to 1 year after no sa original nga pizza. Yes, Bombo Dennis. Kay iban to gani Bombo, hindi sa kay kablo ko Bombo Faith kadamo sila si mga proposal mo, lain-lain lang nga mga proposal, may iban nga i-postpone ng December 5, 2022 nga barangay election saylon sa May 2023. May ara man nagambal nga sa next lang year 2024 na lang. Nauna bla damo sang mga version sa mga consolidate nila kag naka-dihon sila sa isa ka solusyon nga December 4, 2023. Bombo Faith. Yes, Bombo Dennis. Sige. So, Bombo Dennis, para sa Bombo Breaking News, si Bombo Glory Faith Alchario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Bombo Breaking News. So, tayo may kabinan, no, ang report ni Bombo Faith, no, Elzario sa newsroom, aning pagdesisyon, no, nga i-postpone ang supposed to be nakascheduled nga barangay election sa December 5, 2022, i-postpone kag tigayuno na lang sa maabot nga December 4, 2023. 1 year after mga kabinan. Extended naman 1 year. Extended naman another extension naman kung kwanged. Tigayon ng maprobahan ged. Sa mangin kuan na mangin lahi na mangin kasuguan na magkaminan. Lawig naman sa pwesto ang mga barangay kag SK officials nato na mga punong barangay naton, mga barangay kagawad, SK chairman, SK kagawad naton, ara pa may extension pa kamo magkaminan proti amo sintabla sa mga non-performing barangay officials. Ang isa ka tuig nga pagpungko ilabig dati sader isa ka tuig man guniya sa aton nga mga constituent pero sa mga naga-perform ya nga mga barangay officials naton ya musiling ka 1 year mas malipay ang mga pumuloyo ti area do okay man si kapitanya do okay man si kagawad ya okay man na maglawig-lawig siya kay makita taman performance sa barangay para gani iba niyang mga barangay kagawad ginimo na yung latasan ng barangay. Ang ilakwa na riyumiya sa barangay, doon mo lang ginapangabuhian nila. Kung tanong mo daw, hindi man kwalipikado nga mangin barangay officials. 25 minutos na nakaligas stock na ulo sa hapon. Pagwalis niya pala kung ano report ni Bombo Gracie Nobaton. Kasi report pa karoon ni Bombo An Sindul Surilla. Makaligad lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! Ikaapat nga hatag!
ikalima 500. Ako gali si Aaron Tamisara, nagapasalamat nga isa ako sa nagdaog sa enhanced swerte sa palengke. Kag nagapasalamat ko nga isa ako sa nagabutan sang ilang nga draw dire sa Bago Public Market. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag gina-invite ko kamo nga mag-intra sa ilang nga draw para nga magdaog kamo sang 500 cash with worth 500 groceries. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent. Balik din mga panagad siya tutunan buong buwan ay sa Udto, 32 minutos na kaligad stock na alaw na sa hapon. No? Kuwanto man ng mga report ni Bombo Grace Lane Lobaton. No? Practice na kami ginatag na ito sa report po ni Bombo Faith sa newsroom. Ngayon yung pag-aprobar, drip lang niya sa House Suffrage and Electoral Reform Committee. No? Away pa niya sa Senado. No? Kasi natunti mismo sa lower house dahil lain may version nga submit sa mga nga congressman ng postponement. No? Sa Senado, damo man ito senador nga nagsabit sa ila House Bill nga nagahangyo man sa postponement sa barangay kis election ng December 5. No? Lain-lain man ito silang version. Lain-lain man nga mga pizza, lain-lain mga bulan, mga kaminan. No? So iniya, ang ginreport natin bagulang sa drill lang niya sa lower house pa lang ni. Sa House Suffrage and Electoral Reform Committee nga nagbuto, gikasugtan nila, nga i-postpone na December 5, 2022 barangay and SK election as scheduled, i-postpone, transferring sa further date, December 4, 2023. Sa kamara pa lang niya, basi magkuha na kamo, basi sinakbo, why na postpone na, why pa, sa kamara pa lang ni, may harap pa Senate, Suffrage Electoral Reform Committee. No, may ato man sila meeting man sila sa pag-consolidate man sa nituway nga bersyon sa mga senador nga nagahinyo man sa postponement. No? So kung madisira na ito sa Senate Suffrage Electoral Reform Committee, kung ano man ang pizza, desisyon namin, okay, postpone ta December 5, 2022, ano nga pizza kaysahan ta nga para patagayon ta sa eleksyon sa barangay SK, o imuam na ito resolusyon. Then kuti, may-ari naman niya final sa House, no? Ma-meeting na ang joint meeting sa mga membro sa House Suffrage kag Senate Suffrage and Electoral Reform Committee, isahon nila ng bersyon kay base nila kundi hindi bilang santo nga pizza sa pagpatagayon sa eleksyon. So disihan na ano gusto ta o suspendido December 5, 2022 na sa barangay SK election. Ano nga pizza ginang gusto ta nga magpatagayon ta sa SK kag barangay election. So isahon nila na pag final ti ko naprobado na sa Kamara kag Senado, ti dusuin na sa wakal presidente papirmahan para manginlay postpone ang barangay ka local SK election transfer sa amo nga pizza. Amo nang proseso. Po sa natag na to ng report subong nga desisyon drape lang niya sa House Suffrage and Electoral Reform Committee. Drape lang niya sa lower house sige pala mo mamakina kung matigayon nga mapospon. Manabla, pero depende kay do halos tanan ginman damo nagaduso mo sang postponement sining barangay kag SK election. 35 minutos na nakaligas stock na alaw na sa hapon. Kuanta mga balita ni tipo ni Bombo Gracie Lobaton sa patrol. Oy, may encounter naman kuno nagluntad sa Nigilang Adlaw sa may Gilungan Negros Oriental. Daw may mga nagkala-wounded. Kagining reaksyon makaroon sa act Bacolod, gining mando sa DepEd. Of course, ang mga unvaxxed teachers, pwede lang magkatudlo. Pwede na makabalik sa ila sining pagtudlo sa pagbukas sining face-to-face na school year 2022-2023. Kapupungko man na sa pag-o naton karon nga Police Regional Director
nga si Police Brigadier General Leo Francisco sa turnover of command kahapon dito sa Camp Martin Delgado, Iloilo sa ato sini Police Regional Office 6 sa headquarters mga kaibigan. So sa pagilinya, mga balita madulong ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, may ngapon, kamin. Bombo Dennis, padayon ang hot pursuit operation sang 62nd Infantry Battalion sa nagluntad nga encounter dito Bombo Dennis sa Sitio Cambairan, Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Bombo Dennis, nagluntad ang encounter mga alas 6:35 sang aga kag naglawig ini sa 10 minutes, no? May ara sa encounter ang aton sa mga kasundaluhan more or less mga pulo ka mga CTGs, Bombo Dennis, pinapatihan mga membro ini sila sa Central Negros 1 kag gina-assess pa subong mo Dennis kung may ara gid man no sa body count, pero ang initial diri nga report duwa ka NPAs na ginapatihan nga wounded, no? Wounded sa bahin naman niya sang gobyerno or government side, Bombo Dennis, wala sang wounded o kung patal, no? Kung casualty. So, Bombo Dennis, sa subong, ang aton sining mga kasundaluhan ang suroy or naga-check pa sang area, no? Kay nag-withdraw ning mga more or less 10 ka mga membro sang Central Negros 1. Ang barangay Trinidad, Gilgona, doon dumabumugres, ning kantuan to mga barangay, Makaghay, sa may Moises Padilla, nagligad. Ang barangay Trinidad, 8 kilometers away lang to sa barangay Makaghay. Kuha na to barangay Trinidad, Gilungan, na to yung Bumbogres Lane. Yes, 8 kilometers, lapit-lapit na Bombo Dennis. Correct, no? Mga kuha ng guruwa. Mga Silay, Bacolod, Talisay, Sobra. So, kailan nagkakadlaw to nagligad? Last month pa to? Okay. Late last month. Yes, kagati sa Bombo Dennis, gina-verify pa, no, ining mga katapo pala sa napalihan sa Central Negros 1 kung ang mga napilasan to nakaluwas pa ni, no, kay duwa ka mga NPAs, no, believed to be wounded. So, paano na karon update, no, sa aton sining mga katapo sa second IV. Pero Bombo Dennis, may arita pahayag o nagikan kay Brigadier General Inocencio Pasacote, ang commanding officer sa Rio 3rd Infantry Brigade. Kailan naka-encuentro ang mga tropa sa 62nd Infantry Battalion. Again, based sa mga informasyon sa mga pamuluyo sa area regarding Yapon. Lately, may mga reports nga nabato ng atong tropa. So, diri sa may barangay Trinidad Gilungan sa Negros Oriental. So, kung months before maging open kita nga mga dalang dira, no, from Hilaitan to Barangay Trinidad. So, okay na ning dalang. So, mga ganun yung mga pumuluyo nag-report na sa aton tropa regarding ini sa presensya kakwan sa mga armadong NPA. And amo gyapon, no, ang reklamo nila mga extortion and intimidation. So, amo naging nag-operate ang aton tropa. Yung encuentro nila inikay na sa Sitio Cambairan, Barangay Trinidad. So, napatihan na mo nang gusto nga man niya balikan nilang area. Mo na yung encuentro sa ating tropa. So, accordingly, mga more or less, mga estimate nila, mga polo rin na encuentro nila. More or less, mga between 5 to 10 minutes sa firefight ang exchange of fire nila. Pag nag-withdraw ang anak ng mga NPA, ang estimate sa tropa may wounded to sa ilan, no? Tungkol may mga nakita nga bloodstain sa area. Ang ating tropa sa ongoing ang pulse operation sa tropa natin. Asag na wala pa sa body counter? Wala pa sa wala pa. Wala pa. So far yun, mula na, no? Ang insidente natabo na kinangaga, no? More than mga 6. Mga 6:35, 6:40. Yes, Bombo Dennis. So, amo na subong ang pinaka-latest sa natabog ng encounter sa Gilnan City. So, kuhaan ka na karon kung pagid ang madugang update, no, sa 62nd Infantry Battalion. Bombo Dennis, sa aton pagid report, no, mayo maning balita para sa aton sining mga manunod bala. Bombo Dennis, pang ining mga unvaccinated mga
teachers kay may ara pagidyaan vaccinated ng mga teachers bisan pa nga grabe naman ang kampanya nung magpabakuna ang ato sa mga manunodlo para sa preparasyon sa pag-abri sang klase, no? Pero may ara kita mga nanis nga wala pa sa gihapon kay tungod man sa may mga reasons man ni sila, no? Pag hindi ni mapilit according nga sa aton nga interview with si Sir Richard Langre, mga nanis ang principal, no, sang Bacolod City National High School, at the same time president ng Teachers Federation sa Bacolod City. Kag favorable ni sa ila kay tungod nga lack of the teachers kamudanis ang syudad sa Bacolod. Sa data, no, may ara bisang 4,000 ka mga teachers today out of 4,000 kamudanis ligad way back mga ligad ng mga binulang tagbag-o pa, no, bag-o pa lang bala natapos ang mga pagbabakong naman. May ara sang 1,000 dito nga wala sang nabakunahan ng mga teachers, but subong okay na kay mga more or less 200 na lang sa mga teachers ang wala nabakunahan.